but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucus. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Bombo Radio Bacolod. Mas Paradyo Bombo! Mayong udto mga kabombo! Welcome sa aton palatuntunan nga gitara sa bombo. No, balik naman kita kagapadayon na sa pagpangalagad si Bombo Mia May Francisco para mapatukar naton niya ang inyo nga mga song request, no? Mga lalantuno no kun ambahanon sa nga kahapon kag karon ati padayon lang sa pag-comment sa inyong mga greetings kag song request sa sininga udto sa palatuntunan nga gitara sa bombo, no? Kag kamusta ang Domingo ninyo subong January 7 ba kada siglang sa nga inadlaw, no? Nagligad o bag-o lang tayo nag-celebrar or nagsugata sang bag-ong tuig. Karon naman niya, isa na kasimana ang nagaligad baw. Daw hunuso naman niya ang inadlaw para makaselebrar naman daso no sa mga holidays, especially sa Christmas kag New Year. Tay mga kabombo no, kadto kita karon sa inyong mga greetings kag especially ang inyo ya nga mga song request. Pero bag-o kita magbasa sa inyong nga mga gusto nga mga ambahanon sa nga kahapon na kagkaron ari pamatian danay nato nang isaman ka permi gina-request ang aton nga mga kabombo nga kanta no ang Bakya Moneneng. Bakya Moneneng na isa man ka paborito nga gina-request permi sang aton niya nga mga kabombo diri sa gitara sa bombo kag kung kis-aga ni mera man sa bombo harana. No, mayara na ta sa mga greetings kag of course song request halin sa aton nga mga avid listener kag nagalantaw sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod kag Ario, Bombo Mia, good noon, palihog, itsy bitsy. Ari lang kami man silingan nagapamati, madamo nga salamat, God bless. Halin kay Amarpel, Senior Ombion. At una naton nga request, Bombo Kim, itsy bitsy.
Hello dano sa mga taga-barangay Mansilingan. Good noon, Bombo Mia. Greet ko kay Perla Gamboa Florenda, Salvador Limco, LC, Elmer Lupo, Maria Desiree Resco, Beverly Nones, Violeta Solina, Inday Gamay, kag request ko Faithful Love o kon Alaala ay ikaw. Salamat gid Bombo Mia, halin kay Anesita Gamboa. Good noon, Bombo Mia, watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villa Albal Lopez Flores kag Talapiero family. Thank you, gid. Halin kay Joseph Pacifico. Watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Medyo malayo, no? Diri sa Bacolod. Thank you, gid. Madamo niyong salamat sa paglantaw kag pagpamati sa programa nga Gitara sa Bombo. Present kini sila permi. Bombo Mia, good PM. Ginatami ako gali si Ralph Mondehar, John Lester Gregorio, Gabriel Garingo, Denmark Pahilanga, kag Noel Wasawa. Sa Bombo Mia, request ko Beautiful Sunday by Daniel Boone. TY. Thank you, gid. Halin kay Nemiver Alcazaren. Hello, maayong udto sa inyo. Unang request, Itsy Bitsy. Sunod sina Faithful Love. Kag ang ikatatlo mo ini ang Beautiful Sunday. Ano ni, kada Sunday lang beautiful? Sino ni siya? Pati May araman niya tawo nga kung Sunday lang niya guro beautiful, no? Hindi kayo pasagot. Gusto ko ya everyday ta beautiful. Pati Pero kanami man kung beautiful ka kung Sunday, kay base iya kung weekday sako ka. Hindi kaya beautiful, inom. Ari pagidugang, halin kay Leo Likwan. Lodi, Bombo Mia. Abaw, Lodi. Good afternoon. Ay, regalantaw man si Tita. Hello, Tita Feli. Mayong udto sa inyo. Mayroon nga pagpanyaga. Bombo Mia, good afternoon. Happy Sunday and Happy New Year. Si mo kag sa tanan nga tagpalamati sa nga gitara sa Bombo. Shout out lang da sa kay Dodong Likwan sa nga Tinihaban 1. EB Magalona, naga-tune in sa buong. Thank you, gid. Halin kay Leo Likwan. Ano ang Lodi? Anong Lodi man? Idol. Bombo Kim, ang Lodi, idol? Ambot sini kung ang Lodi ang idol. Good noon, Bombo Mia. Lihog po tamyaw kay Papa Eliseo Bugot, nga nagapamati si mo sa buong nga taga-Senda, Naga, Barangay Bagtik, Silay City. Kag parihog, Bombo Mia pa request si Papa Greatest Love of All. Thank you, gid, Bombo Mia. Hello kay Tita Feli, kay Tito Jeffrey, kag kay Gio Hiniblasa, dala sa may Barangay Felisa. Thank you so much, gid, sa pagpamati always, kag sa support. Ang una natin yung request, Bombo Kim, Itsy Bitsy. Okay, daton mga gitarista. Ano niyang Itsy Bitsy Spider? Baw do ka ano man ng nursery rhyme, no? Kaga speaking of Itsy Bitsy Spider, hello lang dagli sa akon ng mga friends. Nga, mga batchmates ko sa Handumana National High School, no? Nag-graduate kami year 2013. Nalipagid ko kay naka-get together kami kahapon nga adlaw daw ko nami lang sa feeling. Hello kay Queen Anne Alison Legada, kay Shabi Amoloria, kay Tresha May Depra, kay Irene Gatanella. Thank you, gid, sa pagplano nga maka-get together kita, no? Kag kay Shobi man nga busy gid katama. Okay lang chindihon tana kay hindi man yan sa tanan nga on available. Pero muna nami lang sa feeling nga maka-get together kaya si mga high school friends. So, Bombo Kim, okay na da? Baw kasagad kay Bombo Kim na rin mga kabombo. Pamatiyan naton ang ambahanon nga may tigulo, Itsy Bitsy.
Amoyad to ang ambahanan nga may tigulo itsy bitsy bawong sa pinsar kuya nga itsy bitsy ang nursery rhyme na bala nga itsy bitsy spider na namugin na sa utok na ako niya. Pero kasagad no kay Bombo kimag negosyar sa atong mga gitarista ya itsy bitsy. Ang sunod nato ng Faithful Love pero bago na nato ni patukaron no basahon dani nato ng mga greetings sa aton nga mga kauturan. Hello, good noon lang da sa imo Bombo Mia. Happy New Year lang da sa inyo sa taga Bombo Radyo. Greet ko lang da ang Team Bamboo. Greet ko lang da si Stephen Garong kag si Edwin Napugot. Kag si Franklin Rodriguez kag si Regmar Abrasya kag si Ayorn Geroche kag si Eagle sa Panaad kag Marlon Tagoy taga Sagay kag Warlet de la Terna kag si Engkar Magbanwa sa Punta Raimundo Hermelinda Holmes nagapamatigid siya sa bombo gitara kag si Edgar Dakipil sa Kansilayan kag si June Mahilom sa Barangay Kabug kag si Nono Liansing sa May Bangga PLDT kag si July Inasal sa May Bangga PLDT mano. Bombo Radyo Gid ginapamatian niya request ko it's hard to forget about. Thank you so much halin kay Magner Lecciones. Shout out sa Tanamal family sa La Castellana. God bless. Halin kay Reinhardt Navarro Tanamal. Kanami sa niya pangalan na Reinhardt. Gaulan gid heart, no? Bombo Mia request please sound of silence. Request ang fan mugid na si Mamang Lydia kag Gario Likwan nga gapamati gid subong gangirit-ngirit gid. Halin kay Leo Likwan. Hello sa fan ko no na si Mamang Lydia kag Gario Likwan. Mayong udto sige ating wanta na nga mapatukar ang sound of silence. Bombo Mia, thank you for playing ang gwapa nga host ng Bombo Gitara. Halin kay Amarfel Senior Ombi Onbaw, ikaw gid ang first honor no na play gid nato na. Thank you no sa pag-appreciate ka gamayng hapon Bombo Mia pag-greet naman kay Ben Garde sa wedding anniversary. Lihog ko patukar the wedding. Thanks Mamia. Baw kompleto gid ang akong pangalan ba. Halin kay Elmer Garde. Next naton Faithful Love mga kabombo kag aton nga pamatian.
Amuyad to ang ambahanon nga may tigolo, faithful love. So, per me, nga gina-request sa aton nga mga kabombo diri sa aton nga palatuntunan na gitara sa bombo. Balik kita sa aton nga mga greetings sa pa-request tuburan dedicate kay Manang Dako sa Santo Niño Community sa Cadiz sa Viejo. Halin kay Feli Heneblaza. O no, Tita Feli, kay last ko no nag-celebrate sila ya sa kapistahan man sa Santo Niño Community dito sa may Cadiz Viejo. Wow! Ano gid, preparado gid no si Tita Feli. Grabe gid ang iyang get up, grabe ang iyang outfit. Ang ila man na iyang gina-celebrate is pasalamatan ay ginapasalamatan nila ang bulig o na milagro sa Santo Niño sa may Cadiz sa Viejo, especially kay Manang Dako nga grabe kuno ang efforts para makabulig kag makahil sa mga pumuluyo, especially Living Testament o si Tita Feli Heneblaza. Thank you so much sa pamati. Hello, good noon, Bombo Mia, kag sa tanan nga taga Barangay Mabini, Pulupandan nga nagapamati gid subong sa imo program nga Gitara sa Bombo. Please play Once There Was a Love o kung hindi gani anak. Thank you, Gid. Halin kay Jojeline Halandoni Season. Hello, Bombo Mia, listening live in the car with my husband. While driving for relaxation, request please a ballad for admin. Thank you, Bombo Mia. Halin kay Jovi Sarge Amodente, si Ma'am Jovi, no? Grabe, ga-drive sila, gapamati sa Bombo, pa-relax ka no from New Zealand, si Ma'am. Halong ka mo da, Ma'am, ha? Halong gid perme. Good afternoon. Bombo Mia, request ko, My Way from Eduardo Zamora. Maayong hapon, sir. Sige, tinguan ta na ang My Way. Bawdo kadamo, subong sang aton nga next, no? Nga mga ambahanon nga ipabati sa atong mga kabombo. Ang sunod, Beautiful Sunday, Bombo Kim. Amo man niya nga, kada Sunday lang siniguro, beautiful. Or every Sunday, beautiful ang iyang adlaw, ang iyang tanan. Kaya may ara bala mga kabombo kung kisa nga kung Sunday ginahimo gid nila ini nga daw ka gid bala do ka relaxation day, do ka relaxing lang, do ka patawhay, wala work, pure bonding sa family, no? Do ka nami man. Kisang una, sang gamay kami, nadumduman ko, no, sa nga ara pa kong papa, ka galagaw gid kami kada Sunday, especially sa lagoon. Gapakaon kami na sa mga isda, gabakal kami sa popcorn, napakaon sa mga isda. Kag dara picnic lang daw kasadya, gamay lang no, pero do ka memorable. Ti hasta subong pila na ako ni dad, ti madumduman ko gid. So kanami gid nga quality time gid kung may ara man lang sang tiyon, especially kung Sunday sa aton mga loved ones. Kay of course kanami gid nga hatag kitaya sa nga oras amoy na ang pinakadako nga gift kay syempre hindi ina iya matumbasan or mabayran kay syempre kung kwarta di magasto madula do may madumduman ka o kung malipay ka, pero kung oras kag memories ya ang imo nga ihatag di daw kanami gid no madumduman gid hasta mintras. Bombo Kim, atong Beautiful Sunday. Okay, ready na. Ari ko no ang Beautiful Sunday mga kabombo atong kagapamatian.
Beautiful Sunday. Bago daw ka nami lang no kung beautiful ka kada Sunday. Pero mas nami kaya kung beautiful ka everyday mga kabombo. Good afternoon, Bombo Mia. Happy Three Kings to all the avid listeners of your program, Gitara sa Bombo. It's the first Sunday of the year and we are manifesting for a wonderful year of 2024. Bombo Mia, let me take this opportunity to greet our beloved father, Tatay Quintin Sopera Sr., Quintin Sopera Jr., Quintin Sopera III, Tiyay Diding Sequelan, Eric, and all of your listeners from Barangay Sagasa, Bago City. Looking forward to a more entertaining Sundays ahead. God bless us all. Halin kay Kinlo Cravasilia Sopera. Bawa ka namin, no? May senior, may junior, kag may the third pagid. Bawa ka namin lang pamatian. Maayong udto sa inyo. Madamang nga salamat sa pagpamati sa Bombo Gitara. Maayong hapon, Bombo, Inday Miyame. Gapamati kami di sa Barangay Sagasa, Tamiao Zenaida Suspen, Ongkok Suspen, Tom Sancho. Noli Anayan Request, Rosas Pandan. Salamat gid halin kay Teddy Tokire. Ari yung taga-barangay Sagasa man, kag kumpleto, ganyang pangalan, Inday Miyame, no? Balanon, gid nga permiga pumati sa Bombo. Maing udto, Bombo Mia request ko the prayer, halin kay Jimmy Avelino. We shall be careful. Thank you for reminding us. Halin kay Ma'am Jovi Sarge Amodente. Thank you, good ma'am, sa pagpumati kag pagsubaybay sa programa nga Gitara sa Bombo. Maayong udto, Bombo Mia. Wow, kagwapa gid sa imo. Ari kami di sa Linaw, Barangay Bato, Hinigaran. Naghalin kay Jan Francisco. Halin kay Gion Go. Thank you gid no. Sino si Jan Francisco? Kay basi ano ko ninang parente. Maayong udto, Bombo Mia, kag Bombo Dan. Nari kami Regent Pearl, Alihis, Bacolod City. Request kami love story. Greet ko lang si Martha, Miggy, Paulo, Mami Che, Mama Lors, kag mga agriculture students sa UNOR School of Agriculture. Salamat. Halin kay Doc Paul Onyal. Ang sunod naton, Bombo Kim, It's Hard to Forget. Maayong hapon, Bombo Mia. Request ko The Wonders of You or Wonders of You. Salamat gid, Bombo Mia kag Bombo Kim. Halin kay Milo Sobrepeña or Milo Sobrepeña. Baw si Bombo Kim mo present man, no? Kasagad kay Bombo Kim mag-negotiate sa aton yung mga gitarista. Ka mga bakod sang mga tudlo, yung mag sang kwerdas sang gitara para pabati sa mga kabombo nato, no? It's hard to forget, Bombo Kim. Ready na. Ari kag aton nga pamatian.
Ambahanan nga may tigulo, it's hard to forget. Ano kanami maninga ambahanon, ang it's hard to forget kay usually amo gini ang request ang aton nga mga kabombo. Bago kita magkado sa aton nga greetings, ang next bombo Kim, Sound of Silence. Bawo kada siglan gid sang oras kay 40 minutes nang nakaligad sa takna nga alas 12. So updanay kita hasta or tub-tub alas 2 sang hapon mga kabombo. Maingod to naman sa imo pretty Mia May kag sa tanan nga avid listener and viewers sang bombo. Happy Epiphany Day. Sorry, no? Happy Epiphany Day. Halin kay Mama Eileen, Dr. Prado. Bago dumabulol pa ko sa pagbasa. Maayong hapon, Bombo Mia kag Bombo Kim. Nami ka beautiful Sunday, relaxing. Please ginatamyo kong akon Papa Dante kag Mama Grace sa Hacienda. Tinahaban kag ang akon bata na si Dominic Navarrete. Salamat halin kay Dante Navarrete niyo kong Navarrete. Do ka no, wala na to nabalaan kung di ng stress sang pag-pronounce. Pero mayang hapon sa inyo. Pwede kay request The Will of the Wind kag liho greet sa akon nanay Deli Doctor kag tiyay Ellie sa Emiliano sang Tabuk Suba Kawayan. Pamati gid sila sa imo kada Sunday. Halin kay Mama Eileen, Dr. Prado. Will of the Wind. Speaking of Kawayan, feeling ko may nami na da subong resort. Do ka nami kadto so i-try na naton. Kay makuha kita to sa mga pictures para ma-share man din naton sa gitara sa bombo. Maayong hapon, Bombo Mia, kag sa amon nanay Helen Capchon of Barangay Mansilingan, kag tanan nga pamilya di Asi sa Banwasang Manapla from Toto and Ning. Halin kay Raymond de Asis Kiatchon. Pwede pa request kahapon lamang. Madamo gid nga salamat. Dugang ni Dante Navarrete. Good afternoon, Bombo Mia. Please greet Nono and BB Hedriana nga nagapamati gid sa Mina si Palay. Thanks and God bless. Halin kay Pipits. Gusto ko bala makadto sa si Palay kag ma-unwind. Do ka nami lang no, pamatian ang word nga unwind. Ay gusto ko makakuha sang videos o kung mga graphics dito nga bag-o naman bala sa aton nga panulukan mga kabombo kanami lang gidya. Actually hindi ko kabalo maglangoy pero nanamian ko sa baybay. Namian lang ko. Meron ko nga pangsang balas, ang ambience, ang hunisang waves, do kanami lang gid pamatian. No? Sound of Silence, Bombo Kim. Ready na mga kabombo, ari kagaton nga pamatian.
of Silence. Baw daw kanami maning pamatian ang Sound of Silence. Biskan silence ya, do kanami isang rhythm sang kanta no. Do ka relaxing kung ara kaya subong sa duyan o kung sa inyo nga balkon, ti daw kanami lang samtang nagapanyaga baw kanami. Good noon, Bombo Mia. First time ko mag-join sa live kag mag-request. Avid listener gid akon nga lolo na si Luis Pechera from EB Magalona. Everyday gid gapamati sa Bombo Radio. Request lang ko sang iya favorite song na Love Me With All Your Heart by Engelbert Humperdinck. Thank you halin kay Ranzin Silvano Pechera. Baw first time Bombo Kim, may ara kita isa ka nainganyo nga maglantaw sa aton nga live kag mag-request niya. So hello lang na siya nga lolo nga si Luis Pechera sang EB Magalona. Tinguan naton nga ma-play ang iyang favorite song nga Love Me With All of Your Heart. Good afternoon, watching from Barbaza, Antique. Shout out sa Fortit family of Dumalag, Capiz. Halin kay Carla Kiaser Fortit. Mayara ko daw bala mga kaparentihan no, sa may Mambusaw kag sa may Dumalag, Capiz. Hello da sa Francisco family. Good noon, Bombo Mia. Happy 3 Kings sa imo. Present naman kami lalo na si Tatay Cap, William Flores, Nanay Nelia Flores, banak ko si Sandro Ginsatao, Tiyoy Ruming Salinas, kag Nong Cesar Hasildo. Request ko Baleleng, halin kay Ma'am Cora Flores Ginsatao. Mayong ugto sa tanan, pa-shout out sa Familia de Star from Talisay City kag sa Bago City, Barangay Pacol. Halin kay St. Mark de Star. Gabi nga niya ba St. Mark? St. Mark na kung smart. Smart lang. Ang next, Bombo Kim, The Wedding. Kay para naman kuno ini sa anniversary. Wedding anniversary no, bawsa na all. May wedding anniversary. Kanami lang wala no, mga kabombo, kung nubihanay ka mo, mayara ka mo gina-celebrate every month, panawagin na sina monthsary. Ga-anniversary, kag kung kamo naman niya kasal, syempre do hindi nyo na maisip ang binulan, no? May ara gidya ka mo nga wedding anniversary daw kanami lang kung kung madumduman sang partner nyo nga sa amo na yung adlaw, at nagpromisa ka mo nga mangin updanay or kaupod ka mo ya through thick and thin, through richer or poorer, ano pag nadaan gina-vows da no sang aton nga mga kauturan nga nagpakasal or nagpakasal daw kanami lang ma-experience siguro ang muna nga moment. Bombo Kim, The Wedding para sa mga kabombo naton nga naga-celebrate sang ilang wedding anniversaries, ano. May nakitaan ko actually sa nga may ara sang 299 nga engagement ring. At ano dayang say nyo mga kabombo no, to karon i-check yar naton. Ari na ko no ang aton nga ambahanan nga may tigulo, The Wedding.
ambahanon nga may tigulo, the wedding. Baw daw ka nami, no? Kung ga patawhay-tawhay, ga pahunay-hunay, kaya subo nga udto, ti daw ka piyungon sa nga imo nga mata. Mamati sa nga moy ni nga mga ambahanon. Huo, damo na da mga beaches sa Pretty Mia, pero nami man da ako no, may floating cottage sa Tuyom, hehe. Sorry, nabatian ko lang inakagkita ko man po sa mga friends ko sa may mga resort sa Kalilingman, may ara man. Halin kay Ma'am Maylin, Dr. Prado, mo ni siguro sa may Kawayan, no? So, i-try naton nga bisitahon, dira kag makuha kita sa mga managmi nga mga videos, kag ipakita naton sa Gitara sa Bombo. Good afternoon, watching via Facebook Live from Valladolid, Negros Occidental. Hello kay Alan Calatrava Borromeo. Maayong hapon, maayong gid nga lantaw kag pagpumati sa Gitara sa Bombo. Mayari pa kita sa mga additional nga mga greetings halin sa aton nga mga kabombo nga wala gid ya untat, no? Or wala igakatak-an makita ang tsura ni Bombo Mia halin sa Good Morning Philippines sa pakadto sa Gitara sa Bombo. Pero hindi nyo na ako makaupod karon no, sa Bombo Harana. Kaupod ninyo karon si Bombo Denver Quijano. Wow, isa man na, birthday man na, hilig mo na sa music. Kaga siya karon ang inyong kaupod. Good afternoon, ma'am. Watching from Barangay 37. Patamyaw kay Annaliza Labrador sa Dubai. Request ko halik. Halin kay Junjun Labrador. Pinsar ko, request mo halik sa kay Annaliza. Hindi gali. Halik gali sa Gitara sa Bombo. Good afternoon, kabombo Mia. Happy Sunday sa imo. Patamyaw sa akon amay nga si Melvin. Tropa nga gapamati gid subong sa imo kag kada Sunday gid syempre. Paborito ya gid ni pa-request ang knife kabombo Mia. Madamo gid nga salamat halin kay Leonard Canizares. So maayong hapon sa inyo. Thank you gid sa pagpamati. Ang sunod naton, Bombo Kim, ang request sang akon nga close, hindi man close no. Sang ni Tita Feli na Blaza ang kanta nga Tuburan, gina-dedicate niya ko no kay Nanay Dako sang Santo Niño Community sa may Cadiz sa Viejo. Bombo Kim, Tuburan ka namin. Di bla ka Tita Feli, kay kung ara ko na sa Ilabaw, pagbalik ko din sa station, kadamo sa akot sang dala nga pagkaon. Thank you gid no sa pag-prepare, especially kay Gio no. Kay wala man sa natak-an sang halay ka. What you call this? Pang nikop sang Tupperware kag pang potos sang mga kalanon no, para sa akon. Maayong udto ka bombo pa request po Remember Me para sa Mrs. ko, Janet the Star. Bawdo ka namin lang gina-request sana. Abi, comment man dabi. Kag mag-request man sa akon. Tuburan, Bombo Kim, okay na? Ari makabombo kag aton nga pamatian.
Amuyad to ang ambahanon nga may tigulo tuburan gin-request ni Tita Feli no. Thank you gid sa pagsuporta kag pamati. Ang sunod ato nga kanta, Once There Was a Love, pero ato ni pamatian pagkatapos gid lamang sa mga importante nga mga pahanumdom. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Aton nga pala tuntunan na gitara sa bombo. 7 minutos ang nakaligad sa takna nga alauna hasta pa kita no or tubtob alas 2 pa kita. So tinguan naton nga mapatukar ang mga ambahanon nga inyo ginpang request mga kabombo. Once There Was a Love ang sunod naton, Bombo Kim. Hello Miss Mia sa liwat, maayong hapon. Pag-greet naman sa cousin ko si Remia Garde. Malipayon nga pagpamati sa Banwa sang Tapaz, Kapi. Salamat gid halin kay Elmer Garde. Mayong hapon, Bombo Mia, harana sa Bombo, watching live Juarez, a family request ko. Sometimes we all fall in love. Halin kay Edwin Espende Juarez. So, gitara sa bombo, pero may haraman ta bombo harana. Good PM, Bombo Mia, request ko song Nasaan na ang Liwanag by Willie Garte kag Lorena. Tapos kagamatinaw ang Bubon by Bata Pirot kag para na nga song kay Tatay Wilfredo Perez Segura sang Barangay Central Tabao, Valladolid, nagapamati subong sang Bombo Radio Bacolod. Kag-greet ko si Tol Boy Sigura kag si Nanay Larme Sigura kag si Tol Wilmer, tapos si Tol Chen kag sa akon hinablos si Cherry May kag si Tol Binel Segura. Thanks Bombo Mia and more power sa inyo station. Romnick Segura sang Central Tabao, Valladolid. Maayong hapon sa inyo dira. Kadamos ang request sa Sir Ban, Nasaan ang Liwanag, Lorena, kag matinaw ang Bubon. So, tingwaan nato, no, Sir Romnick, nga mapaplay or ipaplay ang mga songs nga imo gina-request. Once There Was a Love, Bombo Kim, okay na? Yari kag aton nga pamatian.
May Tigulo, Once There Was a Love, kanami no, sang kanta. Do ka familiar sa akon actually, kay sang una, nadumduman ko nga kung hapon, do amo nang kakabatian akon nga kanta, upod ko akon nga papa, papuli na no, do kanami. Good PM, Bombo Mia, ginatamyaw ko gali si Manang Eli, Ana Bailon, dira sa Barangay at Lipuluan. Amo man kay Tiyay Rosalina Magbanwa, Maninay Sally kag Cardo. Bombo Mia, pa-request ko There's a Kind of Hush by Carpenters. TY halin kay Lourdes Aragon Madrigal Dalida. Maayong hapon sa inyo. Try nato no ang There's a Kind of Hush by Carpenters. Namiyan mo ko bala mga kabombos ang Carpenters kay feeling ko amo lang na malabot na ako nga kanta. Kung kantahon na ako no. Bombo Mia, good afternoon. Lihog ko sa tatay ko si Amando Baygar Jr., Balangigay, Pontevedra, Negros Occidental. Bombo Mia, rin pa ko subong sa Anchorage area, Tayod, Cebu. Madamo, gid nga salamat. Bombo Mia, halin kay Leo Baygar. Bauti. Halong lang gida, sir, no? Kag, okay lang na. Importante, mayugid ang lawas. Bombo Kim, ang sunod, Ballad for Adeline. Hali naman kay Sir Romulo Hubilag, Bombo, Bimbo, Rhea, Mia, no? Good PM, listening live here in La Carlota City. Greets ang Amon City Mayor Dr. Rex Halandon. Request, I miss you so. Madamo gid nga salamat. Halin kay Sir Romulo Hubilag. Maayong hapon sa inyo. Kagasalamat sa padayon nga pagpamati sa gitara sa Bombo. Ballad for Adeline, isam na nino sa gina-request permis ang aton nga mga kabombo. Bombo Kim, okay na? Wow, kanami kay ka preparado. Ari kag aton nga pamatian. Ballad for Adeline Saka song per migid request ang aton nga mga kabombo. Ang sunod sina Bombo Kim, Rosas Pandan. Ang sunod
Kag balik kita sa aton nga mga greetings. Halin kay Rica Lapuos. Good afternoon, Ma'am Mia. Pa-shout out lang ko tani kay Ma'am sa family Lapuos sa Silay. Thank you so much gid halin kay Rica Lapuos. Hello, good afternoon. Kag mayo lang nga pagpamating. Iban bag-o pa lang yan, no? Panyaga. Bombo Mia, ask ko lang, ikaw ang nagbulos kay Bombo Dan. Okay lang kung ikaw, Bombo Mia. Salamat again. Halin kay Sir Leo by Garcia. Bombo Dan, medyo masako, no? Kag relax siya ko nga Sunday. Ti. Mga kabombo, ako lang danay ang kaupod ninyo sa palatuntunan nga gitara sa bombo. Wala problema, kaya aton man nga tingwaan, no? Nga ang mga ginpang tudlo ni Bombo Dan nga mga techniques kung paano kamo mapalipay mga kabombo. Ti gina-bear in mind ko man na. Pero of course, nami man no, ang pag-deliver nakon sa nga programa nga gintugyan ni Bombo Daniel Lecciones. Bombo Dan, halong no, kung din ka man pakadto subong, Rosa sa Pandano, Bombo Kim. Kayong sunod sina is The Prayer. Kadamo pa sa ngaton nga song request. Pila na lang gid ka minutos ang nabilin kag alas 2 na, no? Ari ang Rosas Pandan aton kag pamatian. Ang bahanon nga may tigulo, Rosas Pandan. Per mi man gina-request ang aton mga kabombo, no? Ang sunod, Bombo Kim, The Prayer. Balik kita sa aton nga greetings. Halin kay Grisel Latido. Mamiya pa shout out sa family ko sa Pulupandan
Public Market, Family Latigo, Gallego, and Advento. Thank you so much. Maayong hapon, Ma'am Grisel, kag sa Family Latido nga nagapamati subong. Good PM, Bombo Mia, pag-greet ko sa amon barangay kapitan sa Barangay Central Tabao, Valladolid, si Cap Joe Richard Gugudan, kag sa amon SB nga mabinuligon kag mabuot sa nga Valladolid. SB Junjun Gugudan. Salamat. Bombo Mia, kag greet ko mga Segura family, kag Perez family, kag Apinado family, kag Delgado family, kag Nanta family sa Barangay Central Tabao, Valladolid. Thanks, Bombo Mia, and more power sa inyo nga station. Halin kay Romnick Segura. Maayong hapon dira sa mga taga-Barangay Central Tabao, Valladolid. Madamo gid nga salamat sa pagtutok no sa aton nga live, kag of course sa mga nagapamati man sa radyo. The prayer, Bombo Kim, baw preparado gid si Bombo Kim no, ari kag aton nga pamatian.
ambahanon nga may tigolod the prayer. Ang sunod, Bombo Kim, love story. Balik kita sa aton nga mga greetings. Bombo Mia, good PM, palihog tamyaw kay Yaya Anita Fresas. Kay nagapamati siya subong. Salamat gid halin kay Merlita Estilo. Halin naman kay Carla Kiaser 14th, lihog tamyaw sa Flores family and Juanita's family sang Barbaza, Antique. Good PM, kag salamat gid. Kadang pasang bang mga song request nato, no? 27 minutes ang nakaligad sa takna nga launa. Pila pa ka minuto sa aton nga of the night. So, tingwaan naton nga mapaplay ang inyong pang request ng mga kanta. Maayong hapon, request lang ko Unchained Melody para sa amon punong barangay. Honorable Susaline Cesar, nagapamatigid. Halin kay Ray Bayo, mayong hapon sa inyo. Sige, try nato ni na nga i-play, no, ang aton nga mga greetings. Okay, Bombo Kim, ang aton nga love story. Preparado na? Ayos. Ari kagaton nga pamatian. Ambahanon nga may Tigolo Love Story. Sa mga ka-favorite no nga ginakanta sa or ginapa request ang aton nga mga kabombo. Ang sunod, Bombo Kim, Wonders of You. Wonders of You. Kag Will of the Wind ang sunod sina. Mayong ugto ka bombo pa shout out our families The Star from Talisay City kag sa Bagos City, Barangay Pacol. Pa-request Remember Me. Bawa rin nakatapusan number 22 na sir no. Ang Remember Me halin kay Mark The Star.
Remember Me. Si Bombo Denver, no, kaupo nyo karon sa may Bombo Harana bago tiutoy sa kadlaw. Ambot, ano yung ginakadlawan niya ni? Si Bombo Denver kay Hano, kaupo nyo siya karon sa Bombo Harana kagiban pa. So dito naman kamo maka-request naman kamo sa gabi no kag makapag-greet sa inyo yung mga gusto ipag-greet ng mga kabombo. Daw ka medyo init subong ha. Kay init subong. How much more sa guwaihan? Wala sa nga pagbadya sa pagulan mga kabombo. Kung ara kami sa umadaw kanami lang no sa pamatyagan. Kaya of course kadamo sa mga puno, medyo mahangin. Kung ara pagid sa baybay kanami mabatian ng waves amo ni oras. Biskan niya og tong adlaw do kanami lang paligo basta nami lang ang baybay. The Wonders of You, Bombo Kim, ready na ri kag aton nga pamatian. Amuyad to ang ambahanon nga may tigulo, The Wonders of You. Sunod sina Bombo Kim, The Will of the Wind. 37 minutos ang nakalipas sa takta nga alauna. Kagabalik kita no sa aton nga mga greetings. Pero before sina mayara sang pagahiwaton nga Top Level Management Conference 2024 ang Bombo Radio Philippines no dira sa may Iloilo. Sugod subong nga adlaw January 7, so subong maabot ang mga delegates kag sa buwas nga adlaw magasugod ang ilang brainstorming para naman niya sa maabot nga or subong nga tuig no 2024. So ang conference magasugod January 7 tubtob January 13, 2024 kagang tema sa subong nga tuig
Amo ang strong start for Digital Bombo 2024, Digital Bombo Radyo, the heartbeat of the Filipinos. So dira no nga magatilili po naman ang tanan kay every year gali ginapatigayo nga mo ini nga conference kay para man maka-brainstorm ang aton nga mga heads or mga kabombo para exchange or maka-gather ideas no paano serve in public mga innovative ideas para ma-improve ang news and public affairs program kag of course ang brand of public service kag ang amoy ni nga strategic conference wala ginapangayuan sa mga politiko o kung hindi ini panawag, wala nagangayo sang mga solicit sa politiko kag of course wala iya sang budget sa gobyerno. So yan lang gid ni no ka Bombo Radyo Philippines. Halin January 7 subong adlaw mag-abot ang delegates kag tubtob January 13 Top Level Management Conference 2024. Balik kita sa aton nga greetings. Good PM ka Bombo Mia, pa shout out ko sa mga tropa nagapamati isang Bombo Radyo. Salamat ka Bombo Mia, halin kay Romnick A. Segura. Bawdo ka mo gani sang mga kabarkada ni Sir Romnick no kaginaya pa niya ginapa-request, ginapa-greet gali. The Will of the Wind, Bombo Kim. Okay na? Ayos. Okay. Mga kabombo, rin kag aton nga pamatian.
ambahanon nga may tigulo, Will of the Wind. Ang sunod sina Bombo Kim, kahapon lamang. Bao, grabe, duga padugo ning mga kabombo naton, how? Base may mga additional greetings kamuda, mga kabombo, sa mga padayon nga naga-subaybay sa aton nga live sa Facebook kag sa YouTube, no? Bombo Radio Bacolod. Mga kabombo, daw kanami lang, no, sa panahon, kanami actually outing. To kanami lang niya lagaw-lagaw kung wala kayong mga commitments, mga prior commitments, no? Kung mga biglaan, bala nga panghagad, kung kisa, amo man ang kanami. Kaya nga, amang kabombo, kakadayon ya ang mga biglaan nga mga lagaw. Pero kung naplanuhan na, may tendency nga damo sang ma-back out, bala, mga kabombo. So, pero okay man actually kung planado, kaya kumplitong tanan, na preparado ya ang inyong mga dala. Pero kung kisa ang unplanned bala nga mga outings do kanami mano. Kahapon lamang, Bombo Kim, kagang sunod sina Love Me With All of Your Heart. Dumduman ko kagina nga first time ko niya nga maglantaw sang live kag mag-comment. Tik do kanami lang, no, kay miskan gali mga pamatanon galantaw sa gihapon kag of course, so pwede ka dyan maka-request sa mga ambahanon nga mga gusto nila or di gani may dedicate sila bala nga mga songs sa inyong mga friends, sa inyong mga loved ones, sa inyong families, take kanami lang man kay pwede lang man yung gapon kung mga kanta nga ginapang request ninyo, mga songs sang subong nga generation kag of course kung mga nagliligad pa kay usually mga gapamati, mga lolo, lola naton, tayo manamian, gina sila, no, mamati sa mga kanta sang nagliligad. Bombo Kim, ready na? Ari kag aton nga pamatian.
Ambahanon nga may tigulo parang kahapon lamang. Ang sunod, Bombo Kim, Love Me With All of Your Heart. 47 minutes ang nakaligad sa takna nga launa. Kagbalik kita no, sa aton nga mga greeting sa diri sa aton nga Facebook. Mayari diri pamangkot. Good afternoon po, Bombo Radyo Bacolod. As lang po saan ibuburol po si Father Paskin po. Halin kay Susie Hipoleo, no? So nakadangat na sa aton ng masubo nga balita nga nagtariwan na si Monsignor Felix Paskin. Ma'am Suzy, wala pa kami sa idea kung sa diin reach out lang namon kag kung may ara na sang information base makapost na kami sa amon nga Facebook page sa Bombo Radyo Bacolod. So standby lang kung maglantaw-lantaw lang gid sa post sa Bombo Radyo, no? Kag condolences sa family ni Monsignor. Bawa kung nadumduman kagid ang first time nga pag-meet namo, no, nga ginpamahawa niya kami. Kag hindi ko ya katoliko, pag hatag niya, pag-extend niya sang iya nga palad or kamot sakon, supposedly mabless gali. Ako yan, nag-handshake ko. So, do ka funny, kag memorable sang una namon nakita na ni Father, no. Bombo Mia, good PM, lihog ko tamyaw sa tatay ko sa Pulupandan. Aladino, Abel Gan, adlaw-adlaw gid ka pamati sa Bombo. Salamat gid, halin kay AI Gan. Madamo gid nga salamat sa pagasubaybay, mga kabombo. Next, Bombo Kim, Love Me With All of Your Heart. Thank you so much po, ma'am. I am your #1 avid fan po. Madamo man nga salamat, kag halong always, Ma'am Susie. Okay na, Bombo Kim? Okay, ari kagatan nga pamatian.
with all of your heart. Seven minutes na lang no ang nabilin sa takna or bag-o alas 2 kada siglang gid sang oras kadto kita sa sunod naton nga request ang balileng ari kagaton nga pamatian. Ang bahanon nga may Tigulo Baleleng. Isa man ka favorite nga kanta nga gina-request sa aton nga mga kabombo. Kag ang sunod, Bombo Kim, ang bahanon nga may Tigulo Knife. Amo na siguro ni ang pinakalas, Bombo Kim, yara patahalik. Sometimes we all fall in love. Nasa nang liwanag, kag remember me, pero daw pila na lang gid ka minutos ang nabilin, kag alas 2 na. Last na lang, Bombo Kim. Ang bahanon nga may Tigulo Knife. Knife. Ano naging nga kanta man? It cuts like a knife. Na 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 na. Doka mo na bala, no? I'm so deeply wounded knife. Na, doka mo na. Bomokim.
Okay na? Okay. Mayo man si Bombo Kim, no? Kaya mahapos siya magnegosya sa aton ng mga gitarista. Pasalamatan gid nato ng ilang nga skills kag talento nga gin-share sa aton para mapalipay ang mga kabombo naton no? Para sa programa nga Gitara sa Bombo. Ari ka ga aton nga pamatian.
Ito ang ambahanon nga may Tigolo Naif, no? Na dumduman ko ni nga kanta kay favorite ni Sasang akon nga mama. So, permi gininamon, mabatian sa una, no? Samtang kami nagahampang at iamoy ni ang iya nga ginapaplay. Madamo, gid nga salamat sa aton nga mga kabombo nga nagsubaybay sa programa nga Gitara sa Bombo. Halin alas 12 sang udto hasta subong matakop ng programa alas 2 sang hapon, no? Kaupod kita kagina halin sa Good Morning Philippines hasta subong hapon. So hopefully wala ka muna takan sa akong nga tsura. Madamo gid nga salamat sa nag-comment sang ilang greetings, especially sang ilaya nga mga request para sa programa nga Gitara sa Bombo, no? Kanami lang kay kadamo sang mga kabombo naton nga wala iya natakan mag-play or mag-request sa ilang mga songs, like of course, sa greetings, no? So, standby mga kabombo kay magabulos si Bombo Gracelyn Lobaton, no, para sa programa nga Duralex, no? Damo gid nga salamat kaga kita na naman kita sa sunod nga Domingo. By the way, sa Bombo Harana, no, si Bombo Denver Kihanong inyong kaupod karon sa gabi. Halin alas 7, tubtob alas 9 sa gabi. Padayon sa pagpangalagad sa Gitara sa Bombo, ini si Bombo Mia May Francisco para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Sa Basta Radio, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
1988. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe. Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos nang nakaligad sa takna sang alas 2 sang hapon. Petsa 7 na kita sa bulan sang Enero tuig 2024. Welcome na sa aton nga programa subong Domingo, las 2, tub las 3. Amo ang Duralex Sedlex. The law may be harsh, but it is dalo ko po nyo si Bombo Gracelyn Parcon Lobaton. Mayong hapon sa bilog nga pungsod Pilipinas, sa guaman sang pungsod sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental, sakop man no ang Bacolod City. Bilog bagay nga Western Visayas kag subong hapon ang aton sining Domingo, first Sunday of the month, first Sunday of the year 2024. So madamo ang mga nagalagaw sa subong kaupod ang ila pamilya sagwa kag wala ay nakalimtan ang paglantaw sa aton live sa Facebook and sa YouTube channel. Just type Bombo Radio Bacolod kag makita ninyo kami nga nagapangalagad no sa diin man kamo nga bahin kag kung hina man gid ang internet, halimbawa sa bukid o kung sa baybay sa uma, yara pagid sa gihapon ang 630 kHz sa inyo tagsa ka mga radyo. Malin sign on, tub sign off, halin Monday to Sunday. Kaga subong, yari naman kita sa paghatag sa mga legal advices. Wala na yung pagbago, bisan bagong tuig kita, no? I-motivate, i-develop pa rin nato ng paghatag serbisyo sa inyo. Sa aton man nga mga kauturan nga nagapamati, ay nga mayara kita sa mga dalang mga problema, kag kalakip dira ang pag-answer man sa mga pamangkot naton madugay na, no? Ilabi na gid sa mga bagay nga kinahanglan naton niya sang mga abogado, no? Para nga matutian kita kung anong dapat naton nga himuon. No, kag ang iban ti nagakadto diri para nga makaistorya gid sa aton sini nga abogado sa kahanginan para masolusyonan ang ila sini nga mga problema kung ano ang dapat nila nga himuon first step, no, sa ila sini halimbawa problema sa ubra, problema sa duta, problema sa pamilya or ano man da nga nagasabad sa imo, no? Kada gabi, kada adlaw nga kinahanglan mo gid masulbar ang amuna nga ginatubang mo man, no? Bisan pa bag-ong tuig ta subong, ang iban hindi na makaluwas sa mga problema sa society naton, no? Kag sa aton sini nga pamilya ilabi na gid. So subong makaupod naton si Attorney Marvin Tanyada kag may ara kita bisita, no? By the way, ang aton sining topiko, no, nga pag-aistoryahan karon
amo ang tawag nga ano bala ang kinalain sang murder kag homicide. Balaan ta na karon kung ano ang ila sini nga kinalain kay may ara sang common sila nga duwa, no? Bati ang mga tao nagkakalito o kung nagkakasala kung ano ang murder kag kung ano ang homicide, although nga duwa ni sila is mga kaso nga may ara sang pagtapos sang kabuhi sang isa ka tawo. But meanwhile, may bisita kita, no? I-welcome na tayo aton sa mga abogado sa kahanginan, si Attorney Marvin Tanyada. Attorney, mayang hapon, Happy New Year! Mayang hapon sa imo, Chrislyn. Happy New Year! Kag sa aton mga tagpalamate, Happy New Year sa ila tanan. Ang inyong abogado sa kahanginan, Attorney Marvin Tanyada, handa na mag-alagad sa inyo, Bombo Chrislyn. Ka-energetic sa aton sining abogado sa hanginan, no, si Attorney Marvin Tanyada. Attorney, before kita magkadto sa aton sining tupiko, sining hapon, miyari kita diri bisita, unahon ta lang ni siya para nga matigayon man ang iya sining pagkadto diri sa Bombo Radyo Bacolod, no? Ang aton nga bisita, ang pangalan niya si Hipolito Lumugdang, taga-barangay Hanumanan, Syudad sang Bacolod. Bali, ang iya sini nga concern regarding sa iyang occupation man, no? Kay ti may ara sang pagkalibog diri, no? O kung hindi bla normal ang iya sini nga, for example, ang status niya sa iyang trabaho, nga dugay naman siya ga trabaho, but wala pa siya na regular, something like that ang initial nga information. But ari sa subong para i-saysay, no, ang iya sini nga problema kay ti advice na nigad siya makadto sa dole bat balon ta kung nagkadto mga dya. Sir, mayong hapon, no, live kita sa Bombo Radyo, no, kapod naton si Attorney Marvin Tanyada. So Bombo si Bombo Bombo Hipolito niyo. Attorney, ari na, no, sa piyak nga linya si Sir Hipolito. Breaker Bobo Chrislyn. Bobo Chrislyn, breaker. Yes, Attorney. Pwede tawagan ko sa mo offline. Ito na online. Online? Yeah. Just for a while. Just for a while. Sige, break. Danay, break. Okay. Sige. Mata kita pahanumdom. Oo. Attorney, mata kita pahanumdom para makaisuyala kita. Okay? Sige. Okay. Mga kabombo, standby danay sa pila ka mga pahanumdom. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato.
Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw. Lex said Lex, 31 minutos na ang nakaligad sa takna sang alas 2 sang hapon. So, by the way, kanselado to ang aton sining pag-istorya kay Sir Hipolito kay mayara sang nag-abot no nga solusyon man para sa iya. So, amo lang tong iya sining pilion nga make a step man para nga mabuligan siya no kay inappropriate kung diri pa kay ongoing ang mga kaso. So, balik kita sa aton sining topiko, sa aton nga diskusyon sining hapon regarding sa duha ka bagay but have in common man and at the same time may ara man sang difference no o kinalain bisan pa may ara sila something in common. So, balik kita sa ano bala ang tawag nga murder and to differentiate it from yung tawag nga homicide. Attorney, again, ngayong hapon, welcome back. Yes, Bombo Grislen, maayong hapon liwat. Handa na kita mag-alagad sa aton mga tagplamati, Bombo Grislen. Okay, sige, attorney. Kay damo, may nagapamangkot, no? Kung ano bala ang kinalain sang murder sa homicide, but i-differentiate danay, or I mean, tagaanta sang definition ang duha. So, ano ang natawag nga murder? Okay, ang murder, parehas na sila kaso sa pagpatay. Pero ang under the law sa kasuguan, duwa ini ka klase ang kaso sa pagpatay, murder bala siya o kon homicide. Okay. Magsiling kita Bombo Grislen nga murder sa pinaka-simpleng sugilanon, ang murder, ang pagpatay sa isa ka tao, murder ina siya kung ang nagpatay wala yagid ginatagan tsansa ang iya nga kontra nga makadipinsa sa iya nga kaugalingon. Ang sa homicide naman niya, ang nagpatay, kaginpatay daw, ang ginpatay o ang biktima, may ara siya iya tsansa makadipinsa sa iya nga kaugalingon. Amo na siya nga, for example, nag-aaway sila, yes. Kagangi siya yan napatay, ang kaso sina homicide lang. Oo. Kung sa murderia, wala iya siyang kahigayonan, ang biktima nga makadipinsa sa iya sa kaugalingon. Madamo sang klase nga ang pagbatay ginatawag nga murder. Si for example, Bombo Grislen, ang isa ka biktima, nagaluhod na siya. Okay. Kagangiya nga duha ka kamot naga-ansap na, ginalsaya na, nga wala sa sang armas, kaginpatay siya, bisan nga nagaatubang siya, sa patay siya, ang kaso sina murder man gyapon. Kay wala gid siya sa kaygunan nga magdipinsa sa iya nga kaugalingon. Kung ang isa ka tawo nga nagakatulog, iya sa nga patay sa nga perpetrator, ang nagapatay sa iya, nagakatulog ang biktima, murder man na siya gyapon. O kung ang isa abe, ang nagpatay, iya na nga ginhubog. Oo. Ang amo yang biktima, sang hubog na, amo yang patay sa iya, murder man na siya gyapon. O kung ang isa ka tao, na ara sa susunod sa iyang balay. Pagkatapos, ginsunog ang balay para kapagapasyon siya, murder man na siya gyapon Bombo Grislen. O kung ang tao nga nagalakat, nga imong gagin ambusan, na may armas man sa tuod,
Pero hindi siya makabalos kay wala siya kabalo nga may nagaambos gali siya murder man na siya gyapon mo Grizzly. Oo. So, in other words, ang sa murder, compared to sa homicide, so may ara gali nga may mga plano, bala, attorney, no? May plano na nga daan nga patsyon siya. Muna? Hindi mo na mga premeditated. Nga gintanuhan mo siya, nga gintanuhan mo siya nga daan patsyon siya, kag wala mo sige natagan samsa. Nga siya nga makabalo sa imo. Amo na mga premeditated murder nga ginatawag kagang galakat ang tao ungod sa buot nga imo gid siya nga pagapatsyon pagis pagbunggo sa imo sa lakyan siya murder man na sa gyapon mo Grizzly. Oo, kag ang ina nga tawo nga gusto mo nga patsyon wala gid ikasarang sa pag balos man sa imo or pagbato no or depensahan ng iya sining nga kagalingon. That's a murder. Yes, that's correct, Bombo Grizzly. Samtang, sa homicide naman niya, attorney, ano ang kinalain niya sa murder? Ang sa homicide, sa nahambal ko na kaina, nga ang sa homicide niya, ang biktima, may ara siya nga kaiganan nga magdipinsa sa kaugalingon, ayan, makapalagyo siya, o kung makabato siya, ang kung ano ang matabo siya, ang kaso sinaya murder ay sa homicide lang Bombo Grizzly. Okay. Iti mi ara mga situation nga ang duwa no nag-inaway sila nga wala man na plano nga mainaway sila but ang ining example ang victim una or ang isa may yara sa sang kainit no during that time sa iya sini nga kaaway kag sa kainit siya ti nagkuha siya bisang patalong no ginbuno yabi ang ini nga kontraya so napatay gid pero kay prior sa na iya wala man niya na ano bala na expectar nga maaway sila no pero napatay ya attorney. So, amo na sa example or as an example of homicide man? Yes, parehas na. Ang may tabo, sa baylihan. Oo. Isa ka babae, gusto nila baylihon. Dungan sila, kag pagkatapos nagagaway sila sa babae baylihon, naaway sila. Inaya kung ano ang matabo sa isa, that is a plain homicide. Oo, kag the best example pagid siguro ang mera sang mga drinking session, no? Kagulpi lang may ara sang pagbalusay sa mga tinaga bala, no? Tapos nainit ang isa, tapos nag-away sila, tapos napatay ang isa. That's an example also of homicide. Yes, that's correct, Bombo Grizzly. Oo, nga dira lang gid siya nag-ugat ang ila sining away o kung murder naman din i-transfer tabi sa murder, himon tabi nga murder. So inaabi may ara sang drinking spree no or drinking session. Kag ikaw may plano ka na nga daan once makainom ka mo, may plano ka na nga magkuha liwat no or magbalik liwat sa iyo balay, kuha ka sang natawag nga armas kag didto mo sa patsyon, ginplanuhan mo. So murder na siya. Yes, that's correct. Okay. So, dili kita sa penalidad, no? Sa duha, murder kag homicide. Ang murder bala is, example, makasuhan ka murder, no? Makatigayon ka bala nga makabail? Ang murder, depende kung heinous crime ang gina-classify sa isang lahi nga ang amuya nga pag-commit siyang krimen, heinous crime, parehas na gin-rape mo siya pagkatapos yung patay pagkakad. That is also with intent to kill. Imo gid siya nga patsyan pagkatapos eventually imo siya gin-rape. That is penalty sinaya pangit capital punishment. Kaya ang murder is capital punishment na. Magsiling capital punishment, death na siya, reclusion perpetua or death. Kaya ang homicide ang maximum yung penalty sa homicide is only reclusion temporal
which is a maximum of imprisonment of 20 years, Bombo Grizzly. Okay. So, in other words, it depends pa, no? Kay may ara gali yang murder ang kaso, but makabail siya. Depende sa paglantaw dira o kung pag-studios dira or pag-examine sang fiscal attorney. Sakto na? Yes, depende sa degree sang pag-committer sa amo yan nga offense sa Bombo Grizzly. Yes, ginatun-an gina mo, no? Kung whether, example, kung murder ang kaso, bala posible maka-bail pa. Kaya ang iba nga mamangkot, murder ang kaso, maka-bail pa. So, depende. Kung ang krimen is sa natawag nga highest bala no intensity no sang commit sa sang ining suspetsado. So, ang homicide maka-bail ka na? Usually, yes. In most cases, ang homicide makaput up ka sa bail. In most cases, ang homicide makaput up ang akusado sa piyansa Bombo Grizzly. Oo. So, may ara sang tawag nga temporary liberty gidya any cases in homicide o ano man nga sitwasyon basta homicide ang kaso. But depende pa na ang bail, hindi kami makasiling nga muna sa ang recommended bail kundi na tunan pa na sa gihapon sa fiscal man. So, okay. Attorney, ano ang rason nga may ara sang kinalain panikiti ang essence ni nagpatay ka kag nadulang ang kabuhi. Ang isa na karason niya mas mabugat yang gin-classify na nga homicide ka murder kay ang basic idya nga nagbugat ya ang penalty sa murder tungod kay ang imo nga biktima wala mo ginatagan niya sing sansa nga makadipinsa sa iya kaugalingon na may pagka-traidor black treachery. Ang imo nga buhat sang krimen sa biktima may ara nga pagdaya bala Bombo Grizzly. So kung kung imo sa ron may ara nga tawag nga may degree kita mo no mga degree bala mga level sa nga tawag nga mga krimen no. So ang sa aton sila nga mga layi no diri sa pungsod Pilipinas ang murder may tsansa pa man nga makagwa no ang may sala attorney depende. Yes, depende kay may ara man gani nga bisan gani nga tanan niya nga mga convicted prisoner di a chance nga ma-appeal bisan nga na sentensya na sila pwede sila makagwa kung depende sa sitwasyon. Kaya nga ito na presidente ginatagan na sa constitution sang gahom nga pwede siya makahatag sang absolute pardon sa isa ka convicted criminal. So bisan na gabugat siya sa imong sala kung iatagan ka sang absolute pardon sa presidente makagwa kagad. Kung bisan mabugat man ang imo nga sala, kung sa sulod iya sang prisuan, nagtarong ikaw, bisan nga ang sentensya nimo abi siling naton lang sentence o reclusion perpetua. Pero kay nagtarong ikaw, ginahatagan man ikaw sang amnesty o pardon. Nga ginapagwa man kamo gyapon sa after a certain years of service. Ginatagan kamo sa ligwa nga makagwa kamo kung maayo ang inyong nga behavior sa sunod siyang prisuhan Bombo Grizzly. Insakto gid na no. So ang murder abi is carried by emotional nga mga cargo bala negative no samtang nagadugay nga hindi kagid bala ka balos bala no sang imo bi nga kontra imo bi tupad balay no the least that you can do is dapat control mo imo self but hindi o pamahimo and nagaresulta sa
lain nga plano nga gusto nga lang niya madula ang ina nga tawo, attorney. That's why mo na ginatawag nato niya nga premeditated, no? Oo. Kay madugay ninyo nga gindihon niya nga ginadala-dala sa imo kagalingon nga ini nga tao imo gidyan ako nga patyon tayo mo na mga premeditated na siya Bongbong Grislen. That's why gina-classify niya nga murder kon ang imo nga pag imo sa amo nga krimen wala gid sang tsansa ang amo iya nga biktima nga makadipinsa sa iya kaugalingon o kon makabalos man sa ginahimo niya sa imo Bongbong Grislen. Oo. Kag ti ang aton sining mga kauturan advisean tagid sang maayo, no? When it comes nga at aton ang anger ni ta ma-control, ni ta ma-minimize, ti amo ginalaban-laban ang magaresulta, no? Sa aton mi nga makahimo kita sang malain. Kag ti ang iba naman niya, pauna-una, malan ako no mo, kung di ko sa pagunahan, basi ako mapatay, ya? Ang kalabanan nga rason sa iban, nga naimo nila amo yung krimen tungod kay naimpito sila. Oo. M7. Kay as a matter of fact, sa ato niya nga lahi, kung ang naimpito ikaw, nga hindi wala ka man intensyon niya unta nga mag-ano nga magbatay sa tao, pero tungod kay naimpito ikaw, natawag natin obvious keystone sa English, no? May may ginapamag-an ba man gani na ang penalty sa imo Bongbong Grislen, no? Kung ang imong rason niya nga naimpito ikaw. Pero kung ang imo yang rason nabe nga ginrip nimo ang babae tungod kay naimpito ikaw, wala ina ginabaton niya nga rason Bongbong Grislen. Nga nakapanrip ikaw tungod kay naimpito ka. Nakita mo abi ang isa ka babae ang nagapaligo, di kag imo sa ginrip, ang imo rason nga ginrip mo na sa tungod kay naimpito ako. Hindi na siya mabaton nga rason Bongbong Grislen. Correct, no? Kag dapat mo ginabayaran ang hinimo mo nga krimen, no? Sa murder abi. So homicide, ti kalabanan dira ginadepensahan ang kagalingon mo nga muna para makalikaw bala sa danger man nga pagapatsyon siya, no? O kon muna makalikaw sa tawag nga gulpi lang nga kaakig nga nag-arise nga wala man niya sang plano dira nga patsyon mong isa ka tawo. But kay tungod nga nulaan sang control natabo na ang natabo kag dati dapat atubangon man sa gihapon ang kaso. Ang gani nga kinanglan ang panguna-una padalumon gid. Yun una gid mayo kung ano ang resulta sa isa ka butang imo nga pagabuhaton mo Grislen. Correct kid. So attorney, may dugang ka pa sa aton sining topiko. I hope nga wala na sala, no? Ang aton sining mga kauturan sang nabahin sa sining murder kag homicide. Kabalo na sila kung ano ining duha. Unless Bongbong Grislen may yara ka nga pamangkot, daw wala naman ko'y dugang sa aton nga mga ginambalan. Tungod kay natagdanaw ng matag ang kinalain sa murder sang sa homicide. So sa liwat, madamo gid nga salamat sa imo Bongbong Grislen sa aton mga sumulunod sa Bombo Radio sa Facebook Live kag sa Facebook Live kag sa aton yang radyo. Great lang kita sa aton nga mga followers sa Facebook kag bisan dito sa Amerika Bongbong Grislen sunod sila sa aton, ginagreet naton si Sir Rocco Gasapo nga subong sa Amerika pero upod siya sa aton kay pagbubod sa aton karon pagi sa Facebook. Si Sir Joseph Pacifico, si Sir Joseph Sabido, Sir Ed Figueroa, kag of course si Dr. Rim Siaco kag si Vice Mayor Incoy, madamo gid nga salamat. Mr. and Mrs. Yun sa aking mga kauturan ng aton dira mga kauturan nga nagapamati sa aton. Yes.
Ako senior tanan sa mga Luston family na nagapamati sa aton may ngapon ang inyong abogado sa kanginan. Attorney Marvin Tanyada nagasaling. Good afternoon and God bless. Basta Radio Bombo. Maraming salamat kay Attorney Marvin Tanyada sa iya sining tiyempo kag sa paghatagman sang pila ka mga important details no regarding sa ato sining topiko sining hapon ang murder and homicide no imbukada pala sang tuig kadamo na sang mga realization dugangan ta na sa aton nga pagbalik mga kabombo. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na dari ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
pasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani ang nabilin kag magadagat nakta sa oras sang alas 3 sang hapon. Balik kita sa aton nga topiko. Mostly sa aton nga data diri sa Negros Occidental kag sa Bacolod City Police Office. So madamo dira ang mga wanted persons nga ila man accomplishment kag ang kaso is murder kag homicide. So kalabanan abi sa mga nagakatabo nga krimen nga may aragid sang patay ini dayon madakpan kay tungod nga nagapalagyo. Wala pa kabot ang mga kapulisan ta ang responder naton bala no ang mga information bala nga mabaton naton delayed kaayo so makapalagyo sila. May na kung ang ang community no kung may lang ang pagbantay na nila mga tanod naton no sa palibot may galakat sila may makita sila nga abi pinatay so may kung dasig lang kay para nga pa makapalagyo ang mga perpetrators so muna mga iba naton nga data no makuha naton ti mga 5 years ago na commit ang crime and then subog na nadakpan. No, wala man asa gihapon pagbago. Ila man asa gihapon pagabayaran ng ila nga nakometer nga mga sala, murder man o kon homicide. Kagaran sa 10 commandments, dili ka magpatay. Masang iba na okay lang na iya kung patyon mo ko sa kalipay. Patyon sa kalipay. Okay lang na iya no kung pagpalangga man lang abi, pero kung may tuyo kagidya sa tawo nga ina nga kuhaan mo siya kabuhi kay tungod sa hisa mo tungod sa imo da nga nambal tabi ambal ka gina attorney no rape bala last mo no so kada mo abi sa mga krimen mga gadmay lang na although gadmay lang na ati sa ulihi ma-accompanyhan na sang tawag nga murder tungod kay balang ang suspect hindi na siya kabalo mag-escape all the ideas man nga pwede mahimo pero ang panangin pili ang patson no ining biktima para hindi man siguro makapanugid no ang ibang nga kaso so likawanta ang anger ang kahisa kag muna kadumot man sa aton nga sig katao ang pinakasubugid kung imo pa bala pamilya no mga away sa duta hindi ta na pagi butang sa aton paminsaron kay kita man lang sa gihapon ang masuffer. So muna sa mga kawambo ang aton sini nga topiko sini nga Domingo no. May balin kita nga oras kag di subong adlaw kay it is a big day because first day naton sa ginatawag nga top level management conference. Ano ni? So first day subong kay ti pila ni kadlaw ang ginhatag no para sa inyo sa gihapon para man sa aton sini mga tagpalamati nga mga avid fans ang Bombo Radio Philippines no isa ka semana nga conference ini sang aton nga mga leaders no sa different station diri abi sa Bombo Radio Bacolod kag to all sister stations sa bilog no nga Bombo Radio Philippines. So ang aton sini nga Top Level Management Conference o TLMC ang nagsugod na subong nga adlaw. Congratulations to us. Until na siya sa January 13, 2024 kag gina-held man or gina patigayon sa St. Clement's
Retreat House sa Iloilo City. Magkit-anay ato sa mga managers, no? Sa AM and FM, of course. And ang ini nga TLMC, syempre may ara kita sang tema subong nga tuig kay every year man na siya ginabuhat. So, ang ato nga tema, Strong Start for Digital Bombo 2024 o kung Digital Bombo Radio, the heartbeat of the Filipino. Kung wala ka mo, wala man kami diri. So, kinahanglan namon nga idugangan ang amon sining nga effort para mapanami pagid ang amon nga serbisyo. Kay we are now on a digital era and siyempre, ang Bombo hindi gidya magpaulihi sa paghatag sang mga balita. Hindi lang basta-basta balita, kundi ginapangabudlayan gid bala, no? Ang kamatuoran mahatag sa inyo. So, ang ini nga top level conference muna sa every year sa ulog naton gina-gather tanan nga network officers and area station managers. So, ang maniya, do ka reunion type man, no? Para nga ma-strengthen pagid ang aton sining nga relasyon man bala. So, this annual gathering sang network officers is purpose naton nga i-strategize ang mga ideas naton, mapabakod naton, kag mapanami pagid naton, no? Being Filipino, dapat innovative kita to improve ang aton sini nga paghatag sa mga balita sa tanan naton nga mga public affairs program, kag amo na parang may kinalain gid kita yung mga kabombo. May public service with a heart kita. So, also, this strategy conference is fully financed man sang aton sining network and wala kita nag-solicit dire. So, all is ginhimo with the guidance of the Lord man. Kag everything nga aton sining ginahimo nga mga bag-o nga mga strategy is para gid sa aton sini mga dear kabombo. So, amo lang na, no? Hopefully, everyday matigayon naton ang aton sini nga mga plano man, hindi lang para sa amon kundi para man sa aton tanan. So wala na kita sa nabilin pa nga chepa magasunod ang Dr. Bombo, kaupod si Bombo Macy Ofamen. So ini si Bombo Grace in Lubaton para sa aton sini nga programa kada Domingo halin na alas 2 tub alas 3 ang hapon ang Duralex Sedlex. The law may be harsh, but it is the law. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo, Bombo! Sama sa kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatay
nagapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa
sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluos ng simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Philippine Standard Time, 12 minutos nang nakaligad sa takna nga alas 3 sang hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Welcome na sa ato nga programa sininga hapon ang Dr. Bombo. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyo mga radyo. Subong nga adlaw Domingo, petsa 7 sa bulan sang Enero tuig 2024. Kag sini nga hapon mga kabombo ang inyo mangin kaupod, Bombo Macy of Famen. Mga kabombong atong topiko subong hapon amo ang ginatuwag naton nya trauma. Trauma mga kabombo. Ano ay hanang ginatawag naton nya trauma? So kung ang isa ka individual maka-experience siya sa mga stressful events bala o kung mga kaladlukan nga hitabo nga dukabudlay gid sa ila batunon. Ini mahimo nga isa lang man ka insidente o kung nagapadayon man nya sitwasyon. So ina kung isa mga kabombo nagatuga sang trauma sa isa ka tawo. So sa kadam-an sa ato maka-experience siya sa mga hitabo sa ato nya kabuhi nga makabig nga traumatic. Apang nagkalain-lain naman kung paano kita nga maapektuhan sini. So may mga signs man gali mga kabombo kag symptoms kag kung anong klase nga trauma ina kag kun diin man na bala naghalin, depende ina kung ano ya ang experience sa isa ka tawo. So kung ang trauma mga kabombo mahimo ni nga matabo sa bisan ano nga edad kilabanan gani no kung mera ginatawag nga childhood trauma. Childhood trauma means mga kabombo halin pa lang sang gamay, bata pa pila pa lang yang edad sang sang bata. May naagyan na siya nga trauma kag ina kung kaysa mga kabombo kung hindi matagan sa insakto nga suporta, ang bata dala-dala niya sina ang trauma hasta nga magdako sa. So kung kaisa mga kabombo no, ng trauma nagakatabo bisan ano pa na gani nga oras kag bisan diin pa na kung isagan hindi lang niya kung kaisa nga ikaw lang dayang naka-experience sa trauma nga ginatawag kung kaisa ng by group for example no inang sa mga giyera ngay na or for example may mga nagluntad nga incident like sang linog, baha or sunog and of course kung kaisa ang mga accidents man ablaw ko bombo nga kundab nga damo kamoya. So probably gidya mayara gini instances nga hindi lang yung isa ka tawo ang maka-experience sang trauma kung kaysa in group of people man. Kag kung kaysa mga kabombo nang ibang giling ang tawo wala na kay balo kung ano na batsyagan nila. Sa ila ba lang na experience but sa ulihin na lang na nila ya may baluan nya ina galiya trauma na. So ang trauma kung kaysa nagakit-an sa mga tabo kung sa di ng isa nakaka-persona nakabatsyag sang kahadlok pagpamahog or kung kaisa ginapakahuyan ka kung mahuyan ka sa kadamaan karon sa dason na ang makabati ka sa inang tinaga mga kabombo trauma kagidya makabatsyag kagidya sang kahuya or kan kaisa kung ginreject ka or ginbayaan ka dabi subong sang palangga mo da for the next time nga may magbaya simo sakit and of course wala ka naman kabalo kung anong imuon mo kung kaisa naman gina-invalidate ang feelings mo. Ang mga tao sa palibot mo wala lang yaka-intindi kung ano ang imo nga nagyan, kung ano ang imo nga nabatsyagan. And of course mga kabombo, ang trauma kung kaisa nagakatabo sa mga event niya sa kaisa lang or inabalang
padayon like sa iba niya kaisala na matabo sila pero hasta sa ulihi dala-dala na nila ina nga trauma. Pero sa iba naman yung mga kabombo, may ara yan nagaka-experience nila nga sa sulit-sulit bala, adlaw-adlaw nila nagaka-experience siya ang ina nga tub-tub sa ulihi, mabudlay niya para sa ila. So, mahibaluan takin dugay-dugay kay mangin kaupod naton si Sir Chris, kita niya kita sa mga dugang nga impormasyon kung ano ang trauma. Ano man sintomas sini, ano ang mga cause sini. So, hatagan kita ni Sir Chris ang dugang pagid niya paghibalo. So, mga kabombo, no, si Sir Chris, ang mangin kaupod naton subong Master of Psychology sa Manuel L. Quezon University sa Manila sa 2008, Doctor of Philosophy in Psychology sa University of St. LaSalle, Bacolod, membro sang Philippine Mental Health Association sa Manila, and also membro sang Psychological Association of the Philippines, and currently college instructor kag guidance officer sang Colegio de Santa Ana de Victorias. Mga kabombo, yara sa piyak nga linya, mangin kaupod naton si Sir Chris. Sir Chris, mayong hapon. Hello. Good afternoon again to the avid fan of Bombo Radio Bacolod, no? So thank you for having me again as your interviewee or resource person for this afternoon that we talk about trauma. Sa imo kung ano gini bala ang ginatawag naton niya trauma. Okay. So there are some aspect bala Bombo Macy that magambal kita trauma may apat gini may I think there are 5 gini I never put it there, no. So trauma is it can be in the physical, it could be in the mental, it could be in the social, and it could be on the spiritual, no. So, trauma is defined when a person is exposed to actual or threatened death, serious injury, or sexually violence. So, ini sila mabugat ang trauma, Bombo Macy, because it recur, no? Flashback. So, ano ang mga signs and symptoms sina, no? So, one is flashback, nagabalik, or frequent nightmares. Gulpi ka lang, nagatulog ka na, bugtawan mo, madumduman mo ang traumatic nga event. Usually, it happens to the, I just want to mention, ang rape, no? It's one. Major, gina siya nga pinaka-traumatic, no? And then, accident, no? And then, another is, inibalang mga war shock. Ang war shock is, inibalang during the bakbakan or tirohay or away between the military and, you know, naman, what to mention ba siya, the other vigilant people, no? So, nakita na nila ang upod nila, no? Upod nila nga na patay or nautdan kamot, blah blah blah, and so on. So that is one of the signs and symptoms ina, no? Number 2 is sensitive to noise or being touched. Pagkabati madumduman mo na, no? Ina nga mga gahod, madumduman mo na siya dayon. Another thing is always expecting something bad to happen. So, basi bala, may matabo na naman uli. Naman signs of trauma. So, my dear, usually, you have mentioned, Bombo Macy, that remember, most of our people here, damo, nga-traumatize ang mga bata. Ha? Ang mga bata who are experience of bullying. Okay? Emphasize ko ang bullying than the adults. Okay? Ang adults okay siya, syempre, minimal do tayo, bas madamo gid ang mga bata, no? Then, not remembering periods of your life, then feeling, no? Feeling emotionally numb. Okay? Numb. Lack of concentrations or irritability, and
excessive watchfulness of anxiety, anger, shine, or sadness. So these are the signs of trauma, no? For particularly referring to the mental. Kung magambal naman tagi ng physical, as I mentioned kagina, I never write it there, ang physical, ang motobe, na kinahanglan mo rehabilitation, kay na-stroke ka, gina-rehab ka na mo ng mga physical trauma. Now, let's go to the impact. Ano ang impact sina, no? We have their separation from self. Then, disconnection from others, altered worldview. Oy, amo ni gali, basi matabo na naman ini. Di ba, remember ka to sa Japan, no? Ang tsunami, have you remember that? Di ba, lately lang ni, opening of this year, nagbalik, may damo nagka-trauma sa Japan because of the tsunami. Daw amo na balik na naman ato. So dapat amo na until now they are really need no mga psychological first aid to dito pagyapon kay ka-traumatize especially sa mga kabataan gid, di ba? Stress again to the child, no? Number 4 is we have lifelong pain. Masakit ina no, lalo na ang trauma ang impact sa imo. Let's say for example, kaduwa ka widow, no? Kaduwa ka na balo in term widower na widow ka. First mo ang imo nga bana or imong asawa napatay. Another thing is, kaduwa mo naman, o ba na mo, napatay. Ang third mo, that is one, traumatized ka na. It because it so happened na naman to, no? Ang matabo na naman, because the event happened again. Okay? Now, 5 is we have cognitive development. This is the brain. Sa aton nga part of the brain, of the nervous system, no? Then, personal shame and difficulty being present. Okay? Na ano ka, huya ka. Because amo nang kakatabo sa imo ang trauma. But let's go now to the principles of trauma. Okay, principle 1, we have to be safety, no? Safety. Must feel physically and psychologically safe with other relationship. Importante ini. How are they safe, no? Kinahanglan they are safe. Kinahanglan. Number 2, principle we have trustworthiness and transparency. So, mentoring relationship needs to be worthy and conducted with transparency. Be who you say you are and do what you do. So, kinahanglan nga you have this trust and transparent. Open this. No, kinahanglan mag-open ka. Number 3 is peer support. Napaka-importante ini ha. Peer support is a mutual self-help, no? Are the key establishing safety and building trust, enhancing, collaborating, modeling recovery and healing, and maximizing a sense of. And number 4 is the principle of collaborations and mutuality. Healing. Kinahanglan may gina-healing process happens in relationship. Dapat needs to have a therapy, no? May healing ini. One does not have to be a therapist to be a therapeutic. Meaningful sharing of power and decision making. Naturally, kinahanglan mag-collaborate ka man sa iban. Now you have to share it. Number 5 is we have the principle empowerment, voice, and choice. No, individual strength and experience are recognized and built upon. Individuals are supported, developing self-advocacy,
skills and self-empower, foster and believe in resiliency. So that is the fifth principle. And the last principle is culture, historical, and gender issue. So peer actively move past culturally and gender stereotype plus leveraging the healing value and unique of the connections. So these are the seven, no, ang mga principles of trauma, no. But I include also there ang post-traumatic stress disorder. This is a separate naman niya after you are trauma. So this bantayan ta niya kung ang PTSD ni amo ning happen to may mga balok na may mga gira kaka-experience sila sa PTSD, okay, is a real disorder that develop when a person has experienced or witness na namo to witness a scary, sharing or terrifying and dangerous event. Now alimbawa no upod mong imong father, mother. Sorry ha, for those who are listening, basi bala naka-experience kamo ini nga your father or your mother was killed, no? Beside you by someone or you don't know who killed that one. That is a post-traumatic sa imo. That everything that you heard or katubang mo, event nga ina, dumduman mo, magiging disorder na siya ha. Kahit because scary sa imo, witness ka. Okay? Puro, what will be the impact of PTSD on relationship and day-to-day? Ano ang impact sini? PTSD can affect person's ability to work. Person, day to day. Okay? Day-to-day activities. Maapektuhan gina. Wala siya gaubra. Or related to their family and friends. No? May PTSD ka, a persons with PTSD can often seems uninterested, no? Hindi sa interesado as they try not to think or feel in order to block out ang painful memories, no? So dira mismo, no? Mabalik na naman kita, no? Gina-try, no? Not to think that. Nga para i-block yun na, para hindi na madumduman, but still ga-recur. Balik. So before I end, no, I leave to this quote to everyone. Trauma is a fact of life. It does not, however, have to be a life sentence. So that would be my presentation for this afternoon, Bombo Macy. Yes, sir, no, kanami kay mga quotes na ginbilin. Sir Chris, thank you so much sa sa pagpaintindi kung ano ang trauma. So, Sir Chris, ma-ask lang kami, ang trauma bala, Sir Chris, from the past, makaapekto na asahan sa mental health sa mga masunod bala yung generation. For example, ang imo ang Iloy no, may isa sabi ka lugar nga ginalikawan nga kay isa ina nga lugar minatabo bisiya nga hindi maayo. So sa iya nga bata, ginahambalan niya man ang bata niya nga hindi ka mag-agi, mapalayo ka sa ina nga lugar, hindi ka da magkadto. So is it possible nga ang trauma sa ina nga sang mga older generation could be passed down sa mga next young generation? No. Because, Bombo Macy, lain-lain ang aton experience of traumatized. You is different from mine. Lain, ha? So that is why, ginghambalya lang to sa bata, scenario lang nato, nagyambalya lang to sa bata, it because the mother doesn't want to experience her traumatic event. Pero, amo na bilang balko, we have a different path, no? Path of life nga lain-lain kita. So ikaw to mismo nagkadto ka to sa ina nga lugar, naka-experience ka to sa traumatic, but ang imo nga bata, let's say magkadto man tumambal, ay hindi ka to magkadto kay nakaamo ka sina, but that's a different event.
it's a different event nga hindi man amo na kisa we do not pattern our life to your son or your daughter, but still you just only giving some in points, points nga salient point nga maintindihan niya man nga ay basi matabo ini sa imo. But I think, as I said, it's a different event na ang natabo sa imo. So, kung ang gali Sir Chris, no, ang trauma sang ginikanan, ara based na iya sa ilaya nga na-experience, which is hindi niya silinggid nga mapasa sa bata nila or sa next labing nga generation, but makahatag sila sang pagpahibalo, makatag sila sa mga, maka-warning lang sila sa bata. Yes, that's true. Maka-warn lang sila o give some insight about this situation. Yes, Sir Chris. So, how about you, Sir Chris, no? Kung kaysa ko, no, ang tao nga naka-experience, or may ara sang trauma, kung kaysa ginabasol nila, ang kaugalingon nila, kay for sa inabi nga during sa time, nga na-experience nila ang isa ka insidente, isa ka event, nakagapanumdom sila nga, siguro may nahimo pa ko. Siguro hindi ni sa mag-amuni kung may ginobra lang ko. So is it possible nga once may trauma ka, ginabasol mo ang kaugalingon mo? Of course, there's a ang tawag naman ito is self-repentant. But do not harm yourself. It's a different na. Kaya because you lead into schizo. Mas schizo ka na. Naturally, if these manifestations, you need someone to talk to. Go to the professionals that you need counseling, you need a therapy, but you need someone to talk to. Pero galing kati you have to share about this situation, ang trauma. Ang trauma ni Bombo Messi, mahuludalom-dalom ni siya. Kaya nagabalik ni siya, ga-flashback ini siya. Gabalik ni siya sa imo despite of how many decades ini. Lalo na madumduman mo lang paglabay mo, gulpi ka lang no, matululuha mo, madumduman mo siya because you have this experience with that. But let this patients do self-reflections, no? I-reflect nila or do psychoeducation to them para paintindihan sa ila nga ang ina nga sitwasyon natabo lang niya. But ang we have into the end of that, kinahanglan you have to be grateful that you are still alive. Amo na bala, you are still alive. Buhi ka, lalo na sa mga traumatic incident that happen, na aksidente ka, the whole family mo, the whole family mo, ikaw lang din na-survive. But that's a big heart breaking out, no? Nga kadako-dako sina. Pero, gani, grateful that siguro, maybe, God has a purpose for you that you give you another second life. Yes, Sir Chris. So, aside ba lang ang ginabasol nila, Sir Chris, ang ila kaugalingon, mayara pa niya, Sir Chris, sa mga tao sa palibot nga gina-judge nila ang tao nga may trauma. Like, for example, bisa ina nga instance, may isa dabi ka insidente, kagang inaya galing nga insidente is that para sa isa, trauma na naya. Kinagya niya sa ngunaya nga kalain, sina nga ang iyaya nga trauma, amon abi. Pero ang tao sa palibot niya, gina-judge pa siya, ginambalan sabi, for example, nga do sa into, nga hindi kaya kabalo mag-feel sa ina nga moment nga abi ginadibdib mo, is it possible, Sir Chris, nga ang mga traumatized na to niya victims, maka-feel sila nga gina-judge pa sila? Of course, because diba, I've said again, it's a different event. The event that's not happening to you, sa iya natabo, ikaw sa imo, ikaw yung naghahambal ka lang, you are speaking out, but you never felt about the situation. Amo na gani, kung ang tao, hapos lang sila maka-judge, hapos sila magkomento, but the person who is suffering from that, siya ang inner niya, amo ang nagakasaktan. Okay? Nagakasaktan siya, emotionally disturbed siya. Isa, hindi tagi dyan mabalaan ang balatsyagon o kung ano man ang nagyan sa isa katawo, not unless kung sulubon ta ang ila nga sapatos. Yes, of course, because we are ang event is it's either social, it's either financial trauma. Ang financial trauma among pagini, like example, hindi sila
from wealthy family and goes down now to the very very na wash out of their properties. Amo na financial trauma man na. So damo klase because amo na balang ang event na it happens hindi pare-pareho ang event naton. It because amo na ba ko gani siguro God is intelligence enough to test you. So amo na galing may traumatize ka nga nagakatabo sa imo to ba mal ko may relationship ka, may asawa ka, pila na kabilog, amo blah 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 and so on. Ikaw na naman imo nga manggad nag from wealthy going to the become a poorer to the poor it because of the situation. So it become a trauma. Di ba kadamo klase? Lain-lain kita. Galing ang mga people surrounded us no, they're easy to comment you. They can easy to judge you. But still, amo na gani, you have to be strong. No, you have to be strong to ourselves. No, because ang trauma is manageable ini. Hindi la siya mag-lead into PTSD na nga post-traumatic sa imo na. Amo na siya. So it being managed. Kita mangyapon ang ikaw mangyapon ang maka hibalo or kabalo ka kung ano ang pag-handle sa imo nga life. So, insakto ka gid Sir Chris, no? So, ang iban gid nga tao, kadasig lang sila mag-judge kahapos sila maghambal nga amo na, pero sila gani mismo wala nakaagi, wala sila yung naka-experience kun ano o anagyan sang isa. So, you also mentioned Sir Chris about financial trauma. How about Sir Chris, yes, when is there family trauma? Like for example, bisang gamay pa siya. Nagbulagay bingi nga mama or papa and mama and papa and also may ara man bisa inaya sa sulod sa balay nila hala nagasinggita nagailinaway. Is it possible nga pagdako sa ina nga bata since that's amo na iyang nga trauma, is it possible Sir Chris nga madesisyon sa nga I'd rather nga hindi na lang siya magkapamilya because halin sa una ana ganya about sa family is that hindi manami? Of course, pwede man na siya, no? But as you are getting older enough, my dear, kung dako kita, gaamat-amat man aton nga mind open, emotions are open. Galing kay ti amo na bal ko gina, most of the affected are the children. Ang mga kabataan, syempre, hindi pa sila guided na sila masyado mo, but ang trauma, lalo na ang physical trauma, isa pa gina ang physical trauma. During your childhood, ginabugbog ka, ginakastigo ka, ginaamo ka sina. Grabe ang traumatize mo sina. Makita mo palang stick, no? Ay, ari ba na makita mo palang ginakurog-kurog iban some of them, di ba? During sa school, no? Sa school, lalo sa school. Ang teacher pagid, no? Grabe may traumatized ka. Baka kita mo lang palpagon na sa teacher ang stick niya, di ba? Ginagakurog-kurog ng mga kabataan. But now, doging wala na siya because psychologically, there is an implication to the child. Amo na siyang traumatized na. No, sa school, kay nakulbaan ka. No, may fear na. Once you have fear, ang problema ma-lead into phobia. O nagaka-phobia ka. So these are traumatic na sa imo nga event nga ina nga sitwasyon, no? Grabe ang imo sitwasyon. That is why for parents out there, hindi nyo nugay ninyo kahala pangakig ang inyong mga bata, amo na. But you don't know when they grow out, madala nila ang trauma ina, no? When somebody they can, mga sawa sila, mamana sila, ginakulbaan sila because during the time sa bata sila, amo na sa nanay nila, ni tatay nila, trauma. Okay? So, we have to be considerate, no? When it comes to the emotion, no? Ang aton emotion dapat hindi man siya ma-disturb, no? Ang social naton, no? Including to that, no? Like for your social engagement, no? Spiritual pagid, no? Spiritual dalata pagid na, no? Sa traumatized lan, no? Nga bakata, sorry, I don't want to name the religion, no? May aray kong kapatian nga amuni, this religion is a blah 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 nga amuni ha amuna may amuni ko no, hindi pwede amuna.
So, sometimes it will become a trauma for you. Ay, hala, amo ni gali ang ang ini nga relihiyon, etc., etc. So, there are times, no, it will be also from the religion, no. But it's a different thing naman siguro na ang trauma naton subong is physical, and then it's about also on the mental aspect. I think, Sir Chris, no, dugang pagid nga makaapekto sa mental health sa bata is that balakon kay isa ha, may hara gijagali, Sir Chris, yung mga ginikanan. Ina balang kung sila bala mismo may problema na, ay butan, tabi may depresyon na, kag sa kabudlayan, Sir Chris, usually, may hara ginikanan niya, ginabasol nila ang bata. Inambala nilang bata nga, hindi magamuning kabuhi ko, kung hindi bangod simo. Kung wala ka lang ditani doon nagmayo-mayo ang iya kabuhi. Which is, Sir Chris, no, in the first place, ang bata, wala na diya, Sir Chris, kung wala na sa ginhimo. Of course. Inibig kong it's a family problem. So, family problem na ni siya Bombo Macy. Pero the child is innocent, no? Innocent yung bata, hindi naman na sila yung nga they are not really part of your mistake. Okay? Hindi siya part of your mistake. She is your memories of your mistake. Amo na ko isa memorya mo sa imo mistake, but they are innocent. Innocent mo na sila, Bombo Macy. They are not going to be judged, no? Hindi na pwede i-judge sila nga kumo na mistake mo siya galing kadabang danan, no. Siguro ang iba siguro it needs to have a professional help, no, lalo na maintindihan lalo na kung gina-psychoeducation sila, maintindihan bala nila ang realidad, no, ang realidad na bala your path, no, life path mo nga amo sina. So it become a trauma nga bala ko sa imo 1, 2 or 3 amuna na siya magmanifest mo nga trauma ka na, it because you don't want to happen again ang sitwasyon, but still natabo uli. Ti mano ka amo ni iban ginabasol na nila per me ang Ginoo, sorry ha, gabasol sa Ginoo nga amo na kuno be, amo na ang Ginoo amo sina. Maybe God has a purpose for you, amo na bala kina na may purpose mo Ginoo sa imo nga they giving you some tests about this. But still, may trauma na siya. But it's up to us how to manage the trauma. So, Sir Chris, no, may hara man pagid mga instances na kung ikaw bala may trauma, kag ina balang sa ina bingabutang, for example, sexually abused be ang ang victim, then interviewhon pag ina siya, Sir Chris, because kinahanglan kuhaon ang side niya kung ano ang natabo. Is it, Sir Chris, may times nga sila mismo once i-flashback nila, once istorya nila ang natabo sa ila, mabudlay? It's normal because we are assessing clinical assessment to the client, no, when you are asking about. It's natural to be asked about let our clients do expressing themselves, no, herself, no, about situations. It's part of the process. Normal ina siya. Kay karon ko dito na karon pagpamangkoton or you have the back history of the situations, hindi mo makuha kung ano gid ang real situation. So, how about, Sir Chris, paano ma-trigger bala ang trauma? Amo na, ambal ko kayo as I've said again, it trigger the trauma when you pass by the situations, nakalabay ka, or di ba mo tong may mga nightmares ka madumduman, no? Incidentally ara lang siya ang memories ina nagga-flash sa imo nga mind mo. So that's why recurring of the memories gakatabo. That sometimes no better ko no nga just not let them talk no about situations ng trauma. Wag na lang pag-uusapan, di na lang pag-istoryahan ina para to not to pabibla sa pamakuton nga ti ano tong na ano gito sa inyo pagkadason naman ti ano naman na sulit-sulit. Never do that. Once lang pwede mo na siya, but about gina in a clinical interview it has to have a back history of the client kinanlan. But for the other people who are not really clinicians about that, siguro
Hindi na pwede sa sulit-sulit-sulito, no? Sulit-sulito, lalo na kung ang mga rape cases, ina. Sensitive, and also bisan Yes. siguro ang victim do hindi niya naman siningid nga gusto bala liwat-liwaton pa ang natabo sa iya. Oo. Yes, do not talk about that, no? Hayaan mo lang siyang to live in a normal na siya amat-amaton ang process sa iya. So they have to undergo with a different process now. So, paano to sila bi Sir Chris, no? Mahatagan bala sang suporta if kita balahaw, for example, sa isa ka balay, may kaupod, kita dabi nga, nga may trauma siya, paano kita makahatag sang suporta sa iya? People surround them, dapat may support. Let them feel that they are really part of the family. Let them feel that you are there when trouble comes, when problem comes. Ara ka mo, tanan. Dira. Ang mga malaki na principles sa peer support. Peer support, no? Friends, families, etc. Nga ara ka mo da. So, Sir Chris, no, what if biya, kay gahatag kita support, gahatag kita sa mulig sila, what if bi kung nahatagan sila ya, sang sala nga klase sang treatment? Maybe they went to a wrong treatment, no? Base sa laang ano sina, or may depende kay usually kay di ko ara ikaw mo sa isa ka mental institution, they give you a right treatment for you. What will be, no, mo nang the therapy kinatagaan ka. At the end of that is depende sa client kung if he or she not really helping himself, no? Wala ginabuligan ang iya kaugalingon about that. Kay kinahanglan ginadaya ikaw man mismo ang makabulig man sang imo kaugalingon. You know how to find its solutions. You know how to find identify the problem now. Kay dapat i-identify mo na ang ina nga problema para kabalo ka kung paano mo sa solusyonan. So, Sir Chris, madamo gid nga salamat sa siningation, Sir Chris. Mangayo na lang gid kami sa imo nga mensahe. Okay. Now, for the message, no, for people who are experience of traumatic experiences, no, first is you have to be mentally conditioned, no. Your mind is always in a mental state, no. Value the life that you are there. Kung ano man ang event na traumatic events that you experiences, you have to appreciate it, that you still value your life. Number 2 is if there are something manifestations now, you can seek, no, professional help, no. If you need someone to talk to, you can go to your guidance counselor, or you have a psychologist, or you can go to your where you are comfortable with, no, for your teachers, and also if you have your parents, no, you can go open up, no. You have to bridge the gap, no, between parents, no, and the parents and the son. We have to bridge that gap, no. We will not break the gap, no. We have to bridge the gap now. And third is you need a spiritual counseling. If you need a pastoral counseling, if you need a priest, no, you need to have that, you can go there. So parang to ease this kind of traumatic experiences. At the end, no, ikaw magyapon ang really to know how to solve your problem, ang ina nga problema. Ikaw gid siya gihapon ang maka-solve sina. Yes, Sir Chris. So, may dugang ka pa, Sir Chris. Okay, so thank you very much again, Bombo Macy, for your time, no? And then I would like also to take this opportunity to thank also my family who are listening. Also from Corazon Locsin Memorial Regional Hospital Mental Health Unit. We are also having my internship there. Also helping us, no, here, giving some inputs, no, about. And Colegio Santa Ana de Victorias, no, where I also working as college instructor and guidance officer of the institutions. At then
This is the first Sunday no, of the 2024 Yes. that I hope that this is the feast of the Epiphany, no? Kuno nga kung sa una mga three kings na siya kuno. But still no, we have to look forward, no? Look forward for 2024 with full of hope, full of love, and then humankind relationship, no? Panglantawon naton. And these traumatic experiences that we are happen to us, no? We have to face this one and then how to find a solution. Ato bangon tagid ina, no? Ang adlaw-adlaw naton nga pangabuhi, ginaatubang naton, never never blame God. Nga nag-amo ko sina amo sina. We have to accept that God's challenges. But you have to know how to find a better solution for that. Okay? Thank you, Bombo Macy, for this opportunity again. Yes, Sir Chris, madamo ginya salamat. So mga kabombo, no, madamo nga salamat sa kay Sir Chris. Kintagaan niya man kita sa madalang pagid niya pag-intindi kung ano ang ginatawag naton nga trauma. And of course, ano mga nagapa-trigger sini, kag ano mga signs kag symptoms kay para buligan tama ng mga tao sa palibot naton. And of course, mga kabombo, dugang lang paano kita ihan makakope, no, paano naton ini masulpatahan ang aton nga kaugalingon when it comes, no, when we have trauma. So ang trauma, mga kabombo, makatuga na sa mga strong bala nga balatsyagon. Endo kabasko gibra nga feelings kon kaysa kag mga budlay nga mga experiences nga ginagakinanglan sang oras kag suporta para masolusyonan ini. So pero mayara man kun kaysa mga kabombo mga pamaagi para mabuligan mo ang imo nga kaugalingon kung ikaw mayara sang trauma. So ano na sa keep yourself safe. Ikaw mismo maghalong ka sa imo nga kaugalingon. Halungan mo ang kaugalingon mo. And of course, mga kabombo, no, para ma-feel mo nga safe ka, pwede ka gid kadalagan sa imo nga pamilya. Pwede ka kadalagan sa imo mga biyan kag magpalayo ka sa nagatuga na sa trauma mo. And of course, get medical help kung kinahanglan mo na gid. And try to look after your basic needs. Kung kaisa, kung tama kita ka depressed, tama kita ka stress, kaya ang ginapanumdum, tabiya mo, nakabudlay gid sa aton nga trauma. Ang ginamatsa kabudlay sang aton na batyagan. Hindi pagkalipatan nga magkaon, magtulog, kag atipanunta ang aton nga kaugalingon. And of course, mga kabombo, no, i-prioritize nyo kung ano, kung saan o kamuya maka-decide kay maghimo mga kabombo sa decision, especially kung na-trauma ikaw. After na isang trauma, kung kaysa, kinanglan mo mag-decide para sa safety mo o kung sa well-being mo. Pero because naagyan mo na, kagkabudlay para sa mo, hindi kayo silang makadali-dali nga mag-decide, mag-decision. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon. And of course, mga kabombo, feel your emotions. Wala problema, mga kabombo, no, kung ikaw may trauma. Wala problema nga kung ikaw nakabatsyag, kahadlok, kasubo, kag depression. So, tanan kita may mga feelings, mga kabombo. Tanan kita may balatsyagon. So, if your feelings are valid. So, para sa tanan, nung ipaintindi ko lang, kung ano man ang imo nga nabatsyagan, mga kabombo, ano man ang imo na experience, tanan kita dapat batunon nina kag naintindihan. Hindi yang nga paghambal dagan isang isa tadabi kakilala sa isa tadira kabyan o kung pamilya man hambala niya kadabi karon niya kainto simo amo lang ginang natabod nag-react kagidayon, which is wala kita kabalo, mga kabombo, kung ano ang naagyan niya sina. So mayara pagid, mga kabombo, no, usually gid ang nagakatabo is that ang childhood trauma. So bata pa lang yan, no, pila pa lang ang edad sa bata, yan nagaka-experience na sa trauma. Ina, mga kabombo, kung kaysa halin pa mismo sa sulod sang panimalay. Ang bata dabi karon adlaw-adlaw naka-experience siya dabi karon sang singgitanay, sang pagpanakit mismo gikan sa iya mga ginikanan. So ang ikaw balahaw kung bata ka, once nga may mabatyagan ka nga pagpamahog or kabatsyag ka kahadlok, it's either nga mabato ka or ma-freeze ka da or mapaymuyong ka lang da gulpi, or it's either, mga kabombo, malagyo ka. But kung inaya, mga kabombo, every day, kada adlaw, mabatyagan, mga kabombo, sang bata, ina, mga kabombo, makatuga sang trauma sa ila, ina makahatag na sang mental health problems sa aton nga mga kabataan. Kag kita mismo nga ginikanan, dapat mga ginikanan dira, mga kabombo, dapat halungan tanong mga kabataan ta kay ti syempre bata na iya kinahanglan na nila sang suporta, kinahanglan nila sang laygay, kinahanglan nila sang bulig sang pagpalangga, atensyon kag oras ninyo.
So mga kabombo, no, again iliwaton talanggid no siling gani ni Sir Chris at tubangon tay ni adlaw-adlaw kag syempre sa pagpangabuhi naton kung may nagakatabo sa aton hindi tayo pagbasulon ang Ginoo, hindi kita mamangkot nga natabo ni sakon nga amo giniyabing matabo sakon no kay niya dapat batunon ta kay ini mga pagpanghangkat lang sang Ginoo sa aton. And of course mga kabombo, tandaan hindi man napagyatag sang Ginoo simo kung hindi mo na masarangan. So mga kabombo, mata kita danay mga gamay lang gid nga mapagpanumdum kag pagbalik naton dugangan tano ang about ini sa aton nya TLMC mga kabombo para sa aton nga top level management conference. Sige mga kabombo, stand by. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat. Babalik na kita, no? So, dirito ba na mga kabombo about sa ato niya Top Level Management Conference 2024. So, mga kabombo, inihiwaton ang Bombo Radio Philippines, no? Ready na, naka-set up na para sa ilang, para sa amon niya Annual Top Level Management Conference subong Enero 7, Tubtob 13, 2024 sa St. Clement's Retreat House dito sa Iloilo City. And of course, ang tema naton subong nga tuig, Strong Start for Digital Bombo 2024. Oon, Digital Bombo Radio, the heartbeat of the Filipino. So, ang iningat top-level conference mga kabombo, ginahiwat ni sa kada tuig kung sa diin ginatipon ang tanan nga network officers, area and station managers sang Bombo Radio. And of course, ang ini nga annual gathering sang network officers, ang purpose ni mga kabombo no, para maka-strategize kita sa mas innovative pagiging ideas kag ma-improve pagid ang ato nga news and public affairs program kag syempre ang brand of public service naton. So also this is the strategic conference na finance mga kabombo sang network kag wala nag-solicit diri ang politicians or government
fans. Sa mga kabombo, amo ini ang ato may impormasyon nga nahatag subong nga Domingo. Kita na naman kita liwat sa masunod nga Domingo diri sa palatuntunan ang Dr. Bombo. Standby kita sa masunod nga programa ang Bombo Report Sunday Edition kaupod si Bombo Zalde Forod II. Kag sa katapusan ang inyo nangin alagad, Bombo Macy of Pamen. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamanadiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw.
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 11 minutos na nakaligid sa takna alas 4 sa hapon. Mayong hapon, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa Bugos ng Pilipinas, sa Bugos ng Kalibutan. Welcome naman sa atin yung pagpangalaga diri sa Bombo Report Sunday Edition. Sa subong nga Domingo, ako naman ninyong mga co-pod Bombo, Zaldi Foro II. Adlaw kita sa Domingo, Pecha 7, sa bulan na sang Enero, sinitig 2024. Kag sa subong nga adlaw no mga kabombo, at naman nga tala kayo ng pila naton ka mga headlines. Nagapanguna naton yung mga balita nga panibag-o mainit kay nagabagang mga balita diri sa syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, mga balita naton national kag international. Kadtua nato no ato niya mga headlines sa ato niya balita lokal. Tidugay-dugay kaupod kay Bombo Denver Quijano aton man niya kadtuan didto ang sitwasyon sa ato niya San Sebastian Cathedral kay subong adlaw liwat na ginbuksan ang Adoration Chapel. Padumduman nato no ginsarado ang Adoration Chapel matapos ang pagkawat niya sang monstrance sadto sang Disyembre 31 didto ya sa 30 sa San Sebastian Cathedral. Ti matapos adto ti ginsaraduhan anay ang Adoration Chapel. Subong adlaw liwat na ginbuksan sa mga pumuluyo kag ginsecure naman didto agud nga hindi na bala makawat ang monstrance mga kabombo. Samtang sa dugang pagin naton yung mga balita ti madumduman naton kay nasang aga o kahapon no na report man naton nahanungo didto sa isa ka baligyaan nga ginransak didto sa barangay Kabog mga kabombo no. Mayara naman panibag-o didto naman sa barangay Sumag. Ibaluon na naton dugay-dugay no kay Bombo Denver Quijano sa iyang interview sa hepe man mismo sa Bacolod Police Station 9 or 10. Agod ya mahibaloan naton kung paano ginpatigayon inang pagpanransak basi pala ginalantaw natin mga kabombo isa lang o kon parehas nga mga persona ang suspetsado. Ang kinalain mayara sang CCTV footage nga nakuha no diri sa panibag-o na naman nga kaso sang pagpangransak, pagpanulod sang balaligyaan sang sang store mga kabombo. Samtang ti sa dugang pagin naton nga balita dugay-dugay man naton man nga labuton si Ma'am Alma Gostilo ang officer in charge naton sa Department of Social Services and Development o kon DSSD diri sa syudad sa Bacolod no natuhoy didto sa Enero 4. Sinila mga nanligad lang ay nadlaw no nagpatigayon sa paghatag sa cash assistance ang aton nga city government dito sa mga bahin bala sa mga pumuluyo naton nga naka-eksperyensya sang sunog sang bulan panigani sang Oktubre kag Nobyembre no kasubong man ang mga biktima sang mga kalamidad mga kabombo kaangay sang mga bagyo nga nagakinahanglan gid sang cash assistance mga kabombo ti sa ginpatigayon na nila nga paghatag sang cash assistance 103 ged ang beneficiaryo no nga nakabaton sang financial aid para ya sa nasunugan dito sa barangay 7 sang Oktubre na no nakaligad nga tuig dito yagin patigayon na mismo ang disbursement sang kwarta sa City Treasurer's Office kung sa diin ti magluwas dira ang pamilya man nga mayara sang bali totally damage sa mga balay na hatagan sang 15,000 pesos. Samtang mga partially damaged nakabato naman sang 10,000 pesos. Ang mga sharers o kon mga nagalumon bala sa isa ka balay o kon ang mga naga-board sa dito nga lugar ti ginhatagan man sang 5,000 pesos mga kabombo. Samtang magluwas dira ti may mga pamilya man nya ginhatagan nga gikan nya naapektuhan bala sa ang demolisyon nya ginpatigayon bangod sa ginpatigayon nga road widening sa bahin sang barangay 7 mga kabombo kag ang kada pamilya nakabaton sang 10,000 pesos.
Nagluwas pagidera ti ang mga pamilya man nga naapektuhan sa bagyong Egay last year mga kabombo no ti natabo ni siya sang bulan sang Hulyo ti nakabaton man sila sang financial assistance. Ti medyo malawig-lawig man gali no ang proseso sa pag-checkyar niya sa aton nga DSSD si dalom sa Department of Social Welfare and Development man sa paghatag sa mga assistance diriya sa mga pumuluyo naton nga nasunugan kag nabiktima sang mga bagyo ti ginalantaw naton nga ti mahimo ang mga sang Disyembre ni bala naton madunduman naton nga sunod-sunod man yung mga sunog naglunta diri sa syudad, especially ang pinakamadamo siguro nga affected andid ko sa barangay 29. Di mahimo nga sa masunod pagid ni sila nga mga binulan kay madamo pa sang ginaproseso ang aton nga syudad antes makapagwa sang pondo mga kabombo. Ti baloon na naton dugay-dugay man kay Mama Alma Agustilo kung ano ba lang proseso sini kag kung ti patpato naton sinuto ang mga nakabato na sa subong kag san uya makabato na mga ulihin naton nga mga kaso ang mga nasunugan sini lamang nakaligad nga bulan. Samtang sa ato naman nga balita national, ang mismo ang presidente no sa Maharlika Investment Corporation, si Rafael Consing Jr. Suportado sini ang proposal ni House Speaker Martin Romualdez nga mag-invest sa National Grid Corporation of the Philippines o kon sa NGCP mga kabombo. Kaya matunduman nato nagpanawagan ni si House Speaker Martin Romualdez nga isa sa i-invest bala sa aton nga Maharlika Investment Corporation ang NGCP matapos siya nagluntad nga tilapnagon nga power interruption o kon pagkadula gid sang supply sang kuryente sa bahin sang isla sang Panay. Diri sa aton medyo fluctuation lang tiapang naapektuhan man naton kay nagkalamatay man digani aton yung mga computer malawig nakabalik ang aton yung mga supply kag makapila gid ka beses nga natabo. Tiya mo na ang ginatuyo nga ti iduso man ni Consing ti maka-invest ang Maharlika Investment Corporation natuhoy dira sa NGCP apang tini kinahanglan pa mag-aprobahan no sang board ti syempre madamo pa na sang deliberation mga pagtuon nga pag-aagihan antes na iya maaprobahan mga kabumbo kay Consing aminado siya nga ang NGCP ti backbone gid sang power system sa aton nga pungsod kay nahibaluan man naton halos tanan nga mga negosyo halos tanan gani nga mga pamalay mayara sang kuryente mga kabombo especially sa subong nga digitalize na gid ang kalibutan ang mga estudyante ti medyo mabudlay na kung wala kaya sang kuryente wala kada abi sang ti kay tanan man nga nagagamit sang gadgets. Usually ang mga klase gani sa dira naman ginapaagi kasubong man niya sa mga ulobrahan mga kabombo ti kung ang kuryente gaigpat-igpat wala sa hindi sustainable ang supply ti dako nga problema sa aton nga pungsod. Kaya muna ginalantaw nga maka-invest ang Maharlika Investment Corporation sa NGCP agud nga ti ang investment magamit dira sa additional bala nga mga sabahin sang ti kinahanglan man nila sa mga dugang mga equipments, dugang nga mga kung pada nga mga infrastructure nga makabulig ya agud nga mas mapaayo ang serbisyo sang NGCP kag ti ginalantaw man nga ini mahimo magtuga agud nga magnubo ang sukot sa kuryente. Samtang sa dugang paginaton nga balita national ti sa bahin naman sang aton nga Department of Social Welfare and Development DSWD may budget kita nga 245 billion pesos para sa subong nga tuig 2024. Ang budget na nga 245 billion pesos mostly mga prioridad dira gamiton para sa innovations sang aton nga DSWD kasubong man ti padayon bala ang existing nga mga programa partikular na ti sa nagapanguna nila ang para sa Pantawid Pamilyang Pilipino program o kon 4Ps mga kabombo. Maswerte gini katama ang mga 4Ps no kay ti
daw grabe ang pagulikid sa ila sa aton nga gobyerno, especially ang mga yara dira sa nakaupod sa mga poorest of the poor. Apang ti nakahibalo kita nga madamo pa sa mga yara man sa kategorya sang poorest of the poor, apang wala na lakip dira sa listahan, no? Ti ang iba naman niya nalakip sa listahan pero ti daw ginaabuso man bala. Ti kabay patani nga sa bahin sa aton nga DSWD kung ginpahayag na ganin nila nga nga pasanyugon nila innovations diraya sa DSWD kabay pa magdugang man ang ilang effort sa pagtumod gid kun sin-og gid ang matuod-tuod nga 4-piece beneficiary. Apang madumduman nato last year mga ulihi nga binulan sang nakalikan nga tuig gin pauntat ni ang distribution para sa 4-piece bangod ti luyag nila nga i-re-evaluate ang mga nalakip dira sa listahan kayang iban ti ginapahayag nga graduate na kuntani. Ti apang ti sa ulihin nila nga pagchekyar ti ang mga nabili naman halos mga kwalipikado man nga makabaton sang 4-piece sang grant ti sa subong nga tuig liwat naman nga ibalik sang aton nga Department of Social Welfare and Development. Ayan muna ang malauman naman sang ginabantay-mantayan man sang iba naton yung mga pumuluyo nga kabahin niya sa mga 4-piece beneficiary kasubong man sa mga nagahulat nagalinya padasang ilang mga pangalan nga nagalaom nga once makagraduate na dito ang iban ti sila naman ang makasulod sa programa. Sa dugang pa naton nga balita national, si former President Rodrigo Duterte panginwala sini ang mga aligasyon nga siya ang nagapanguna sa ginaaligara destabilization plot batok kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So kay Presidente Duterte, former President Duterte, ang aligasyon ti binuang ang niya gani crazy kuno kay sa iya kung tarong kuno ang mga pulis, kung tarong ang mga militar, hindi na mag-meeting sa iya para dira sa destabilization. Kaya mo nang ginapagwa mo sa mga aligasyon nga si former President Duterte naga-meeting, sekreto nga meeting upo dira sa mga mataas nga opisyales sa aton nga mga kapulisan, sa aton nga Armed Forces of the Philippines, bangod ya luyag nila nga papanaugon si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pwesto. So kay Presidente, former President Duterte, komportable siya kay Presidente Marcos. Gani, wala man sang rason nga mangita siya sang paagi nga maislan ng Presidente. Kag dugang pagani niya nga ang nagahimo-himo na bala sa mga aligasyon ti ang ila ginaobra mahimo nga tinunto lang gid bala, gusto lang nila mangguba o kon mayara sila sang insecurities. Dugang pa sang aton nga anay presidente nga ti ginpahayag na niya nga wala na siya sang plano nga liwat nga magpapili sa ti palaabuton nga midterm elections mga kabombo kay hambal niya gani I'm tired and retired. Kapoy na siya, kagretirado na. Hindi na siya magbalik sa politika. Tibalantayan pa na natin kaya kung kisa nga daan, makapila man ka beses madumduman natin nga aton nanay presidente nagpahayag nga hindi niya na paghimuon, mayaraman siya sa mga rasones apang pagkaligad sa pila ka mga binulan, nagabag-o man ang pinsar. Samtang kadto naman kita sa atong mga balita sa luwas ang pungsod ang aton nga Philippine Consulate nagpahayag nga wala sa mga Pilipino nga naulamid matapos siya nga nagakolisyon nagbunggoanay ang duha ka trains didto sa New York City, New York, USA. Natabo na siya sang Enero 4 subong nga tuig sang Huwebes. Ang isa dira sa nakabunggo passenger train. Passenger train, linibo ang iya nga mga sakay. Magluwas dira ang iya naman niya nga nabungguan, isa ka transit workers ang mga sakay mga kabombo. Mga empleyado mismo sang railways mga kabombo sa aksidente
26 ang mga injured, mga nagkalasamaran, tigin pasalig man niya sang Philippine Consulate General nga didto sa mga nasamaran kaga nabutang didto sa insidente wala sang mga Pilipino. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligid sa taknang alas 4 sa hapon. Balikan natin dugay-dugay no si Bombo Denver Quijano natuhoy dito sa sitwasyon sa San Sebastian Cathedral subong yang anti nagbukas na ang nagbukas na liwat ya ang sabahin sang Adoration Chapel sa San Sebastian Cathedral matapos naging sarado bango dito sa pagkawat sang monstrance mga kabombo. Sa aton gid lamang nga pagpanubalik makaligid sa plakang importante nga pahanumdom. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave. Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligid sa takna alas 4 sa hapon. Balik nakta sa ating pagpanagad diri sa Bombo Report Sunday Edition. Antes natin nga kantuan ng ating nga balita lokal kay Bombo Denver Quijano, ari baladanay ho diri bala kita danay sa mga kabombo no sa aton nga ang Bombo Radio Philippines
all set na para sa aton nga tuigan. Kada tuig ni siya nga top level management conference o kon TLMC sa subong nga adlaw o kon subong nga adlaw nagumpisa no Enero 1 nag-abot na didto nga aton mga delegasyon kay nasang udto naghapit digani si Bombo Daniel Lecciones agod ya nga magplastar na sa tanan nga kinahanglanon magbiyahe para diraya sa patigayon nga top level management conference. Halin na siya Enero 7 tubtob 13. Subong nga tuig 2024 sa St. Clement's Retreat House dito sa syudad sang Iloilo. Ang aton nga tema sa subong nga tuig ti Strong Start for Digital Bombo 2024. Digital Bombo Radio, the heartbeat of the Filipino. Kang top level conference no, ginapatigayon gina siya kada tuig. Kung sa diin nagatipon-tipon ang tanan nga mga network officers sa mga matag-as naton nga pwesto dira sa aton nga kada network sa area kag mga station managers naton mga kabombo. Ang tuigan nga pagtililipon sa mga network officers ang purpose niya ni maka-strategize sang innovative ideas agud yang ma-improbar pagid naton ang pagbalita kag public affairs programs naton kag ang brand naton simpre sang public service. Also, ang strategic conference no fully financed abot silingon ang nagabayad ang nagasto ang aton nga network fully financed by the network sang Bombo Radio Philippines kag wala kita nagasulisit halin sa mga politicians, mga politiko o kon gikan sa kabansang gobyerno mga kabombo ti kung ano pang inyong ano pagid no ti mga kabombo no amo na ang bulubantayan naton kung ano balang mahimo sini ang mahatag nga pagpag-o sa aton nga pagserbisyo especially nga digitalized na kita subong magluwas siya sa aton nga radyo kung sa diin kita una nga nakilala yara kita sa aton nga Facebook live madamo sa subong nga nagalantaw man sa aton no kasubong man sa aton nga YouTube channel mga kabombo. Lauma nato no diri sa aton nga ginapatigayon nga top level management conference 2024 mas mapaayo pa namon, mas mapasanyog pa ang pagserbisyo sang Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Bacolod sa aton nga mga tagpalamati, sa aton nga mga tumalanaw dira sa radyo, sa Facebook, asubong man sa YouTube mga kabombo, kay bangod ang amon ang ginahimo no para gidni sa inyo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 33 minutos na nakaligid sa takna alas 4 sa hapon kag karon no kadtuan naman naton si Bombo Denver Quijano ilantawan nato ng sitwasyon dito sa San Sebastian Cathedral subong yang nga nagbukas ng Adoration Chapel nga ginsaradan sa nakaligad bangod dia sa pagpangawat sa monstrance mga kabombo. Ya respect kalinya Bombo Denver, please come in. Yes, Bombo Zalde, mga kabombo, no? Kagahapon, Enero 6, tuig 2024, nga sang sining nga tuig, no? Ging buksan ang Adoration Chapel, no? Sa San Sebastian Cathedral, kung sa diin na sang Desyembre 30, tuig 2023, ging kawat ang monstrance ang Adoration Chapel sa San Sebastian Cathedral, nga na may unod sa Blessed Sacrament, ang sini ang rason nga aging siradaan ini sang temporaryo. Apang pagka Desyembre 31 sang nag-post ang Diocese of Bacolod sa ila Facebook page kag na ibaloan mga ini nga dula gilayon man nga ini na balik ang monstrance no atong nakit-an lang sa naputos sang jacket kag amo man ang pagkadakop sang kawatan no. Subong yes, Bombo Zalde. Sa subong Bombo Denver, no, ang monstrance nga nabalik natin, dira gihapon nga ginhamtang sa Adoration Chapel, pero mayara na sila sang ginbutang panigurado, gid nga hindi na makawat. Bombo Zalde, no, sa pagpanila ka diri sa sulod, do wala pa man gid sang ano nga bagay no nga parang hindi na makawat pero madamo man kag may mga tawo na diri sulod nga nagabantay man nga ako nakit-an diri Bombo Zalde pero ako nini karon checkyaron no kung ano gid ang gipang iba nila nga ging pamutang nga para ma-safety kag hindi na ni makawat liwat Bombo Zalde. Alas 5 gipangunahan ni kagahapon ni Messenger Ronald S. Quijano ang pagbasba sa Adoration Chapel no kag reinstall sa Blessed Sacrament.
Ti mayo ayo man na Bombo Denver ang ati naplastar na dira at least lang bala masiguro mayo na guro nga butangan nila sang baral nga ti wala na sa may magsulod gid agod nga magtandog dira sang sang monstrance Bombo Denver kay kun masilaw gid sa mata sa mga kalamang kamot especially kung wala sila yan nakahibalo nga ti saway lang gali magpinsal sila nga abi nila ti dako nga kwarta Bombo Denver no ang yara dira. Yes, exactly, Bombo Zaldi, no? Sa diri no ako makita ari naka-coated naman ini sa bulawan nga kolor. Buwas ato ni Chikerong kay boss ba mahatag sang statement ni ang katedral no kung ano ni ang ilang nga plano kag paano ang gindugan nila nga seguridad kay boss pa sila mahatag sang ila ding nga statement. Sa bahin dito sa nagkawat sang monstrance no madamo sa nagahambal Bombo Denver nga ti ang kawatan kuno ginuli nyaman. Pero ang natalupangdan ko bala don Bombo Denver sa akon lang niya personal ko nga observation kay ang kawatan dito wala man to naguli sang monstrance bangod ya sa nakonsensya sa ginhimo niya kay sa pagkadumdum ko ginpahayag nga ginuli niya to bangod na kulbaan siya kay ginsugid siya sang iya nga iloy nga ginapangita siya sa mga kapulisan kaya mga kapulisan naton ginaduso man syempre ginapressure man sang simbahan kag sang obispo kag sang mismong nagdonate sinang monstrance dira sa simbahan nga pangitaon gid agod nga mabalik ti bangod sa ginaayam siya sa mga kapulisan na kulbaan ti ginbalik niya at least bala kun madakpan ka hindi wala sa imo nga paghinakop ang butang ti tubtub sa karon gani sa pagkahibalo ko Bombo Denver hindi pa mag-ako to ang suspetsado nga siya nagkawat sang monstrance. Bombo Zaldi no, biskan hindi na siya mag-ako pero madamo man nagatudlo nga siya man nagkuha kagamo man to sa nagligad lang nga mga sinimana siya napasakahaan na gid sang kaso nga theft bangod ang biskan madamo man tuod may nagahambal no nga ginguli man kuno ni sang kawatan ang ini nga monstrance. Pero sang nakapagwaaman ang katedral no nga biskan gin pa ang Ginoo maluluyon matuod pero may ara kita nga pagatubangon nga mga layi nga dapat naton sundon diri sa duta mo ang kung ikaw nakasala dapat imo gid nga serbihan sa sulod sa prisuan Bombo Zaldi. Kag dugang pag naton Bombo Denver kay madumduman naton nya sa interview naton sa Bacolod Police Station 1 ginpahayag niya nga daan niya nga ang suspetsado although nga wala siya sang kaso pero makapila na siya ka beses nga na-involve sa kinawatay. Ti kung hindi na karon paghatagan sa kaigo nga silot, kung hindi na siya mapreso, kay sa madumdar sa ginhambal ko na gani kagina, ginuli niya hindi bangod sa nakonsensya sa ginuli siya bangod na kulbaan siya nga madakpan nga yara sa iya. Ti sa amo na bala Bombo Denver nga sitwasyon, mahimo kon hindi na siya pagprisuhon, kon hindi na siya pagdakpon, ihunong sa presuan, base magsulit-sulit lang na kay kung gulagagmay mo kawatan kada bisang kahita kawatan kada sang cellphone kung kay isa mga pumuluyo naton hindi na sila ya mag-file sang kaso mo kay gasto pakatama kung magkaso sila ti medyo galugamay man lang siguro mga ginakawat sang una ti amo na bala Bombo Denver at least kung mapreso siya subong madudla na gid. Yes, exactly, Bombo Zaldi, no? Mapagamay man ina akong dako nga bili o kung kantidad sang imoging kawat man ina gyapon, no? Mas maayo gid nga inin matagan na gid sang leksyon, no? Nga sabihan niya itong mapila ka tuig dito sa sulod sang prisuan para may masmasan man sa kag mapaminsaran niya man, no? Sala ang iya nga ginhimo, madako gid nga sala. Bombo Zaldi. Amo gid ti kabay pa nga ang natabo ni sa iya magserbe na ya bala nga leksyon sa dira sa mga kalamang kamot kay pagkabalo ko Bombo Denver siguro nabalitaan mo man nga damo nada kalam kamot sa bahin sang downtown area ti sa palibot lang nada sa bahin sang Bacolod Public Plaza sa mga palibot dira ti daw madamo na sa mga cases nga mga ginkawatan ti amo na gani isang halin sang una kada magpabakulod ko sang estudyante palang bala Bombo Denver amo ginapahanudong permis ang ginikanan ko halungi imo bag Bombo Denver no ti kabay pa mga kalamkamot man dira nga iban bala makita ni nilang sitwasyon sang nagkawat dito sa monstrance nga mapreso ti sila hindi naman maghimo sang kaangay nga mga buluhaton agud nga hindi man sila mapreso.
Yes, exactly, Bombo Zalde, no? Madamo man gid kasi na nakabati nga mga huring-huring nga madamo man gid pangawatan dara nga mga sasulod ka may downtown area, no? Bis ka na tod man, abi ko ganing ako nang ginikanan nag pahinumdum sa kon ning imo pag ginikanan man butal din, no? Dapat safety ho na nga atos nagamit kagang baga hindi ki dapat sa likod kuno sa una mo gid ibutang para mabantayan mo apang sa piyak naman nga bahin wa Bombo Zalde, no? Sa may barangay Sumag. Speaking sang kawatan, isa naman ka Tianggi ang gingransak sang kawatan sa barangay Sumag, syudad sang Bacolod. Bombo Denver. Yes, Bombo Zalde. Daw kaduhanan kay daw kahapon madumduman naton may araman didto sa barangay Kabug manya ginransak. Yes, Bombo Zalde, no? Ang kagahapon niya amo ni ang sa may barangay Kabug nga ging kawatan, no? Nga sang Enero 5 ni natabo, no? Isa man ka Tianggi ang ini nga panagyan ni Rocky Ruiz amo ni sa may barangay Kabug nga ginaligar nga kapila naman ini siya na kawatan, no? Makit-an man naton ra sa mga ebidensya bala nga ang roll up gin yung doging cutter o kung ding isdog lang pahigad para may alagyan man kulang-kulang mga 30 mil ini nakawat ini sang Enero 5 lang sa may barangay Kabog subong man ang ging news na ginansak man, no? Ang tagiya sa Tianggi amo ni si Ronnie Arcasitas, no? 35 edad isa kasi man kag taga Purok TBS barangay Sumag syudad sa Bacolod, no? Mga alas 11:53 no nga sang giransak sang kawatan ng Tianggi kay kabla Bombo Zalde nakuhaan pa ini sang CCTV footage ang kawatan sa Yes, Bombo Zalde. Alas 11:53 na siya, no? Sang tungang gabi kon sang Yes, Bombo Zalde. Sang tungang gabi, no? Enero 6 pa ni, no? Pero tungang gabi na, no? Pagka alas 6 alas 4:40 gina sang alas 4:40 sang aga gina January 7 nagdangat sa kapulisan ng Tagiya agud report ang natabo. Nakuhaan pa ini sang CCTV, no? Kung sa diin paano giransak ang isa sa Tianggi sang kawatan, no? Hinali lang ini nagparada sang iyang scooter para patyon suga nga ra sa front sang Tianggi. Kagamuman ang pagliso niya sang CCTV sang CCTV camera. Bombo Zalde, no? Amo man diyon nga nagidangat gid yon sa kapulisan. Ang tagiya sini, no? Para ma-report kagagod madakpa ng ini kay bagod makita ang iya ni nga itsura. Valor 50 mil na cash ang nadula sa sulod sang iya nga Tianggi. Amo man ang 35 mil nga assorted nga sigarilyo ang nakuha sang kawatan. Sa subong Bombo Zalde, no? Padayon Japon ang pagpangita sa kapulisan sa nga kawatan, no? Ang ilang ginatun-an kung ang inibilang nga kawatan amo man na nagkawat sa naglinigad nga adlaw sa may barangay Kabog. Kay kabalo ka Bombo Zalde ang roll up do mo man do gipahigad man lang sila sa dalom do same lang sila modus mo. Amo gid Bombo Denver mo managani taning ipamangkot ko sa imo kon may pagkaparehas bala ang estilo, ang style sa pagpangawat kay hindi man layo ang barangay Sumag sa barangay Kabug mo. Di pwede mo lang na maulayhon ang bal nila base bala inang mga suspetsado nagapanilag-tilag din di mga ang mga Tianggi nga pwede ta masulod ti medyo palaw-parehas ang disenyo sang tindahan di roll up ang pirtahan ti nakita guro nila Bombo Denver nga hapos sa ila nga pamaagi kung paano nila makawatan Bombo Denver. Yes, Bombo Zalde, no? Grabe nagisubong kaalam sa mga kawatan, no? Sa ako niya ginapaminsar niya. Ini kapila naman niya siguro tunan, no? Kung paano ini kawatan ng siya ang ini nga Tianggi, no? Kablo ka ang roll up o ging idog lang gidya pa wala para may ara sa alagyan pasulod. Kagamuman to ang sa nagliligad nga adlaw to sa Pizza 5 sa may barangay Kabog ang roll up duging tatar man to mo. Yes, Bombo Zalde. Denver sa bahin sina pila kabilog gani ang nakita dira sa CCTV kay didto sa barangay Kabog wala sang CCTV mo hindi natin matumod kung pila kabilog ang suspetsado dira sa barangay Sumag pila kabilog Bombo Denver. Isa lang kabilog Bombo Zalde, no? Kagamo na nakadalaman sa motor ya nga scooter, no? Pagkakuha yan na sang cash kag sang assorted nga sigarilyo ini man nagpadalagan
Da wala pa natalupangdan nga diin nga direksyon nga pananakapalagyo Bombo Saldi. Ti amo na mabudlay bala Bombo Denver kay for sure ang mga tiyanggi nga na nagbutang man na sila sang kandado galing kay ti kalam gid guro ang kamot wala gid wala gid sang kakulba Bombo Denver husto lang magpakahapos bala kaya pus na yung kwarta mo parehas lang man na sa pagbaligya sang illegal nga droga dasigay ang kwarta Bombo Denver ti kun kisa amo nang ila ginabuhat medyo mas mayo ayo naman lang nga at least may ara sa iya sang CCTV camera agod nga may ara sang gamay nga lead ang aton nga mga kapulisan kay medyo mabulubudlay tutuod sa sitwasyon sang nakawatan sa barangay Kabug nga wala sang CCTV medyo mabudlay ang pagsugod sang investigasyon sang aton nga mga kapulisan no at least dira kabalo nga may ara sang scooter na Bombo Denver. Yes, Saldi no amo ko makita dira sa CCTV footage nga pertigid kaalon sa sininga kawatan no. Ini una yang gitistingan ng una labot ang ini nga suga. Kaga pang hindi niya malabot gingamit yang iyang mismo nga scooter para malabot nga pagpatay sang gasiga nga suga. Mga wala na gid na hadlok no biskan may nakit-an nga CCTV. Sige gyapon wala gid sa paguntat nga pagpangawat ng opisyon nila Bombo. Mas maayo nga may CCTV na diri sa may barangay Sumag ang nakawatan kay nakit-an yang iya nga itsura. No? Nakit-an kag mapaskil kag mapangilalahan man sa mga katawan dira. No kay para maging man. Ang iban nga mga tiyanggi nga mga katapad na dira nga bahala na biskan tod may CCTV area, may CCTV camera, ang tiyanggi ninyo i-safety gid nga biskan nga maagi nga biskan may kandado pa na o kung pwede lang kung ang tiyanggi nyo mas dulodag ko may matulog dira sa sulod kay para agud mabantayan gid nga ang hindi makawatan kay ang kwarta subong kabudlay pangitaon ang hindi nga mga kawatan gapahapos lang gid. Sa dira Bombo Denver medyo layo ya ang balay sang tag-iya kumparar dira sa Tianggi Bombo Denver. Yes, Bombo Saldi, medyo layo-layo ni kagamo lang gina-open niya lang kada oras, aga magkadto siya mag-open, then pagkahapon amo man ang iya kung pagkagabi amo man ang iya nga pagsira Bombo Saldi. Ngayon na Bombo Denver butangan dako nga ido mo, at least sabis ka nang ido kun may aragin man nga ido nga hindi gid man mga gat mo, at least bala makapanaghol medyo ma-aware ang tag-iya nga mayara sa mga tawo sagwa makapanilag-tilag Bombo Denver kay alas 11:50 manog alas 12 ti medyo hindi pa man natulog gid ang mga tawo Bombo Denver. Yes, Bombo Saldi no. Man gid ang imo nga advice nga kung hindi maging tao magbantay butangan na lang ido biskan to hindi makagat no mahadlok antis makagahod no. Bombo Saldi at para sa dugang nga detalya ato niya pamatian si Police Captain Michael Tobora ng officer in charge sa police station 10. Ano sa CCTV? Sang sano na natabo dira sir ang pagpangawat sa Sumag sir kagalas ano? Ang natabo sir sang na-discover sa owner mga 4:40 AM sa January 7. Puro KBS barangay Sumag sa Bacolod City. So pila ka kantidad ang nadula sir kag mga ano? More or less sir 85,000 worth sang goods kag sir. So cashier. So ang ina nga suspetsado sa nga nakit-an sa CCTV inang kilala man nila sa kung taga-dara man lang. Wala pa nato sir ito bisara subject ko subong sir sa pala investigation ang identify sang suspect. Bali siya na isa sir ang nakuhaan sa CCTV nga nakamotor. Paano ging kanan niya naman sir ging gunting or ging ang roll up pali sir ang roll up gin pa-slide niya lang sir ang isa ka portion sang roll up. Gin pa-slide siya sir pa kadto sa left and nag-create siya siyang opening nga gamay sa may right portion sang roll up. Amuto ka naka-gain entry sa sulod sang Tianggi sir. So madugay na ni guro sir ginatunan sir?
Dito isang nakuha sa CCTV, dito sa nagparking sa iyang motor, ginpataya ang suga sir sa gwa, tapos ginmobile pa ang CCTV. Okay. So, yung mga kung sa natin sa picture sa CCTV, ang muna nga kinapalap natin sa kung identity sa natin nga suspect. basta may dugang kang ihambal sir para sa mga pungloy dra sa Barangay Sumag. Kaya po sir, kasi may mga tilakid information ma-relay sa inyo sir sa bulig sa ato ng media kag sa ato ng pulisan pag-abot lang nga sa ato ng police station sir. Okay. Bombo Denver, no? Ti maayo-ayo gid nga nakita dira sa CCTV kay kung amo na nga pagpangawat Bombo Denver, no? Tultulan niya kung diin ang suga, tultulan niya kung diin ang CCTV kay hambal gani didto sa officer in charge nga si Sir Tuburan, gin-isdog niya pa, no? Pasaka niya pa ang CCTV camera. Abot silingon, antes siya nangawat, kabalo na siya, kundi ng mga lugar nga unahon niya. Ginuuna niya to danay, antes siya magpangawat, Bombo Denver, nagakahulugan lang nga kapila na da siya magbalik-balik danay, antes magpangawat, may posibilidad nga may makakilala si iya, kay hindi man na da siya makabalik-balik kung dawara, wala man lang Bombo Denver, usually na, pangilala pa man natin sila sa lugar antes nila himuon niyang pagpangbiktima Bombo Denver. Yes, exactly Bombo Zalde, no. Amo ni nga akon nga pagtulok man, no. Kapila na ini siya nagbalik-balik dir kag gintun-an kung sa diin kag paano himuon ang pagpangawat sang siningat siyang Bombo Zalde. Wala ko makita sa may CCTV, may naglabay pag gani nga single to kon motor gintulok lang do wala lang kay feel ko kilala gina di siguro mo Bombo Zalde. Day kabay pang pinagi dira sa CCTV nga nagwa na subong may makakilala makatudlo bala Bombo Denver how kay dira guro sa base sa iya nga panglawason daw mahapos man siya makilala kung kilala mo na siya personal Bombo Denver although tikitaya kay hindi ta pa kilala ang itsura ti sa mga medyo buron-buron nga kuha ti hindi tayo makilala naton kung makita man naton personal pero sa mga dira sa lugar for sure mayara gid na nakakita na siyang itsura kag mahimo mayara sa nakakilala mismo sang iyang pangalan Bombo Denver. Yes, Bombo Zalde, no, amo ang pangabay ni Police Captain Michael Tuburan na kung sila nakakilala na sang kawatan, hindi magduwa-duwa sugid sa kapulisan kay para agud madakpan na ini kagang ilang identity sa mga nagsugid safe niya sa kapulisan, no. Hindi ni sila maulamid sa anuman nga kaso kung sa anuman nga trahedya kalamidad sa pagpamagi pagsugid nila kung sino ang ini nga kawatan para wala na may maulamid pa nga iba, no, kung wala pa na may madulaan pa nga iban. Hindi tayo mapakpan Bombo Zalde. Yes, Bombo Zalde. Kay Bombo Denver, ginalantaw naton dako ang posibilidad gid nga isa lang ni ka persona ang naghimo sang pagpangawat no dira sa Barangay Sumag kag didto sa Barangay Kabog kay parehas ang estilo kag medyo malapit lang man na Bombo Denver naka scooter kada nga motor hapos lang na iya magsagay kalibot-libot daya maka joyride ganito labot sa iban nga mga banwa iban nga mga kasyudaran diri pa sa syudad sa Bacolod nga galusot-lusot lang mga dalanon ti medyo mahapos-hapos lang gid na Bombo Denver kag ti nakita nato no sunod-sunod nga adlaw abot silingon dako gid ang tsansa nga isa lang ni siya kay alangan man nga damo-damo gid nga pila gid ka persona makapinsar nga maghimo sang amon na nga sa sunod-sunod lang adlaw. Yes, Bombo Zalde, no, amo man ang gipamakoto gay naka Police Captain Michael Tuburan ila pa ini tun-an, no, kay bangodang na hitabo sa Barangay Kabog wala man to sang CCTV footage biskan sa mga katapad lang nga mga establishmento para kay kung may ara man tani matandi nila o kung makumpara bala nila ang lawason sang nakuha diri nga sa CCTV mo kag sa kung may ara man gito tani. Bombo Zalde, ang ilan lang gito ang ila ginapangabay nga may makasugid sa ila sa may Barangay Kabugong sino to ang nagkawat o kung makadescribe man lang sa panglawason para man mailaman ini malantaw sa CCTV kung amo kag yung isa-isa man lang sila bala Bombo Zalde. Amo gid Bombo Denver ti kabay pa nga masolusyonan kag kung madakpan mapriso gid Bombo Denver kay nadumduman ko didto sa bahin sang Libertad Public Market Bombo Denver no kay kaisa nakabalita nakita nga mayara man nya mga ginkawatan didto apang ti sa kinawatay sadto
wala sang may nagkapasakas ang kaso kay natakan sila mag-file sang case kay damo pa sang balayran Bombo Denver. Tiyapang kung pasugtan mo lang na, kung pawalaan mo lang na, kung i-report mo lang na mapreso lang da isa kagabi pagkatapos ang reglementary period makagwa ti sa sunod na nga inadlaw, sunod nga sinemana, sunod nga binulan Bombo Denver, mangawat na manaliwat kung hindi man tanan no, pero kalabanan na iya daw ano na nila mo daw kumbaga daw addiction na bala Bombo Denver kay nakaagi na sila nga hapos ang kwarta. Yes, exactly Bombo Saldi, no? Kung sige lang Japon nga wala sa silot nga mahitabuan sa ila, do maabi nila nga do okay na lang, dumanda na lang bala nila, adakpan ko sini maka dito lang ako matulog sa ospital sa prison mga duwa ka gabi nga tulog pa ako tatlo ako hindi man sila magpasakaso. Pero kung ariya pag gani kaysa nga kasuhan gid ini nga pagi sa batas nga legal nga proseso sa pagsilot ini makahuna-huna gini makahuna-huna gini sa prison sang sala nga hinimuan ni Bombo Salde. Tika bay pa nga magserbi man nga leksyon sa aton nga mga may tiyanggi dira. Siguruho naton although nga bisa nakakandado na himuan pag ginasang malain sang iban ti mas maayo gid nga doble ang aton nga paghalong pwede butangan dira naton sang ido o kon butangan naton mismo sang matulog sa nasambitan niya naton nga mga balaligyan. Madaming salamat Bombo Denver. Yes, Bombo Saldi, no? Ini nga balita gikan sa patrol, ini si Bombo Denver Quijano para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ato na ba diyan si Bombo Denver Quijano, gikan niya dito sa San Sebastian Cathedral, no? Kasubong man sa mga balita sininatuhoy sa kinawatay diri sa syudad sang Bacolod. Tiyan mo na no, maghalong dira ang mga may tsulotsangge kay daw nag-uso na magkumpis ang daan bala sa mga tawo diri sa aton nga syudad. Mayara gid kung ang once nga masuuran kan isang isa nagasinunod-sunod. Di daw ginhimo balayan nila yang viral nga ti ginhimo to sang isa kita man be daw mayo tuhaw daw dasig to kwarta ti kung kamo gani matiklo wala gid dito gid kamo puluton sa presuhan. Muna kabay pa sa mga biktima man naton na once nga matumod ni ang mga suspetsado sa mga pagpangawat ti maghimo man kita sa aton nga inisyatibo padakop naton kag kasuhan agod nga ti at least mabayaran nila bala sa presuhan ang ilang ginhimo nga mga kasalanan ti hindi na maliwat madudlang iban although may aragid man niya nga pagkagwa daw gabalik lang yapon at least bala may arayas ang iba niya nga daw bag-o pa lang sa amon nga mga buluhaton ti once nga mapriso yan nagabag-ong kabuhi man sa ilang nga pagwa mga kabombo. Oras sa Bombo Radio Bukal Philippine Standard Time, 2 minutos na lang nabilin. Magidangat nakita sa tak ng alas 5 sa hapon. Dugay-dugay no aton nga katuan si Mama Alma Agustilo, ang officer in charge sa Department of Social Services and Development para didto sa cash assistance sa ginpanghatag sa aton nga syudad sa mga biktima sang sunog sa Oktubre nakaligid tuig kasubong man sa mga nabiktima sang bagyo halin pa ya sang bulan sang Hulyo mga kabombo. Sa aton nga pagpanubalik makaligid lamang sa importante nga pahanumdom. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon
pagpakon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamanadiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat? Kaligat sa tak ng alas 5 sa hapon. Balik na kita sa atin yung pagpanglaga diri sa Bombo Reports Sunday Edition. Again, tingwa natin mga kabombo no, nga labuto ng aton nga officer in charge sa Department of Social Services and Development, si Ma'am Alma Agustilo. Apang ti medyo daw hindi naton malabot kay kagina pa man nagambagin man siya nga mapa out of town siya.
siguro on the way pa nagabiyahe pati alang-alang gid ang iyang signal, ang iyang connection. Ti sa karon no ginlabot naton si Bacolod Traffic Authority Office Head Patrick Leonard Lacson para naman niya sa diribala sa aton nga syudad sa syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental kay initially ginapauntat niya to no ang pagtiket sa bahin sa Metro Towing Services sa clamping no para yang bangod niya dito sa pag-question man ni former Councilor Archie Baribar nga natapos na ang kontrata no kon memorandum of agreement sa tunga sang Metro Towing Services kag sang Bacolod City Government. Ti baluon naton kay Sir Lacson no kung kumusta sa karon padayon pang ilang implementation, kung paano nila ginapatigayon ng ilang mga pagtiket kag sitwasyon man syempre sang ilang pagbantay diri sa dalanon. Yaran sa piya kaninya no si Sir Patrick Leonard Lacson ang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Mayong hapon sir, paupod mo sa si Bombo Zaldi for the second diri sa Bombo Report Sunday edition. Mayong hapon. Yes, well, no, for hapon si Mohog sa kanyang sa Tulamante, happy Sunday. Kag, yes, regarding sa mugin pamangkot, o ginambal nga pahin sa memorandum of agreement, of course, yearly contract man na. So, as soon as possible, mayroon na simugwa nga bago nga MOA sa January. Ti subong nga Sir Lacson no sa bahin sang aton yang implementation sang clamping kag towing ordinance diri sa syudad, ti ano na siya temporarily suspended o kon ginapatigayon nyo gihapon pero hindi na didto naka-address ang ticketing nyo sa Metro Towing Services? Hindi, yes. We have to be sure no, sa mga ining mga bagay. That's why siling ko gani sa mga previous interviews nga. Kapasalamat kung naiya kung may kapamangkot or may ayo nga i-review o kung may kondinar o kung may wala naga-agree kay para ma-plancha tagid sa maayo no kung paano ta maghiwat sa mga transactions sa ng lokal ng gobyerno. So on the part of the towing services ang akong instructions tanan namon tungkol sa buwas ma-issue ko memo no sa Monday morning earliest hour nga masulod sa opisina i-memo ko memo nga sangayon sa advice ng legal office no para kabalo ka kami sa bitaw implementing body kami, hindi kami lawmakers, baligaw gahulat na kami orders, gahulat kami of course may ara kami the templates ka mga obligasyones diri sa mga dalanon nga ginapatuman ng inamon on a daily basis, pero ang ining mga bagay-bagay nga ara na yan sa kamot sa aton nga city mayor or sa city mayor's office or sa council or sa city legal gahulat lang ko sa ilang mga advice kag ilang mga orders. So nabuhat nagasaling ko nga temporaryo nga suspend sa aga until may kapangayok ni advice. Pero verbally no, Bombo Zaldi, verbally si Mayor Aldo nagsiling padayon. Padayon lang ang towing kag clamping. Pero siguro like for example gin-review ko no hindi man ta konsehal no kita department head kita sa Bitaw OIC gina-review ko kay may araman ta experience sa legislasyon gina-review ko Bombo Zaldi no ang MUA. So I think nagsangayon man kami ni Attorney Ting ng City Legal nga mas mayo siguro kung ang towing lang yan ay ang resibuhan sa Metro Towing Services no apang ila man ang mga clamp ibutang na nila gurong nga gahulam lang ang bitaw nga enforcers ang clamp nila and then siguro to follow nga bayaran sorry or offset na sa 25% nga kita nila. So damo sang pwede ta mahimo as long as ginagiyahan kita sang legal advice no city legal. So but nevertheless, ang aton alkalde gusto ya gid nga padayon ng towing kag clamping kay nakita iya ang benepisyo sa trapiko sang Bacolod City. Teko ni padayon na naton na Sir Lacson no, ang pagpatigayon sang clamping kag towing kay syempre ang ma-operate gid na yang Metro Towing Services kay silang may kagamitan na tuhoy derati sa bahin sina Sir Lacson. Base bala kung madugayan pa kung sa pagpagwa sang memo kay kinahanglan pa man na sang tun-an gid liwat sang sanggunayang panlungsod ti sa bahin sina kun ipatuman
Sa bahin Hindi sila, no, naman. kung ipatuman, gid man ni Bacolod City Mayor Alfredo Yes, Benitez, sir. wala na siya conflict kay syempre. Well, that's why kasi linggo gani may istorya ko kay Attorney Ping kung anong iyang advice. Wala kita perdiyon ng sundon ta lang, no. Kami as I've said, no, kung ano nga mo order o kung maski verbal nga mandato sa aton mayor balo kang bitaw under sa City Mayor's office. So, technically, yung boss namon niya maghambal nga anong monobrahon isundon kita namon. But kung may legal question or may legal uncertainty, mas safe gid permi nga pangayo kita sang giya, no, sa aton mga sa legal advice ang aton nga City Legal Office. Sa paglanta mo, Sir Lacson, malabutan ni si Mana antes mabalik ang inyong kabay pa. operation? Kabay pa hindi. Pero kung malabutan gid man si Mana, that's beyond my control, no. So but kabay pa hindi. Kay ang amon operations dako gid nga bagay na nga bulig, no. Hindi man na sila ang Metro Towing under the law, hindi sila pwede ka pang dakop kung wala enforcer. So hindi man na sila balida ka siling abi nga sila lang yung buot-buot sa dalan, hindi. Mayara na sang ayon sa aton mga ordinansa, ginapasigurado ko gina kag ginapa-insindi ang violator, hindi na bali nga mapinagusto ng sila pang toda kag ano may mayara at check and balance kami internal ng management, no, sa bitaw. So may mga nevertheless kahambali ko I'm very vocal na dako gid nga benepisyo sa Bacolod City ang paghiwat naton sa isa ka memorandum of agreement kag upod naton kontrata sa isa ka towing services para sa traffic management. Dako gid nga bagay. So kabay pa hingagawon na nila as soon as possible kay para hindi ma-hamper ang amon operations. Nakita man naton na Sir Lacson na nakita man sa kadam-an sa mga pumuluyo naton nga naghawan gid man ang dalagan sang trapiko bangod sa dira sa ginapatigayon nga tuwing kag clamping ordinance naton. Kung malawigan ni siya Sir Lacson isa ka semana, duha ka semana. Sa imong paglantaw Sir Lacson wala sang posibilidad nga basi magbalik niya mga salawayon nga mga mga drivers nga kundi hindi na nagaparking. Yes. Para sa akon may bright side sina Abombo Saldin. May bright side ang tanang sitwasyon. Butang tabi intaktong imong prediction. Naguntat na yung towing kag ang clamping, no, isa ka semana. Ako gusto ko man makita naman sa Bacolod liwat nga ang diferensya bla. Ang diferensya sa traffic ko an pista nag-towing kag clamping di sa Bacolod City. Nabalik ka sa moto nga mag-isa lang ka auto periyoda sa Lady of Mercy sa Mandalagan. Isa lang o duwa ka auto nga sala nga pagparking hasta tuya sa Saint Scholastica kag piyak hasta sa Buri Road ang bottleneck. Ina nga mga bagay kabalo ko dumasukan ang mga motorista sa Bacolod. So ang tanan nga pasalamat nga sa polls sa aton nga Bacolod Traffic Forum sa page sa Facebook kag wala man na dahil pinilian ang sino it's a public page pwede especially kung taga Bacolod kang motorist ka pwede ka naka-join sa polls zero kitang nagputong ang taton ng towing tanan nagputong padayon. So ina mga indikasyon, no, kag siguro sa isa inyo man sa Bombo Radio I'm sure nga sufficient man ang survey skills niyo so sa pumuluyo. So I'm sure may idea kamo kung anong appreciation sa pumuluyo as far as towing and clamping. Kag ikaw nga makita ko man sa duha mo kamata sa mga dalanon. So para sa akon ibalik tagid permi sa pumuluyo, no, tanan tang lihok ang taxpayers, tanan tang nga mga programa kung anong benepisyo sa pumuluyo. Amo man lang ang bottom line sa local government nga mga effort kung paano ta magbulig sa community. Sa bahin maradira Sir Lacson, no, sang pagpatigayon nga sang pagpaninlo tinakita naton nga naghawan gid sa mga major roads naton especially diri sa Dalan Lacson kag sa iban pang bahin sang aton nga syudad ginalantaw bala naton na Sir Lacson kay ang iban nga mga dalan dira nagatugas ang congestion mo nagagutok ang trapiko sa ang iban hindi bangod sa normal lang gid man nga traffic dira kundi bangod sa ang iban nga mga lanes ginhimo na parking area sa mga pribado nga salakyan. Sa aton nga paglantaw Sir Lacson, no, sa inyong initial na nga pagpatigayon sa towing and clamping ordinance diin nga mga areas naton nga sang una nga naga-traffic lang gid bangod dira sa mga parking damo-damo nga sa subong yati naghawan na gid nagtinlo na. Para sabi dira sa circumferential, no. Wagin pa nag-meeting ko sa aton kapitan sa Villamonte sa Akisola. Meeting ta sa kapitan
nag-meeting mo ko sa kapitan sang Madalagan regarding sa Bangka Buri Road, no, may conferential. So ginamata-matan kag ginapainchindi tang pumuluyo ginakatuan tatlo sa barangay hall kag ginatagaan sila sa oblig ng ginaayo kung sila nga ginaobligar kung sila nga istoryahon nila da ang obstruct para sabi sa conferential road is a national highway kag alagyan sa tanang dagko mga salakyan mga it caters to Negros Occidental and Oriental kung tanawon mo muna siya ang aton atay sa Pilomesa, no, ang circumferential road. So kung kagulpi lang niya nagalapaw kamo sa linya dahil isang bike lane igalabot nang baligyan yung isda ang prutas kag kunano nga mga karne, hindi na niya so much na secondary lang na gani nga nag-obstruction kamo nagpahinay kamo ng traffic ang una gid nga rason nga dapat gid nga i-solbaro na sa atong barangay sa syudad is because of safety. Siyado'y nakadelikado. Delikado na sa kabakal, delikado na sa kabaligya. Subong man sa sumag, amo man no sa pagsulod entrance ng sumag tapos sa 7-Eleven, nando mo merkado ta nila nga pati ko sa ino as soon as possible time. Pero as we speak amo man galapaw man sila sa linya and we have documents and footages to show it. Mga kung abi magreklamo gid man sila kung ang city legal magadisiplina na sila sa inisining mga sambit nga lugar at least may ara preparado man kami magpakita sa ila sang valid na mga rason nga dapat ang nila mag-enforce no kung ano ang hadit nila sa flow of traffic in general. Magluwas dira Sir Lacson no. Sa may mga areas yang ati hambal mo ang iba nagalapaw gid man sa bike lane. May ara man nga wala nagalapaw sa bike lane apang ginsakop na sang ila mga bulbuligyaan ang ang footwalk. Ti ang mahiyang katabo ang mga pumuluyo naton nga nagalabay sa dira sa mga area, ti wala na sila sang agyan, dira sila maagi sa highway mismo. Delikado katama Sir Lacson. May ara kita mahimo sa mga amo nga sitwasyon. Yes, amo na ang tutukan ko gid no sa aton education paghingyo sa ila. Hindi na madala kung siling disiplinahon mo okay man. Pero mas gusto ko yan na hingyo. Painchindihon sila. Kag kung may effort ang syudad gagang barangay, I don't see any reason nga hindi na siya mag-work out. Like kung may harata sang loting bakante sa Draman nga area. Pwede na sila sulod. Kung tao kung mabakal, maparking gamot yan. Hindi na pwede nga stingad. Sang dalan kang mangumpra kadas tunga sang highway. Tunga sang highway nga, major highway sang Bacolod City. Para sa akong safety first, delikado ina. Ikaduha, sa aton interest man sa flow of traffic, bako gid nga halit sa trapiko. No, kung may obstruction kag kung may hagasard ang bakal, hanggang pakadto, hanggang pabalik, both sides, to hindi kay go ang mga tao that's why ang bottleneck galaba, galabot, lapit sa kilometro, duwa tay sakit na nakatama for Bacolod City nga traffic. Hindi niya Metro Manila. Ang tao ay di na jutay nga bottleneck kaya pamuyayaw din tao sa Bacolod. That's why kami, we are doing our best no, sa bitaw nga. Ginatingwaan namon nga ma-identify ning tanan nga mga nga dapat naton i-troubleshoot. No? For example, amo na kag gusto ko i-involve ang public. Pero ka para sila sa Lasal, itowing mo sila. Gusto si Mana, itowing mo magyapon nga auto kung sayo ron pero para tuhan siya isang bayad to. So kung sayo ron, amo na kasi ka-desperado mag-parking para mag-eskwela. So it doesn't make sense kung hindi may intindihan kung ang partisipasyon ng tao, wala. Hindi mabudlayan kami takid sa amon mga gina-target ng mga goals. No? So, I have to be honest with you, kay ikaw nagambal nga ito naghawa ng madala nun sa Lacson, but ako gina-grade kong lawas ko. So, para sa ako niya, gaway pa kayo ni kasugod. As far as sa akong target, kasi mga goals ko for Bitaw and traffic management sa Bacolod, para sa ako hindi pa yan satisfactory nga amon so far. So, tama pa ko sa Lacson. Sir Lacson, no, sa bahin dito, madumduman ko sa mga nakaligad, ginmuno mo na nga kinahanglan yung sangduga nga mga signages bala. Yes, so far, ginapaabot ko nga subong nga 2024, amo na siya isa man sa priority nyo. Sa karon na Sir Lacson, wala pa na kay parehas na sa mga eskwelahan nga ginambal mo na kaina, tani kung mayara bala sa mga area lang kung sa diin naton mabutangan sa signages nga dira lang ang draft off point nga layo na ya bala sa posible nga magtugas ang traffic, at least bala nga aton nga mga drivers kabalo nga daan Sir Lacson, wala pa sa subong. Amo na siya no sa presko na mo nagligad nga Lunes.
ni Mayor Angara gintawag yaho ara ko sa likod gintawag yaho ay party traffic ang pamangkot sang press. So ang gisabat ko to gina-propose ko gina-approve man to ni Mayor Albi sa press ko niya mismo nga pagasuguran na namon sa North Drive, Lasal kag sa Lacson Street, no? So halina sa Bata hasta sa Lacson Extension alihis, no? Ang 150 meters so ginasubong ginamarkahan na namon kay pagabutangan ng temporaryo nga mga sign sinang sakwan sa aton nga modernized o kung Sa tanan sa sir, sa rutan mga ginambal, no? especially sa mga eskwelahan di kundi ng Okay. major gin drop off points gid Yes. nga Okay. So ginagalbutok. thank you. So pwede ta gina mahimo Bombo Salts. Pwede ta gina mahimo. No kag dapat na himuon. Ang mga signages nga nagakarapat dapat na no as road instruction sa katabok kag sa kadulong sa kasugat sa mga kabataan. Yes, sa public. Thank you for reminding me that. Kay sa karon ti padayon na nang inyo nga wala pa man ti. So for the meantime postpone lang aton nga towing kag clamping sa diri sa syudad. Unless Bombo Salts kung may go signal sa mayor's office kag and of course sa aton kag go signal man sa nga okay sa aton nga city legal. So tanan manigurado kita sa tanan nga liok, no? Pero Especially. So ang inyong area kung pwede lang ko kadugang, kung pwede lang ko kadugang ko lang tani. Sige sir. Ginimuan na mo na experimental no ang mga may areas kami eksperimentuhan no since November nga for example dira sa northbound dira kung halin ka sa Ramos Lacson no ang northbound ikaw kung makita sa una na kita nga pwede na kaliko sa 23rd, 24th, 25th, 26th, 27 no so experimentuhan namon nga maskin wala traffic enforcer wala kami nagbutang traffic enforcer. Ang tao nagsunod. No kinbutangan namong tanan nga poste no left turn. Meaning hindi ka left turn kung northbound ka, hindi ka left turn sa Tam and Tams, hindi ka left turn sa 20 City, hindi ka left turn sa Pende, sa Mimis. No, kung panahon mo rin sa una na natin nga pwede ka left turn mo. Yung testingan namon hindi reflectorized nga sign kundi tarpaulin lang ordinaryo. Pero may signage kag may instructions. So gintitingan namon kag ginkuan sampling lang behavior sa aton nga mga motorista sa Bacolod. No, gusto ko lang i-share ang pangimbulahan ang amon nakita ko pati sa instruction. Pali do hindi way mayara gid man do isa nakita namin deko sa tamintan mga paper or way nakitang signage kay gabina nga no left turn. So, but in general, sa adlaw nga kung bottleneck na anak nga mag-bottleneck na o kung sang Christmas tong yang tao tumudamo din doble di ang tao sa Bacolod City, nakita gid namon nga nagbihura to siya ang signages no nga magkunong Bacolod City gid butangan mo sang sapat nga mga instruction sa mga dalanon. I can confidently say no Bombo Salts nga ang Bacolod noon in general law-abiding kagasunod sa instruction. Amo gid Sir Lacson no kay magaserbi man na sila nga warning mo magbayular ka dira pag hindi mo na pagsundon mamultahan ka. I-share ko lang sa imong programa at Bombo Salts wala kami tuway gito ya traffic enforcer ginapabantayan ko lang yung tao nga mag-document no kag magkuha video, magkuha picture. Wala enforcer bali ginungod ko gid nga wala enforcer. So nakita namon ng tao yung masunod gid siya gali kung mayara ang di-assign yung no left turn. So hindi problema ang Bacolod nun. Hindi problema nga butangan mo ta instruction masunod siya. So sa aton tinutuyo nga kung makumplito ta ang mga kinanglanon nga mga road instruction sa Bacolod City, major man o hindi major nga mga dalanon, kapati gid kong dra ko naman muna lang mambal kung malabot ko nang ako nga gina-target no para sa Bacolod City traffic. As we speak wala pa layo pa tada. Sa karon wala pa na ninyo nasuguran, wala pa kamo sa procurement process na tuhoy dira sir. Yes sir. Pabulig gud sa City Mayor's Office kiti ako hindi ko eksperto sa mga processing biro do may tao ko yung naging assign para magubras na. Ako dalan noon yung palibugan ko.
Ginalauman namon na Sir Lacson ang ti mabutang na dira ang aton nga mga signages kag kadungan pang pagbalik sa aton nga clamping kag towing ordinance, mas mangin Yes, sir. malinong pagid mangin matawhay ang aton nga mga dalanon, madula na mga bottleneck areas nga nagaluntad lang nya bangod sa nagabalabag nga mga salakyan Yes, sa sir. dalanon kag iban pa nga mga road obstructions. Madamo salamat no Sir Lacson Yes, sa sir. paghatag Yes, sa amon sang tion sa subong nga hapon. Anong imong nga Oh, uli salamat, nga sir. mensahe? Yan, kaya mo lang nagyapon, salamat, kapasalamat ko sa aton mga motorista, mga bisita today, mga nga sang Christmas, no, especially nga why sang untoward incident, why sang major traffic jam, kag nakita gid namon ang appreciation nyo sang traffic management subong, kapasalamat kami. Kag buligay ta tanan para sa ako hindi ni mag-successful ang aton community no sa kung ano gid man ang kinahanglanon sang komunidad kung hindi pagpartisipahan sang pumuluyo. So salamat gid. God bless. Maraming salamat no Sir Patrick Leonard Lacson, ang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Mayong hapon. Ato na batian si Bitaw Head Patrick Leonard Lacson, mga kabomboti. Madaming salamat kay Sir Lacson no. Ginpatpat niya sa aton. For the meantime, wala danay sang sang clamping kag towing ordinance nga pagpatigayon ng aton nga Bacolod Traffic Authority Office kay bangod ginahitso pa ang Memorandum of Agreement sa Metro Towing Services. Tiyapang ginalauman man nga magpagwa sang memorandum no temporarily para nga aton nga bitaw makapatigayon sang pagclamp kag pagto kay nakita man naton ang nangin nakita naton ang benepisyo, nakita naton ang resulta bangod man sa dira sa ginapatigayon madamo sang nahadlok na magimo sang pagbayular, wala na nagabalabag sa dalan, wala na nagaparking kay kung kisa ang mga 4 lanes nga mga dalan 2 lanes man gihapon kaya ang isa ka lane ang outer lane ganahimo nga parking area. Kag nakahibalo man kita ang mga pumuluyo naton kung naglabay sa husto yang pagkuha sang lisensya bala sa seminars kabalo na sila kung ano ang mga patakaran sa dalanon apang may iban lang gidya nga nagapawala kung madugangan ang signages naton diri sa syudad makita na nila nga may no left turn to gali mayara dira nga hindi bala pwede ka papanaog sang pasahero, no parking, hindi na sila magbayular kay kabalo sila kung makitaan sila nga yara dira sa mo nga area kag nagbayular didto sa signages nga maathag man klaro man sa mata mayara sila atubangon nga multa, mayara sila sang penalidad mga kabombo. Apang sa ginhamba na kagina ni Sir Lacson mayara kuno yang kapila na kabisas madakpan, kapila na matikitan, amo man gihapon nga pangalan, amo man gihapon nga salakyan, ti kabay pa mga pumuluyo naton. Kung mayara kamo sang kulokwarta, but silingon, kamo dapat ang ginatangla, kamo dapat ang ginasundan, kamo dapat amo ang modelo. Sa aton nga mga pumuluyo, hindi kita magpasaway, hindi naton gamiton ang aton nga kwarta. Abi kay subong hambal ganin ni Sir Lacson, wala na sila nagabaton. Dira sa mga dahuan ka, kay magaayo nga pwede lang. Basi pwede lang makalusot, hindi na pwede subong. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligas sa taknang alas 5 sa hapon. Amuyad to mga kabombo ng kabusa naman niya pagpangalagad. Diriya sa Bombo Report Sunday Edition. Kaupod ninyo gihapon na sa Bombo Zalde Foro the Second. Adlaw kita sang Domingo, Petsa 7 sa bulan sang Enero sinitog 2024. Para sa pambansang radyo ni si Bombo Zalde Foro the Second, number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Ikaw lang ang aking ibigin, sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ang Pamilya Karon. Mayong hapon sa inyo tanan, inigihapon na inyo abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul, nga naga-welcome naman sa inyo tanan sa sining atong programa, Ang Pamilya Karon, kada Domingo sang hapon. Kag subong nga adlaw among una nga Domingo sa bulan sang Enero sang tuig sang 2024. So gina-welcome namon kamo tanan sa sining atong programa, Ang Pamilya Karon, sa bag-o nga tuig sang 2024. Welcome gid sa inyo tanan, kag Happy New Year. Ginatamyaw manaton sang isa ka maayong hapon, kag malipayon nga pagpamati ang tanan naton nga mga suki sa kahanginan. Diri sa atong programa, ilapin na gid sa mga kauturan naton nga yara sa malayo nga lugar nga malabutan sining atong programa. Kag subong man sa mga pamilya nga nagatipon subong hapon sa paghulat sining atong programa, Ang Pamilya Karon. Malipayon man nga pagpamati sa aton mga tagpadalasang sulat. Sa mga nagpaabot sang ilang mensahe kag prayer intentions, paagi sa text messages kag sa mga kauturan naton nga nagasunod via live streaming. Nga yara kamo tanan sa maayong lawas kag nagapadayon nga nagakabuhi sa bugana nga grasya gikan sa aton mahal nga Dios.
Kag sa gihapon kaupod nato ng atong regular kag always available nga manuglay guys sa kahanginan nga wala sang iban kundi si Reverend Father Francis Perez, ang kura paroko sang Santo Niño Quasay Parish, Helvetia Heights, Bacolod City. Mayong hapon and Happy New Year, Father Francis. Mayong hapon sa inyong tanan. Sister Mercy, mayong hapon kag subaman Happy New Year. Kamusta ang imo nga New Year? Masako gid kag masako kita nga tanan sa bag-o naman liwat nga chapter sa aton kabuhi sa sining New Year nga sa diin we do not know kung ano ang mangin 2024 nga New Year naton. Pero sa aton nga programa ang pamilya karon nagapadayon kita sa gihapon sang aton iya nga hilikoton sa pagpakig-angot sa inyo nga tanan, ilabi na gid sa aton matag-adlaw nga pagsinalayo, sa aton nga matag-adlaw nga pagpangabuhi kag sa relasyon sa isa kag isa. Special man naton nga ginatamyaw si Janice. Ang aton tagsulat subong nga hapon nga magasaysay sa aton sa iya nga problema sa kabuhi. Gani iampo naton sa Dios ang iya nga palaligban, kaupod man ang maintensyon sa iya pamilya kag ang tanan nga pamilya. Gani upod kay Janice, mangamuyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayaw sa imo ang tanan nga pamilya. Ilabi na gid ang mga amay kag iloy sang tagsa ka pamilya. Amon ginatugyan sa imo ang maintensyon sining amon utod nga si Janice. Kabay nga maangkon niya ang kapawa nga iya ginakinahanglan sa sining nga tion. Ginoo tuburan sang himpit nga pahigugma, ipadala ang imo espiritu sang paghiusa sa tagsa ka pamilya. Kabay nga sa tion sa mga pagtilaw nga nagaabot sa kada pamilya, dugangan pa nimo nga ibuubo ang imo grasya agud maeksperiensahan sang kada pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa unahuna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sang bago nga kusog ang tagsa ka pamilya sa tion sa mga pagtilaw nga magaabot sa ila kabuhi. Agud ini mangin oportunidad man sa pagtubo sang ila pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi sa imo anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pagisi sa kadrama, pamatian nato na pagsaysay ni Janice. Sa iya palaligban, hanungod sa iya mga kabataan nga mga millennials. Kag ini pagasundan sang pagpanugyan ni Father Francis. Dear Padre, tawgan na ako sa ngalan nga Janice, sang Cotabato. Isa ako ka retired teacher. Nangin principal ako sa isa kadako nga eskwelahan diri sa amon sa Cotabato. Ang akon problema, Padre, amo nga nabudlayan ako mag-handle sa mga kabataan ko nga mga millennials. Bisan maestra ako, kag nagatudlo sang una sa mga kabataan, apang ang akon mismo kabataan subong, nabudlayan ako kung kaisa mag-adjust sang ila paginawi kag pagbinatasan. Sa pagsugod ko gid. Bay, anak, masimba kita. Nga amo sina kinasuksok mo. Naga-crop top ka, masimba ka. Ang short mo, nagalabaw pa ang bulsa. FYI, Mommy, amo na yung usong OOTD. Abi isli ina. Magsulod ka liwat sa kwarto mo. Isli ang bayo mo nga ina. Sabat ah. Kamu na to si Ba ah. Kumugupot. Ano? Amo ining batasan sang akon anak, Padre. Ginsaway mo lang, masulod gidayon sa kwarto, kag manglak. Gasunggod dayon. Amo ina nga hindi mo na sila masaway. Ang ginahambal mo, ginapasulod lang sa isa ka dulunggan, kag ipalapos man sa pihak nga dulunggan. Sa pagpadayon ko pagid.
Boyet, magwa ka na dira sa kwarto mo. Makaon na kita. Oh, nala ka mo, ma. Tapos lang ng email ko, ah. Kaina pa kami nagahulat. Nagahulat ang grasya dire, oh. Oh, nala ka mo. Kasabad nga. Maperde ko ni karon, oh. Ote, perde na lang ko kay. Kakaon si muta. Hindi ka mo kakaon kung wala ko, haw. Boyet? Padre, paano ko i-handle ining mga kabataan ko subong? May feeling ako nga daw may generation gap kid. Kag hindi ako makahibalo kung paano ko sila gabayan. Kung paano ko man matun-an ang ila mga lingwahe. Ilabi na subong nga retired na ako. Hindi na ako updated sa mga nagakatabo sa gwa. Nabudlayan gid ako, Padre. Anong himuon ko? Laygay man ako, Padre. Kag madamo gid na salamat. Ang tagpadala, Janice. So sa nauna nga program sa 2024 nga aton nga ginpili karon nga adlaw ang sulat ni Janice taga Cotabato. Kamusta kamo dira sa Cotabato? Salamat gid sa inyo dira nga pagpamati almost sa aton nga mga kauturan ang Ilonggo speaking people sa Cotabato sa Mindanao. Salamat gid sa inyong padayon nga pagsuportar sa aton nga programa. Si Janice, taga Cotabato, kag retired nga teachers, kag pagkatapos ang iya nga palaligban siling niya, way sa nagpalibog sa una iya sa mga estudyante, ting madali, natural, madali gid man makontrol ang mga kabataan kung ikaw maestro kag maestra, no? Pero gone are the days, antes ako magpadayon sa sini, so kanami gid ya for me personally, sa tanan nga mga manunudlo nga retired nga nagapamati subong baw ako sa inyo, no? Kuno ay kamo ay ambot kung ano ang future kag generations sa aton nga pungsod kag suman sa bilog nga kalibutan. So ay pa ko nakapadayon ang maninigin hambal nakon sa una abi ninyo teachers kag sa tanan nga tagpalamati hindi mahimutig sang una. No? Sang una, let us go back again sang una. Ang the most respected people in our community sang una, bisan tigulang ang makakita sa mga maestra, nagabugno gina sila kag maestro. Good morning, ma'am. Good morning, sir. Hindi lang ka mga estudyante, kundi bisan gani ang mga tigulang na grabe gid iya kadako sang respeto sini sa mga manunudlo, no? Kag ang isa man kung kisa lowas sa maestra iya kag maestro nga ginabugno gid sang maayo nga katahuran sang una ang ginapahog man sa mga ginikanan agon makulbaan ng mga kabataan ara ng pulis ipadakop ta kamo. Sa akon mga abiyan nga mga pulis nga nagapamati subong mamangkot sa kung kisa masiling ginikanan karon ara ang mga pulis masiling kabataan ti nay ano na dako na ilatyan kun niwang pagyapon na lain ang sitwasyon. Ti siling ni Janice nga taga Cotabato, way gid siya nabudlayan sa iya sang una nga mga estudyante. Pero subong ang iya nga palaligban amo ang iya kabataan nga kay hindi na niya makontrol. Ang problema gani subong labing hinigugma nga mga kauturan sa isa ka nanay nga nagpalapit man sa akon. Siya padre, kabudlay na gid sa mga kabataan subong. Daw halusuna wa isang respeto sa mga tigulang. Ni even nga maghatag lang sang katahuran nga magsiling maayong aga, mayong hapon o kun mayong manggabi, wa ay nagid. Kag amo ina gani nga may mga tinion siling sadtong tigulang nagpalapit sa akon siling niya, saan nila pinagmana itong lahat na to? Sa din kunon lagin panubli ang mga basasan kag mga ugali sang mga kabataan subong nga daw ay nasing respeto. Kung ang iban pagidyay ang mga tigulang pagahambalon, so rigid sa mga kabataan nga maigo sa mga teenagers subong nga panahon na nasiling nila ang mga kabataan subong daw mga
Carabao. Nga hindi bala ang Carabao amo ang close friend sa mga farmers? Kag shoulder sa mga mangunguma, agod nga makaproducer kita sang pagkaon para makakaon ang mga tao, nga agin kumparar ang mga kabataan nga way batasan sa mga Carabao. No? Kasubo pa yun sa kabataan sa mga Carabao, kay tiway pa na sa unto sa babaw, no? So, ang problema ni Janice, imagine ka one time siling ni Janice, padayong kita sa iyang sulat, masimba sila, no? So pagkatapos, ang iyaman nga bata, maupod man sa simbahan, ay abaw, naka-60 short pa. No? Kag pagkatapos, ang react natural si Janice, amoy nang imong itsura, makadto sa simbahan, masimba kita, ang imo, ara ka, 60 short, nagalabaw pa ang bulsa, mas laba pa ang bulsa sa imo nga short. Islina, no? Siling ni Janice ang nanay. Way na nagsimba no? Tuod man, ang misa is the highest form of prayer. Amo ini ang selebrasyon sang aton kabuhi. Kagamo ini ang selebrasyon nga sa diin aton ginaselebrar ang aton kaluwasan. Kag sa santos nga misa sa aton liturhiya, dira man naton gani kay siling nakon pinakamataas form of prayers. Wa na sing iban pa nga pinakamataas pa nga pangamuyo kundi ang santos nga misa. Di mo inakon tani nga ginapaabot gid naton tanan. Nga ti kun ara kita sa simbahan kun tani mabayo man kita sing insakto suno sa aton iya nga pagtuo kay masimba kita kag ang ma-encounter naton ang aton Ginoo sa santos nga misa. Ti ano yan nagakatabo bala subong sa aton nga misa sa inyo nga pagsimba. Para yung sining bata nga ini, no? 60 short ka imo iya. Kakonkisa ang nagasimba man. Hindi ang abi ninyo, mga kalabanan bala nga pasaway sa sulod sang simbahan, sorry lang mga babae. Bisan gani sa kasal. Ang tanan-tanan dira nga mga ang dress code naton sa simbahan. Talagang kalabanan kung kisa. Ano ginasuksok naton magkadto kita sa parte? Di magkadto kita sa parte gani kapormal man sa aton gani. Pero kung sa simbahan na gani pawala. Iban gani nagajogging pa gani makadto sa simbahan basa pa kung kisa ara pang tualya sa ilang nga liog way man nakailis. Di ma-encounter ikaw sa aton Ginoo. Kadason masimba ikaw kag mga lawat ikaw. Di pagkatapos mga lawat ikaw kag masilang Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo lawas ni Kristo siling manimo amen. Pero worthy ka bala sa pagbaton kay Kristo sa imo nga pagkalawat? Nga ang imo gani nga panapot kang iban pagit. External man lang niya, kung aton nga tanawon, magsiling ko nga external, pangluwas man lang niya. Ang pinaka-importante kung ano ang unod sang aton tagipusoon. Amo na pinaka-importante. Amoy na gani, nga way na nagupod. Nagsulod sa kwarto, kag nagpanglak, kag hindi na magupod. No? So, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, kag siling man ni Janice, ang iya problema, ang mga kabataan subong, which is amugid man na nagakatabo, nga nagapamati lang sa piyak sa dulunggan, kag ginapalapos sa piyak nga dulunggan. Ano ang permi iya nga ara sa dulunggan sa mga pamatanon subong? Ilang nga cellphone. Uy na gani nagapamati kung kisa sa sa ginikanan. Ang una diri nga problema kag topiko nga ginhatag sa ato ni Janice nga taga Cotabato makadto sa simbahan. So, samtang ara kamo sa simbahan, nagapamati kamo sang pulong sang Dios. Nagapamati man bala kamo sang mensahe sang santos nga ebanghelyo. Ulmos ang mga kasilimba subong ang ginabitbit nila sa sulod sang simbahan among ilang nga cellphone. Way man gani ga pamati, kag sad to say,
sa inyo man nga mga lectors, commentators, kag iban pagidra nga nagaserbisyo sa altar during the mass, eting chimpo na ini nga akong dalon sa kahanginan. Ano ang inyong nga functions as lectors? Hindi bala ka kamo ang nagadala sang mensahe sang pulong sang Dios? Kag sa inyo nga mga sumilimba, nagapamati bala kamo samtang ginabasa ang pulong sang Dios? Kag sa katapusan ang lektor, amunog basa nagasiling ang pulong sang Dios. Meaning to say, lectors, hindi kamo iya ang tag-iya sang pulong, kundi instrumento lang kamo nga dalon ang pulong sang Dios. Ti ang sabat man sa mga tao, salamat sa Dios. Ti anong pagsabat sa mga tao, salamat sa Dios, kay sila man nagabasa. Iban man sa mga lectors, commentators, samtang ara sa sulod sang simbahan, nagabasa ang isa ka lector, gabasa man sila sa pulongkoan nila sang talamdan sang misa. Ang iban, ara na ang tanan-tanan sa ilang nga cellphone. Amo bala inang pagsimba? Hindi amo ina ang pagsimba. Di kinagsimba ikaw mamati isang pulong sa Dios, way kagapamati kinagabasa ka man. Kag iban pagid nga hilikoton para diri. Di again, ang santos nga misa pari gid lang ang maka celebrar sini. Di way na sang iban, kundi ang pari o kun obispo o kun ang misyonero o kun ang naordinan para diri. Di kag panawagan man nakon sa tanan nga mga lectors ka commentators nga nagapamati subong. Ginainsayo ka ginapractice bala ninyo ang mga balasahon antes kamo magkadto sa lectern? Hindi ba lang instruction sa inyo? Nga praktisan ninyo ang inyo nga ginabasa kag with audience contact. Nga inyo na nga malaysek kag mapamilyarize ina nga mga balasahon. Pero anong nagakatabo sa inyo, ya? Huwag man kamo nagabasa sa balasahon antes kamo magkadto sa lectern. Matindog lang kamo dira kag mapaburot kung anong inyo nga makita kag basahon, which is huwag na nagakisinanto sa liturhiya. Lectors, commentators, bugtaw. Kadako sang inyo nga papel sa misa, gani, preparahin ninyong inyo kaugalingon. Isa pa diri nga problema ni Janes, ang bata maniya nga ti, hindi masaway. Ginatawag na nga makaon na sila, nagahulat na ang tanan-tanan nga miyembro sang panimalay sa lamesa, ginatawag na, nagapangakig pa, kay naga-games pa siya sa iya nga cellphone. Ti karon, dugay-dugay nagsinggit na siya, kay ginistorbo siya, naperde siya sa games. Isa man ini, sa aton panimalay nga dapat naton subong pamalandungan. Pila na lang kapanimalay ang dungan nga nagakaon, tingob nga nagakaon. Kag samtang nagakaon kita, antes kita nagakaon, may pangamuyo pabala kita, Thanksgiving before meal, sang aton nga pangamuyo, waay na. Way na gani ka istoryahan na, ibisan sa isulod sa atubangan sang lamisa kag sa pagkaon, nga kaya ang tanan-tanan may cellphone, si tatay may cellphone, si toto may cellphone, si nanay may cellphone, nagahulat ang pagkaon. Ti isa pagid ini. Kag ang problema ni mo subong Janes, nga ti hindi ikaw maka-adapt, kay retired ka na kag may edad ka na sa ugali sa mga pamatanon subong. Ti isa tinaga nga ginatawag generation gap. Ti san o ini kag paano naton maligwat ang ini nga mga ugali kag pamatasan sa mga hubinis subong, kag ang mga lingwahe nga ilang ginausar. So labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo, ini ang realidad sa aton nga sosyudad. Kag amo ini nga salamat gid Janes sang Cotabato,
sang imo nga sulat. Kay ang imo sulat matuod gid ini. Ang imo nga sulat apektado gid ang panimalay kag ang sosyudad subong. Ti kuno ay nasang pamatiay sa istoryahanay, ano na lang sa ulihi. Ayhan makasiling kita sa isa ka kanta ni Simon and Garfunkel, The Sound of Silence. Kung ang isa iya kapelikula nagasiling, The Sound of Music. Pero ang Sound of Silence, masyado ini kabudlay. Amoy na gani nga sang New Year, sa kabuhi sang aton mahal nga Iloy, akon nga gin-include ang 3 ka elemento sa pagpamalandong sa aton kabuhi. First, silence. May tiniun pa bala kita sa pagpamalandong. Ikadua, interior silence. Sa aton mismo kaugalingon, may kalinong pa bala sa aton tagipusoon. Thirdly, sa akon nga pagpamalandong ginsiling manakon, let us examine and adapt our situation nowadays. Sa tinaga nga pandering, pagpamalandong. Tiya mo ina ang ginhimo sang aton mahal nga Iloy, kag ang mensahe sang New Year, kag sa sinimang nahauna nga sulat, dapat nga magpamalandong kita sa mga sign of the times nga ginhambal sang Vatican II, sang gin-open ini para sa aton tanan sa bugos nga kalibutan, kag sang renewal sang bugos nga katawhan. Again, Janes, sang Cotabato, salamat gid nga madamo sang imo nga sulat. Sa gihapon kaupod naton si Sister Mercy, kag subong man ang aton technician si Ray, kang iban nga katapo sang aton nga istasyon nga makaabot ang ini nga mensahe para sa inyo. Sa gihapon ang inyo abyan kag alagad sa kahanginan si Father Francis Perez. Nagatamyaw sa inyo sa may daiton nga bag-ong tuig. Amen. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imong nga panugyan sa aton utod nga si Janice. Kag kabay pa nga ini makabulig gid sa iya. Salamat man, Janice, sa imo nga sulat kag sa imo pagsalig sa sining aton programa. Kabay nga makahatag ini sing kasanag sa imo panghunahuna kag katawhayan sang imo balatyagon. Aton dumdumon nga ang Dios maayo, amo nga makadangop yun kita sa iya. Ilabi na gid sa mga panahon nga wala kita sang dangpan. Ang Dios na matay kag nabanhaw, amo nga may kabuhi kita sa iya. Mga abyan, madamo nga salamat sa inyong pagpamati kapag sunod sa ating aton programa ang Pamilya Karon. Sa mga nagpaabot sa ila prayer request, amon gid permi ginadumdum ang inyong mga prayer intentions. Sa tanan nga nagasunod sa aton via live streaming, nga naga-comment, subscribe or like, madamo gid nga salamat. Tub-tub na lang anay kita diri, magabalik naman kita liwat sa masunod nga Domingo sa sining aton programa ang Pamilya Karon. Sa amo man gihapon nga takna kag sa sining nga estasyon. Aton man kinapasalamatan ang tanan nga nagpatigayon agud dinhi nga programa mapalayag sa kahanginan. Ilabi ni gid sa aton mga pollen cooperators, collaborators, benefactors sa tagdumalahan sang sining nga estasyon sang radyo. Bombo Radio Philippines. Kabay nga ang bendisyon sang aton mahal nga makaako magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Sa gihapon ini utod abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul nga nagasiling, May God bless us all. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000
Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410-771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkadungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, just minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa gabi, may gabi syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos na Pilipinas, sa bugos na kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sang Domingo, petsa 7 sa bulan na sang Enero sa 2024. Hagkaroon kanto naman kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal, sa aton nga mga headlines. Simultaneous disposal of confiscated fireworks and pyrotechnics devices, ginpatigayan sa Bacolod City Police Office kay nasang aga. Kalinisan para sa Bagong Pilipinas Clean-up Drive Activity, madinalagon nga napatigayon sa syudad sang Bacolod. Sila no nagdaog sang first placer sa 59 kg Junior Men's Classic Powerlifting Championship 2023. Isa ka pari nga isa man ka pulis, nagapati nga hindi lang kabakod sang lawas ang kinahanglanon agod nga makaserbisyo sang maayo. Kaso nga theft batok sa nagkawat sang monstrant nga mayunod nga balaan nga Sacramento na pasaka na. Sa balita national, Maharlika Investment Corporation President Rafael Consing Jr. suportado ang investment proposal. Former President Rodrigo Duterte ginpanginwala nga siya ang yara sa likod sa ginaligar nga ginapatigayon nga destabilization plot batok kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. DSWD budget sa 2024 nga para sa 4-piece pagagamiton sa retooling sa mga programa sang ahensya. Sa balita sa international, konsulada sang Pilipinas sa New York City ginpayag nga wala sang involvado sa subway collision. United Arab Emirates nagbando sa trial sa 84 nga terrorism charges. Sa balita sa hinampang anay National Basketball Association ang NBA player Andre Robertson nag-abot na sa Manila. Domingo, ginkasal na. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligid sa taknang alas 6. Sa gabi kagamay at makabumat ng mga headlines sa karon. Sa ilang naktas detalye, nasa ato nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo, Glory Faith Alshario. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second kakaroon kanto naktas sa detalye, nasa ato nagapanguna nga balita lokal. Nagpatigayon sang simultaneous disposal of confiscated fireworks and pyrotechnics devices ang Bacolod City Police Office o BCPO kung sa diin, nagdangat sa masobra 20,000 pesos ang balor sa nakumpiskar. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Noel Polines, BCPO Deputy Chief Director for Operations. Humalin sang Disyembre 27 tuig 2023, tubtub Enero sa isubong nga tuig 2024. Nagdangat sa 20,400 pesos ang balor sa mga firecrackers kag pyrotechnic devices nga nakumpiskar sang BCPO. Nalakip diri ang mga ginadumilian nga baligya kag ang mga ginabaligya sa luwas sang firecracker selling zone. Suno kay Polines, kung ikumparar mas madamo ang nakumpiskar sa nakaligid nga tuig. Kung ikumparar sa subong nga tuig, inibangod nga nangin masanyog ang ilang pagkampanya angot sa palupo kasubong man nga makakoopera kung nagakooperar ang mga pumuluyo sang syudad. Ginbutang sa dako nga tab sang tubig ang mga palupo kag ginlubong, samtang ang mga boga naman ang ginpalapakan sa fire truck. Confiscated a total of 28,400 worth of these assorted firecrackers and pyrotechnics devices. No, ini collective efforts ang aton nga police stations and at the same time ang aton nga regional civil security unit. So meaning nakita naton kung ano ang cooperation sa bawat isa no during sang pag-start sang holiday season. Nga kung sa diin ang aton nga effort sa pag-conduct sang inspection kag implementation sang firecrackers laws no, nakita naton nga at least no na minimize naton ang pagbaligyaan na sa mga illegal nga mga palupok. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Noel Polines, ang BCPO Deputy City Director for Operations. Samtang nangin madidalagon ang pagpatigayon sa kalinisan para sa Bagong Pilipinas program sa syudad sa Bacolod sa pagpakigbahin sa mga barangay sa syudad. Sa interview sa ang Bombo Radio Bacolod kay Maria Fetres Puentes, Officer in Charge sa Department of Public Services, Bacolod, kahapon hindi lamang pagpanglimpyo sa dalanon ang ginhimo sa mga barangay,
Apang mayara man sang declogging kag tree planting activities. Aminado man ini nga umarin sa Disyembre 25, tuig 2023, tubtob Enero 5, tuig 2024, bisa ng IPM nagahambal nga tuman gid kadamo sang basura sa syudad. Isa sa nangin kabudlayan diri amo ang indi tanan nga mga coveran sang pagkuha sang basura sang IPM apang ginatinguhaan Manila nga ang ila trabaho dugang pangasang nakaligad pila man ka insidente sang sunog ang nagduntad nga ginasunod man nila sa pagpanglimpyo. Payag ni Tres Puentes ang kalinisan para sa Bagong Pilipinas program ang padawagan para sa bayanihan system sang tagsa sa pagpakita sang pagpalaga sa pungsod. Mensahe sini hindi man 100% nga perpekto sa pagtrabaho apang amat-amat nila ini nga ginaduso apang ang maging malimpyo kag basanyog ang syudad sang Bacolod. May mga na-experience na kita ng mga dinatar sa mga pagkolekta sa ibang mga area. Pero so far daw natigayo naman naton, na-cover naman naton ang mga backlog. Ang mga barangay nagpakigbahin gid sa ila nga lain-lain nga mga activities ang ginhiwas. Hindi lang pagpaninlo sa mga dalwanon, ang iba paninlo sa ilang mga community garden, ang iba nag-declogging. Si Maria Tres Puentes, ang officer in charge ng Department of Public Services, Bacolod. Samtang nagdaog bilang first placer sa 59 kg Junior Men's Classic Powerlifting Championship 2023, ang 20 anyos nga tumandok sa Silay City sa kompetisyon nga ginpatigayon sa Malaysia. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Alexi Lawrence Agabon, nag-courtesy call ni kay Silay City Mayor Judith Gallego agad niya mapakita ang kadalagan sini. Suno kay Agabon, una ini nga nagsulod sa sports nga football, apang sang gininganyo ini sang iya nga iloy nga magsulod sa weightlifting. Gintisting sini kag ini ang padayon nga nagdaog, ginpili sini ang ipadayon ang weightlifting. Wala man ini naghinulsol nga ginpili ang weightlifting bangod nalipay man ini sa tanan niya kadalagan nga iya nga naangkon kag nakabatsyag ini sang excitement nga mag-compete nga siya lang isa nga mas challenging para sa iya. Dugang pasinibesan siya nakibot sa iya nga kadalagan nga pinakauna nga kahigayunan para sa iya nga magdaog bilang first placer sa international stage pa. Makaagi naman ini nga nagdaog bilang second placer sa Romania. Pahayag ni Agabon, disiplina gid lamang sa kaugalingon ang iya nga ginahimo sa pagbalanse sa iya nga weightlifting kay pag-eskwela bilang electronics engineer sa De La Salle University, Manila sa karon. Mayara pa ini sang ginapaabot ng mga kompetisyon apang naga-enjoy ini sang iya nga free time samtang padayon man ang training. Nakibot ko na nagdaog elementary and tapos I was incredibly happy na first time ko magdaog, like first internationally. So I was happy na like mga training ko balance academics worth it man. So doka nami lang sang thrill na mag-compete na ako lang isa, tapos wala bala mga teammates, so mas exciting para sa ako. Ang kabayan sa pagpayag ni Alexi Lawrence Agabon, first placer sa 59 kg Junior Men's Classic Powerlifting Championship 2023 sa Malaysia. Bilang isa ka pari kag isa man ka pulis, suno kay Reverend Father Police Captain Alexander Repaso, bisan nga na mabakod ang lawas kung maluya ang kalag sa isa ka tawo, hindi ini makatrabaho sa gusto. Sa interview sa Bombo Radio kay Repaso, humalin sang gamay pa lamang ini, luyag na niya nga mangin isa ka soldado. Apang sang high school, siya ang nagkuha sang exam, agud nga magsulod sa seminaryo. Sa 40 sila nga nagkuha, 18 sila ang nakapasar, apang siya lamang ang isa ang nagpadayon. So diri nangin kabahin siya sang Diocese of San Carlos kag sang tuig 2015, nagsulod idi sa Military Diocese bangod nga duyag sini mangin soldado. Bangod nga naordinahan na ini si Repaso ang sakaron yara sa field training program apang kun kaisa nagamisa man ini. Ginathagban sini nga siya ang indi kabahin sang combatants. Apang siya ang in charge sa spiritual kag moral support sang kapulisan. Aminado man ini nga naglabuot sa punto nga gin-question siyang iya kaugalingon nga kun nga nagsulod ba ini sa pagkapulis kasunod sa mabudlay nga training nga iyan naagyan. Sa trabaho naman sini, una gid sini nga ginatandaan amo nga siya ang nag-umpisa bilang pari antes son ini nagserbe bilang pulis. Pahayag na Repaso kun anuman ang ihatag sa Ginoo, ihatag gid sini. Ilabi na kun ini ang para sa ikamaayo mo. Kung tao na ang military diocese, ang mga
mga utod ta bala nga ara sa uniform services ga ano man na sila ga kinahanglan man na sila nga mag-guide sa ila in terms sa sa spiritual aspect sa atong mga pagkatao. Mabalance mo gid kay serve ka sa mga pulis bilang pare. Si Reverend Father Police Captain Alexander Repaso. Samtang ginkumpirmar sa Station Commander sa Bacolod Police Station 1 nga napasaka na ang kaso nga theft batok sa suspect nga nagkawat sang monstrance nga nagaunod sang balaan nga sakramento sa Adoration Chapel sang San Sebastian Cathedral sang Disyembre 30. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Elmer Bonilla, napasaka na sa nakaligad nga semana ang kaso nga theft batok kay Edgar Yanson nga residente sa Barangay 12 Bacolod City. Suno kay Bonilla, ginpreparar na nila nagakaigo nga dokumento sa pagpasaka sang kaso kag sa naka-execute na sa special power of attorney ang simbahan. Ginpasaka Manila gilayon ang kaso. Wala pa may baloan kung pila ang piyansa agud nga temporaryo nga makagwa si Yanson. Bangod ang korte ang nagadeterminar kung pila ini sa karon. Nagapabilin nga nakahunong sa Police Station 1 si Yanson kag nagapangatubang sang kaso nga theft. Ginpayag man ni Bonilla nga kinamatarong man sang simbahan nga magpasaka sang kaso batok sa suspetsado nga nagkawat sang balaan nga butang sang simbahan. Yes. Bacolod Police Station 1. Samtang isa patay, samtang isa pilason matapos mahulog sa kanal ang truck nga ginasakyan sa mga ini sa Barangay Bulad, Banwa sa Isabela, Negros sa Occidental kahapon sa ngapon Sabado, Enero 6. Ginkilalaan na patay nga biktima nga si Rodolfo, Florida, 50 anyos, samtang ang pilason naman ang biktima ang ginkilala kay Kelvin Atesora, 30 anyos. Sa impormasyon ako sa Bombo Radio Bacolod, may karga nga tubo ang ginamaneyon ni Florida nga truck kag magapadulong kon tani sa Banwa sang Castellana agud nga madiskarga apang sang nagdikaw inisa nagapark nga tricycle, hindi na niya mabalik sa insakto nga lane ng truck gani nagdiretso ini sa kanal. Naibaloan nga naipit ang driver sa Maduela kag nakaangkon sa madamo nga pila sa ulo samtang pilaso naman ang may samad sa nawala nga abaga ang helper sini. Gilayon nga nagpangayo sa bulig ang mga nakasakli sa aksidente sa rescue unit sa nasambit nga area. Ginhingagaw padala sa Rural Health Clinic ang duha apang gitingal nga dead on arrival ang driver samtang gidrefer naman sa ospital syudad sa Bacolod ang helper sini. Samtang patay ang 49 anyos nga seaman matapos nga makabunggo sa nakapark nga multicab sa Barangay Patunan, Banwa sang Calatrava kahapon kapin alas 10 ang gabi. Ang biktima ngin kilala nga si Rodelson, 49 anyos, residente sa Barangay Suba sa nasabitan nga Banwa. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Ronald Santillan, hepe sa Calatrava Municipal Police Station, nagasakay sa motorsiklo ang biktima kag nagabiyahe ini papauli gikan sa San Carlos sa nakalabot ini sa kurbada nga dalan kag didto na nga nadulaan sang kontrol sang iya nga motorsiklo. Suno kay Santillan, nagdiretso ang biktima sa nakapark nga motorsiklo kag multicab sa kilid sang dalan kag nakabunggo bangod sa impact na puruhan ang ulo sini nga gintunaan sang iyang kamatayon. Gindala pa sa ospital ang biktima apang ini ang gindeklarar nga dead on arrival. Travel siya with his motorcycle from San Carlos City heading to Calatrava. So may portion na sa Barangay Patunan before some bridge nag-curve na ang dalan. So according sa witnesses na medyo dasig-dasig ang lagan niya na wala na na-control ang manubila sa motor. So nag-diretsyon siya kag nakabunggo sa nakapark na motorcycle kag multicab. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Major Ronald Santillan, hepe sa Calatrava Municipal Police Station. Kag sa katapusan nga balita lokal, ang humiliya subong nga Domingo ang nagapahanumdum sa mensahe nga pagpamati sa pahayag sa Ginoo agud mangin isa ka wais nga tao. Ukod nga tawo. Sa humiliya ni Reverend Father Chris Gonzales, Parochial Vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish, ang mga may kaalam nga nagikan sa nasidlangan nga nagapanglakaton agud nga magbisita kay Jesucristo sa ini ang ginbunag ang nagapresentar sa katawhan. So kay Gonzales si Jesucristo man dala nga kaalam kag ini ang iya ginpahayag sa tanan kag ang kaalam amo ang abilidad nga makita kung ano ang makita sang Ginoo.
Payag ni Gonzales, mayara sang klase sang tao nga wais sa sala nga butang, gani panugyan sini, nga kuntani ang tanan manginwais sang o kung sa insakto paagi sa pamati sa pahayag ni Hesukristo. Sa katapusan ng kalipayan, yara sa Ginoo kag siya ang manginkaupod naton sa kadalagan. Giyahan niya sa Diyos ang mga matuod, kag amo na yang matuod nga maalam ang ginagiyahan kag nagapamati sa paggiya sang Diyos. Ani kabay pa nga kita man, we will be truly wise by listening to the promptings of God. Paggiya sang Ginoo sa pagpangabuhi sang kamatuoran, pagpangabuhi sang hustisya, pagpangabuhi sang maaluan, pagpangabuhi sang kaayo. In the end, I tell you, ang Diyos ang may katapusan na halakhak. Kag siya maging kaupod naton sa atong kadalagaan. Si Reverend Father Chris Gonzales, ang parang vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sa gabi at nabatian natin mga balita lokal. Karon batiin natin ang karagad to naman kita sa ating nga balita sa detalye sa ating nagapanguna nga balita national. Nagpayag sa pagsuporta si Maharlika Investment Corporation President Rafael Consing Jr. sa proposal ni House Speaker Martin Romualdez nga mag-invest sa National Grid Corporation of the Philippines o kan NGCP. Sa statement ni Consing, ginpayag sini nga ang NGCP ang backbone sang power system sa pungsod, kaya ang estabilidad siniyang konektado sa economic ag social well-being sang Pilipinas. Gani bug-os man ang iyang pagsuporta sa proposal ni Romualdez, kaya iya nga iduso nga mag-invest ang Maharlika Investment Corporation sa NGCP. Nagapati ini nga nalakip sa dako nga benepisyo nga matuga sang partnership, amo ang mas manubo nga energy cost kag mas masaligan kag resilient nga grid. Dugang pa ni Consing nga ang pag-invest sa NGCP pinaagi sa Maharlika ang makabigman nga pag-invest sa futuro sang Pilipinas sa iniang dako nga tikang sa pagsiguro sang energy independence, makapasanyog pa sa ekonomiya kag makasiguro sang mas masanag nga panabuton para sa tagsa ka Pilipino. Apang paatag ni Consing ang desisyon sa pag-invest ang magakinahanglan pa sang maid-id nga pagtuon sunod diri. Importante ang transparency kag accountability sa proseso sang pagsiguro sang husto nga paggamit sang public funds nga makahatag sang maximum benefits para sa pungsod. Una nangin pahayag ni Romualdez nga ang strategic investment sang MIC ang makahatag sang kinahanglanon nga kapital para sa infrastructure upgrade sang NGCP nga makabulig sa pagpanubo sang presyo sang kuryente para sa mga konsumidor. Ang proposal angin pagwa kasunod sang pagluntad sang lapnagon nga power outage sa isla sang Panay bangod sa dululungan nga pag-trip off sa mga planta sang kuryente sa nasabitan nga area. Ginabasol naman sa Department of Energy ang NGCP bangod sa lapnagon nga power outage kag nagpanawagan sang pag-review sa congressional franchise sang grid operator. Samtang gipahayag sa Department of Social Welfare Development o DSWD nga ang ila 245 billion pesos budget para sa 2024 ang gamiton para sa digital innovations kag pagpadayon sa mga existing programs kag services kalakip na ang Pantawid Pamilya ang Pilipino program o 4Ps para sa mga pigado nga pamilya. Sa statement, ginpahayag sa DSWD nga sila ang committed sa paghatag sang mas mabaskog nga social services nga may ikasarang sa pag-adapt sa nagabag-o nga socio-economic landscape. Ginlakip sang DSWD ang 4Ps nga nagahatag sang cash grants sa poorest of the poor nga mga pamilya nga Pilipino sa ilang nga announcement sa mga priorities subong nga tuig. Madumduman niya ang benepisyo ang ginahatag sa 700,000 ka mga 4-piece households ang ginsuspender na kaligad nga tuig pending sa evaluation sa ilang status. Apang ginpayag ni House Committee on Poverty Alleviation Chairperson Michael Romero sang One Pacman Party List. Nakaligad nga bulan natukiban sang DSWD nga kwalipikado pa sa gihapon ng mga households sa idalom sang 4-piece nga nagduso agad nga ibalik ang paghatag sang cash benefits. So sa DSWD sa idalom sang 4-piece ang ahensya ang magapadayon sa ilang paghatag sa interventions sa mga graduating kag existing 4-piece beneficiaries in partnership sa mga local government units kag ilaman nga mga i-monitor ang sitwasyon sang pagpangabuhi sa mga pamilya agud nga masiguro nga sila ang hindi na magbalik pa sa kapigaduhon. Prioridad man sang DSWD ang retooling sa ila existing nga mga programa agud nga mangin mas inclusive kag adaptive sa mga
pagbag-o sa panginahanglanon sa mga target beneficiaries. Samtangin panginwala ni former President Rodrigo Duterte nga siya ang sa likod sang ginaaligar ginapatigayon nga secret meetings. Agod nga ma-destabilize ang administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ginlaragway ni Duterte ang aligasyon nga binuang dugang pasini wala sang taro nga pulis o kon militar nga maga-meeting upod sa iya para sa destabilization dugang pasini nga siya nangin presidente na kag komportable man ini kay Presidente Marcos gani wala sang rason nga siya ang mangita sang paagi agod ini nga maislan dugang pasini nga ang pagpagwa sang aligasyon o kon ang nagpagwa sang aligasyon ang mahimo nagabuhat lang sang pinunto o kon mayara sang insecurities madumduman nga una nang ginpangilwala sang militar kag kapulisan ng aligasyon sang destabilization plot bato kay Presidente Marcos. Sa piyak nga bahin, ginpahagman ni Duterte nga siya ang wala na sang plano nga liwat magpadalagan sa bisan ano nga pwesto sa gobyerno sa palaabuton nga midterm elections. Dugang pasanganay presidente nga bisan gustohon sini. Hindi na masarangan sang iya nga lawas, gani wala sang rason nga siya makapakuno-kuno pa. Panindugan ni Duterte nga siya ang tired and retired. Kag hindi na siniluyag pa nga magsulod sa politika. Kag sa katapusan nga balita national, ginpahayag ni former President Rodrigo Duterte nga wala sang kaangtanan si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa investigasyon sa International Criminal Court o ICC sa nangin maduguon nga drug war sa nakaligad nga administrasyon. So ka Duterte ang ICC ang nagapasilabot sa private affairs sa Pilipinas kag ini ang nagalapas na sa soberanya sa iban nga mga kapungsuran. Apang patag sini nga wala gid niya ginaulamid sa sitwasyon si President Marcos bangod ini ang madugay na nga ginahimo sang ICC. So sa anay presidente tanan nga ginhimo sini ang para sa pungsod nga nagatumod sa iya nga anti-drug campaign nga nakautas sang linibo nga mga nga ukon nga nga kabuhi. Pahayag sini nga hindi na dapat pagsapakon ang ICC kag wala man ini sang labot sa human rights. Panindugan sini nga kun siya ang may ginhimo kag sa mata sang iban husto apang sa mata sa iban sala wala na ini sang labot bangod iya ini nga ginhimo para sa pungsod para sa iya mga kabataan. Wala man ini sang wala man sa pakialam kung nagsulod na sa pungsod ang mga opisyalis ng ICC para sa investigasyon sa ginaligar nga pagpamatay sa iya nga administrasyon. So kay Duterte wala na siya sang labot kung ang mga ini ang yara sa pungsod para mag-investigar, magpabilin sa pungsod tungod sa katapusan o kung para lang sa sightseeing kag magasabat na lamang ini santo sa resulta sang ila investigasyon. Samtang kadto naman kita sa detalye na sa aton nga balita sa luwas ang pungsod, ipaidalom sa United Arab Emirates ang 84 ka mga individual sa trial bangod sa terror-related offenses. Ini makaligad sang isa ka dekada sang ginbuhat ang kaangay man nga mass trial sa mga kritiko sang gobyerno. Ginmando sang Gulf States Attorney General ang trial para sa kalabanan mga miyembro sang terrorist organization nga Muslim Brotherhood. Sang 2013 ginpaidalom sang UAE sa trial ang 94 ka mga aktivista, abogado, estudyante, manunudlo kag iban pang mga kritiko sang gobyerno sa akusasyon nga sila ang mga miyembro sang terorista nga Muslim Brotherhood. Ginpamatukan naman sadto sang human rights groups ang nasambitan nga proceedings. Ang trials ang nagresulta sa pagkapreso sa 69 ka mga persona nga kadam-an nagapabilin pa sa presuhan tubtub sa karon. Ginapayag nga pila sa mga ini ang sentensyahan sa panibag-o nga trial. Ang mga defendants ang ginakusaran nga nagtukod sang taggo nga organisasyon sa tinutuyo nga magbuhat sa mga bayolente nga mga binuhatan kag terorismo sa kadutaan sang UAE. Dugang pasini nga sang 2013 gintago man sang mga defendants ang krimen kasubong man ang mga ebidensya antes pa man na aresto. Sa anong kabulan nga investigasyon, sila nakakita sang supisyente nga ebidensya. Agod niya mapatigayon ng sang Attorney General sang panibag-o nga trial. Sang Disyembre, ginpahayag sang Human Rights Watch nga mga defendants ang ginakasuhan bangod sa pagtukod sang independent advocacy group sang 2010. Sunod sa Emirati authorities, ginhatagan na sang legal representation ang mga defendants sa State Security Court ang nagumpisa naman sa hearing kag public trial procedures. Kag sa katapusan nga balita international, ginkumpirmar sa Philippine Consulate General sa New York nga wala sang Pilipino nga naulamid o nasamaran sa subway train collision nga nagduntad sa syudad sa Enero 4. Naibaluan nga ang insidente ang nagisulta sa pagkasamad sang 26 ka transit passengers kag mga empleyado. Sunod sa New York Fire Department, ang passenger train nanggikan sa 96th Street Station sa
sang hapon sang Enero 4 sang ini ang nakabunggo sa isa ka train nga may sakay nga transit workers nga nagtuga agod ini ang mag-awas sa Riles. Gilayo naman nga ginpatay sa emergency personnel ang power line kag ginbuligan nga ma-evacuate ang ginatos ka mga pasahero sa train. Wala naman sa na-report nga seryoso nga nasamaran apang ang train collision ang nagtuga sang disruption sa serbisyo sa subway sa kabugusan nga New York City. Asuno kay FDNY Deputy Assistant Chief Ian Swords, sa pag-abot sang ilang unit sa scene, sila ang ginsugata sa pila ka mga pasyente. Bangod sa train ang imbolbado kag madamo sa pasahero, gilayon sa mga ini nga ginumpisahan ang multiple casualty incident triage. Kung sa diin sila ang ginchekyar ang kada individual nga nagwa gikan sa train agod nga matumod kung sila ang nasamaran. Sang Biyernes, gipahayag sa US National Transportation Safety Board nga ila i-review ang subway operation sa New York kasunod sang insidente. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa hinampang, nag-abot na sa Manila si former National Basketball Association o kon NBA player Andre Robertson. Si Robertson ang magapakigbahin sa Strong Group Athletics bilang representante sa Pilipinas sa Dubai International Basketball Championship subong nga Enero. Naibaluan nga pag-abot sang anay NBA players matapos ang ginpost nga litrato ni Strong Group Athletics head coach Charles Chu kaupod si Robertson. Sa caption sa post sa social media site nga X, ginsulat ni Chu ang welcome to Manila at FlyDre21 nga nagatag sa X account sang anay NBA player. Samtang na-delay naman ang pag-abot ni 8-time NBA All-Star Dwight Howard matapos ma-delay ang flight sini upod kay Andre Blatche. Apang ang duha ang ginalauman niya makaabot sa Manila subong nga gabi. Magluwa sa 3 ka foreign players, magaupod man sa team si Mackenzie Moore. Kasubong man ang collegiate standout nga sanday Kevin Cambao, Francis Escandor, Allen Liwag, Tony Inot, kag Justin Sanchez. Samtang sa balita sa entertainment, ginkasal na ang entertainment host nga si Robbie Domingo sa iyang non-showbiz girlfriend nga si Mikey Pineda. Ginshare sa event band nga 3rd Avenue kahapon ang pila ka mga litrato gikan sa special day sang couple. Si Robbie ang nakasuksok sang barong Tagalog samtang si Mikey naman ang tuman katahom sa iya nga puti nga wedding gown. Madumduman nga ang couple ang na-engage sa Nobyembre tuig 2022. Nakaligad nga tuig si Mikey ang na-diagnose nga nagasupera sang rare nga sa isang autoimmune disease nga ginatawag dermatomyositis. Apang ginkumpirmar ni Robbie nga madayon ang ila nga kasal. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa gabi. Kagamay at makabumo kabugsa naman niya pagpangalagad diri sa Bombo News and Views Sunday edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 7 sa bulan na sang Enero sinitog 2024. Kag antes kita magtakop aton tanay panumbalikan ang aton mga headlines sa aton nga balita lokal. Simultaneous disposal of confiscated fireworks and pyrotechnics devices. Ginpatigayon sa Bacolod City Police Office kay Inasang Aga. Kalinisan para sa Bagong Pilipinas, activity madilagon nga napatigayon sa syudad sang Bacolod. Sila no nagdaog sang first placer sa 59 kg Junior Men's Classic Powerlifting Championship 2023. Isa ka pari nga isa man ka pulis nagapati nga hindi lang kabakod sa lawas ang kinahanglanon agud nga makaserbisyo sang maayo. Kaso nga theft batok sa nagkawat sang monstrance nga may unod nga balaan nga Sacramento na pasaka na. Sa balita national, Maharlika Investment Corporation President Rafael Consing Jr. suportado ang investment proposal sa NGCP. Former President Rodrigo Duterte ginpanginwala nga siya ang sa likod sa ginaligar nga ginapatigayon nga destabilization plot batok kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. DSWD budget sa 2024 nga para sa 4-piece pagagamiton sa retooling sa mga programa sang ahensya. Sa balita international, konsulado sang Pilipinas sa New York City ginpahayag nga wala sang involvado sa subway collision. Mga terrorism charges. Sa balita sa inampang anay National Basketball Association o NBA player Andre Robertson nag-abot na sa Manila. Balita sa entertainment, Mikey Pineda kag Robbie Domingo ginkasal na. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa gabi kag karon. Standby na makta sa masunod na programa ang Bombo Harana kigiban pa makaupod nato si Bombo Denver Quijano. Sa katapusan kami ninyo nangin tag balita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag Bombo Salty for the second person number 1 and most trusted region at country, Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo, kakaroon sa tama niya, Bombo News Analysis, yung padalas ng aton ba yung tagpanamati, pagbasahon ni Bombo Denver Quijano, may tigulo, Senior High Madula. Senior High, pabor ka bala dulaon? Inibala epektibo ko nga hilikoton? Inibala naging positibo ang gwa sa dugang duwa katuig kapag skwila?
Pila na nakatapos eskwela nga nag-agi senior high. Iban lisensyado na, ang iban madinanagod na sa pangabuhi. Kung sa diin senior high, diri kami ging tuduan. Sa college, ang curriculum nga hindi kami mamag-uhan. Kung ini dulaon, madamo gid makaluluoy. Mga maestra, ang abaga gid ang mag-uy-uy. Iban gusto mag-ubra sa abroad. Pero mas kwila liwat kay ang edukasyon hindi pabakod. Ang ini nga pangunahuna kag pananawan ging padala ni Pablo Quezon sang Manapla, Negros Occidental. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula
sang guya, blackheads kay iban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Bilog nga kalibutan, bilog nga Pilipinas, kag bilog nga taga Bacolod do. Subong, welcome sa aton nga palatuntunan, Bombo, Harana, kag iban pa. Subong ko po din yung tagpangalagad, ini si Bombo Denver Quijano. No, mayong gabi dira sa inyo sa aton nga mga Facebook live viewers, no. Sa subong aton ni nga basahon.
ang una-una gid nga nagpadala sang ilang nga pagpanamyaw diri sa istasyon diri sa Bombo Radio Bacolod, no? Palihog patukar sang ambahanon, ako ining kailo. Ini nga ambahanon halad ko sa akon nga mga utod, Helen Totoril kag iya nga asawa. Kay wala na kami nagkitaay kag ako nahidlaw na gid sa ila. Wow, no, nahidlaw na gid si nanay. Ang pagpanamyaw ging padala ni Nining Mahinay nga madamo gid nga salamat. At ini-play ang iya nga una-una nga request. Akong ining kailo. Ako'y ning kailo, mga naming katulad, subong isang pispis. Dili makalupad, kayang pakpaklinato, singkasang kasakit. Nalaya sa taghaw, sa duta mataktak, ang kailong pispis. Kayang kamandanan, sinilap sang gugma, ang tagipusoon. Kung ako humigda, nga buot tumulong, iyo ko limuno. Gugmang tinipigan, sa sulod sandughan, dayong ko napulayo. Apang awat lamang, kay dini mamati, isanan mong bumagulo. Kundi ikaw lamang ang makapaumpay sang kalipay napon. Gugmang walay patugsiling malapit, dali ka. Ining makaluloy ang kailo kong madughan. Sa lawot sang kagha nga imuging patumbayan, ining makaluloy kuligi tabangin nga dili malugtan. Sa lawot sang kagha nga imuging patumbayan, ining makaluluoy kuligi tabangin nga dili malugtan. Amuyad to ang ambahanon nga may tigulo nga ako ining kailo, no? Sa subong sa liwat ato ning ibasahon ang ikaduwa nga nagpadala diri isang ila nga pagpanamyaw, no? Bombo Mike, liog ko preparar sang ambahanon nga don't forget to remember, no? Ini ang ikaduwa nga request. Palihog ko patukar, no, sang ambahanon nga don't forget to remember. Ini ang nga ambahanon halad ko sa tanan ko nga kabataan kanday tuto bagto kag ang iyang asawa nga si Ging Elin, kag ang iyang kabataan, Nonong, kag ang iyang asawa si Marisa Bigil, kag ang iyang bana Bik Treni, kag ang iyang bana Arnel, kag ang akon nga bana si Dudong Sibilia, kag akon man nga mga amiga, kanday Stilita Honyo, Anabel Honyo, kag Jovel De Roca, kag Tiyay Lapatan, kag Joel. Mayong gabi dira sa inyo, no? Pagpanamyaw ging padala ni Nining Sibilia, madamo gid nga salamat, no. So mga kabombo, kamusta mo dira, no? Sa subong ang inyo nga tagpangalagad, no. So Bombo Mike, okay na? Aton pamatian ang ini nga ambahanon nga may tigulo nga don't forget me. Oh, my heart won't believe that you have left me. I keep telling myself that it's true.
to tell the stars above. Don't forget to remember me, my love. On my wall lies a photograph of you, girl. Though I try to forget you somehow, you're the mirror of my soul. So take me out of my hole. Let me try to go on living right now. Don't forget to remember me and the love that used to be. I still remember you. I love you. In my heart lies a memory to tell the stars above. Don't forget to remember me, my love. So amo adto ang ambahanon nga don't forget to remember, no? Hindi gipaglipatan ang panginumdom. Ano nga panginumdom naman? So, makadto naman kita subong sa aton nga mga greetings, no? Good PM, Bombodan. Please request ko Unchained Melody, no? Bombomay ka prepare tada sang palihog tada prepare sang Unchained Melody, no? Thank you gid ka good PM halin kay Lovely Longakit, no? Asa dalom naman niya mo ning good evening. Mayong gabi man dira, Sir Juart Mandangit Tones, no? Mayong gabi sa aton nga tagpalamati. Diri naman sa kay Bombo Mia, good PM, ma-request ako sang Historia di Onamor para kay Nanay Elsa G. Burao sa Barangay Crossing, Pulupandan. Kay Ari diri siya sa balay nagapamati gid sang Bombo Harana. Salamat gid Bombo Radyo Bacolod, no? Hali naman ini kay Gemma Filomeno. So mayong gabi dira Nanay Elisa Burao, no? Sa ang inyo nga mga request nga mga kantaton ini pang amat-amaton nga patukar. Ari ko diri sang ginalista ko ninyo nga mga request nga mga ambahanon, no? And ari naman, Happy New Year everyone. Bombo Radyo Harana, liog ko tukar sang Shadow of Your Smile kag happy birthday sa asawa ko. So halin ini kay Sir Elroy Aragona. So Sir Elroy, happy birthday, happy birthday dira sa imo nga asawa, no? Bumumay ko okay na dira ang aton nga kan. So mga kabombo, aton ini pamatian ang ini nga ambahanon nga may tigulo nga Unchained Melody. Oh, my love, my darling, I've hungered for your touch alone. Lonely time, and time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still mine? I need your love. I need your love. Godspeed your love to me. Lonely rivers flow to the sea, to the sea, to the
for me, wait for me. I'll be coming home, wait for me. Oh, my love, my darling, I've hungered for your touch. Oh, long, lonely time. And time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still mine? I need your love. I need your love. Godspeed your love to me. Oh, to me. So amo yadto ang ambahanon nga mitigulo nga Unchained Melody, no? So ato ni pagabuslan sang ini nga ambahanon nga Historia di on Amor, no? Bombo Mike, liog tada prepare sang amo na nga ambahanon. Magakado naman kita subong sa aton nga mga greetings, do. Mayong gabi, Bombo Radyo Bacolod. Mayong gabi man, Sir Eloni Yvonne Cañada, no? Kag maayong gabi man, Tita Glandena Ponce Quijano, no? Kamusta ka dira, Tita? Do ka maayo dira subong sa aton now? And good evening, Bombo Denver and Bombo family. Watching live sa SAG Integrated Farm, Barangay Inolingan, Moises Padilla. Happy blessed Sunday and happy trekking. So mayong gabi man dira, Tita Nini Grande, no? Ma'am Nini Grande, mayong gabi dira and happy blessed Sunday man. So kamusta mga kabombo ang aton nga Domingo? Kita blatan na nakasimba na. Idi ang una nga Domingo, no, sa sini nga tuig, first Sunday of the month and first Sunday of the year man, no. Good evening, Bombo Bacolod. Good evening, Bombo Bacolod. Kag sa imo man, Bombo Denver, maayong gabi man dira. Halin ini kay Mylene or Daniel Doctor, no. Pidi ako ka-request, ano ni Kao Carol. Thanks, Bombo Denver. Aton ini amat-amaton pa sunuro, no. Bombo Mike, okay na dira ang aton nga ambanon nga may tigulong nga Historia di Amor. Aton ini pamatian. A mi lado, corazón, en el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí religión. En tus besos yo encontraba el calor que me brindaba, el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Siempre fuiste la razón de mi
encontraba, el calor que me brindaba, el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura. Sin tu amor no viviré. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. En tus besos yo encontraba el calor que me brindaba, el amor y la pasión. Amuyad to ang ambahanon nga may tigulo nga historya dion amor, no. So aton ini bagabuslan sa ambahanon nga The Shadow of Your Smile. Bobo Mike, liog tada prepare, no. Subong magakadto kita diri sa greetings, no. Maayong gabi, Bombo Denver. Ginapangita ni Nanay Elsa Arcina Santalisay, si Bombo Mia kag si Bombo Dan. Hehehe. Kag nagapatamyaw sa imo, kag nagapa-request nga it's hard to forget, ka-cute ko no sa imo. Hala, ka-cute. Hala. Do, ginapa ko ni gayuhong makabasa sa nga comment. Pero maayong gabi dira Nanay Elsa Arcinas, no. Si Bombo Mia maayo na to ang pagpanyapon niya, no, sa ilang puluyan. Amo man si Bombo Dan nagapahuway-huway, nakapanahunay dito man sa ila kung sa diin ilang mga puluyan, no. So mayong gabi dira, no, sa kay Nanay Elsa, no, halin ini kay Ina Isabel. Mayong gabi dira sa inyo. Kag subong man, mayong gabi Bombo Denver, liog lang ko greet kay Mama Maria Fili Puerta Kimba, kag kay Papa Muroy, kay Lola ko Maring. Lola ko Maring diri sa Kalong-Kalong, Barangay Singkang Airport, no? Request lang ko Dadansoy o Kuring ni Nining. Salamat gid and God bless, no. Halin ini kay Nini, no. Mayong gabi dira, no. Mayong gabi ni Mandira Maria Feli Esperta Kimba, kag kay Papa Muroy, kag kay Lola Maring, no. And ariman mayong gabi Denver, pa-request ko sa ikaw ang kahat sa akin o kung lahat sa akin, no. Ang tanan nyo nga gina-request nga mga kanta, aton ini pang amat-amaton pa music, no. May mga listahan tadi aton ini pasundon, no, pasunuron tani kay parang tanan nga naga-request mapa music manalin sa sugod-sugod, no. And Bombo Denver, maayo heart. Gabi lang da, liog ko bigreet sa tatay ko si Armando Baygar Jr. Balangigay, Pontevedra Negros Occidental, Anchorage diri sa Cebu tayon. Mga 20 mabiyahe na kami. Madamo gid nga salamat Bombo Denver, no. And shoutout dira, no, ginatamyaw gid, no, si Armando Baygar Jr. Balanigay ni Leo Baygar. Pitsa 20 kuno sila mayayara na silang no biyahe. O papuli ni kung pakadto. Madamo gid nga salamat. Halin ni kay Leo Baygar, no. Kagsubong man, good evening Denver. Watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villaba Lopez, Flores, Talapuero family. Roland Evelyn, Nilson, Jufel, Lason, Minya, kag Johnny, Taglorin. Thanks. Dalin ini naman kay Roland Villalba. Mayong gabi dira sa inyo ang tanan nga ginapang tamyo di sa mga naga-comment, no?
And good evening, Bombo Denver. Ginagreet ko si Tita Grace Homen kag si Tita Cecilia Ilagan. Gina-request ko The Way It Used to Be. Wow, ano ning The Way It Used to Be, no? Thank you very much and God bless from Aldaba family, no? Mayong gabi dira, halin ini sa kay Aldaba Laysus Arakni. Buko nami sa nga pangalan sa Facebook, no? And ang inyo ginapang request sa luwat, ato ni na pang matamaton. Good evening, Sir Tamyawa. Kulang pamilya pamilya Miguel dira sa Hacienda Berta, Barangay Balabag. Salamat ali naman ni kay Nico Miguel, no? Nico Miguel do ka unique ni sang imo nga pangalan sa Facebook, do ka nami, no? So bumamay ko kay nadara ngaton nga ambahan non nga The Shadow of Your Smile. So ato ni pamatihan, no, mga kabombo. The shadow of your smile when you are gone will color all my dreams and light the dawn. Look into my eyes, my love, and see all the lovely things you are to me. Our wistful little star was far too high. A teardrop kissed your lips, and so did I. Now that I remember spring, all the joy that love can bring, I will be remembering the shadow of your smile. The shadow of your smile when you are gone will color all my dreams and light the dawn. Look into my eyes, my love, and see all the lovely things you are to me. Our wistful little star was far too high. A teardrop kissed your lips, and so did I. Now when I remember spring, all the joy that love can bring, I will be remembering the shadow of your smile. The shadow of your smile. Shadow of your smile. So, amo yadto ang ambahanon nga may tigulong nga Shadow of Your Smile, no. So, ato na prepara na magabulos nga kanta ang O Carol. Bumumay kay Leo kada prepare be.
Magkakadto naman kita subong sa aton nga mga greetings, no? Ang ginako na ani, hello Bobo Denver, daw si Daniel Padilla ka nga nagpulaw pa. Pa-request B iniibig kita, Roel Cortez. Thank you. Wow. Ining komento, no? Halin ini kay Bombo Mia, no? Para sa tagma palamatida naton. Mayo giniguro yung iya nga adlaw subong. Kay do ang request do niya ni iniibig kita, bo. Para ni sa imo nga partner. Sino ganang partner ni Bombo Mia ni man? And good evening, Bombo Denver. Lang kami ni Nanay Isabel, ga-monitor sa Victoria City. Bombo Denver, pis-pis nga bukaw kung may ara, no? So, sir, halin ini kay Edie Laos, no? So, sir Edie, mayong gabi dira, no? Kay Nanay Mansabel, mayong gabi dira, no? Sa Victoria. Sa ato ni napasunuron ang inyong mga request, no? Good evening, Bombo Denver. Greet ko kay Joel M. Roquiro, Glory, Rolando, Danoso, Charis, Paul, Gamboa, Maria Luisa, Avelino, Roldan, kag request ko bakas ng lumipas o kung alaada ay ikaw. Salamat Bobo Denver, halin kay Anisita Gamboa. Wow, no? Doon kasakit din isang bakas ng lumipas, no? O kung ang alaala ko ikaw. So, ang ini nga mga kanta, doon may mandumduman tanihaw. Bobo Denver, mayo lang din nga panyapon na ako. Halin naman ini kay Bombo Mia. Bombo Mia, bo? Di, wala kita da panyapon, da? Wala kita nga ako. Mayong gabi na, saliwat. And good evening, Bomodan. Ginatamyaw ko gali si Connie Positos and Family Positos. Pa-request na lang dayon sang song nga Kuring ni Nining. Salamat. Halin ininig kay Juvita Positos. To. Saliwat, ato nini matamaton lang ang inyong mga request, ha? Pwede lang kita makaulat-hulat sa makadali, no? Bobo Denver, good evening, palihog dandansoy. Ari lang kami sa Mansilingan, nagapamati. Salamat and God bless. Halin naman ini kay Rafael Senior Ombion. No, mayong gabi dira, Sir Rafael Ombion. No, dandansoy dumakasaot gid ko ni karon kung amo na ni ang mapatukar. And good evening, Bobo Denver, pa request. Ikaw ang ligaya ko. Ginagreet ko lang kasin Virgilio Hurulan. Kag Mrs. Ya Paterna Hurulan, Carmilla Alihis. Thank you, Gid, and God bless. Mayong gabi dira sa kay Elvira Gilogo, no? Ini nga pa tamyaw halin ini kay Elvira Gilogo, no? And ginagreet Gid ang iyang cousin si Virgilio Hurulan kag si Mrs. ni Sir Virgilio Hurulan nga si Paterna Hurulan. And good evening, Bobo Denver. Pa-request akon papa nga nagapamati. Subong kag permi nagapamati. Kami na lang mamungol sang radyo sa balay sa pagkatunog. Minsan. Bobo Denver all the way from San Enrique. Shout out kay Alan Villarus. Good evening. Ayo ba, no? Mayong gabi dira. Halin ini kay Analia Villarus, no? Mayong gabi man dira sa imo nga amay o kon imo nga papa. Miss Analia Villaros. Kaga shout out man si Alan Villaros, no? Mayong gabi dira sa San Enrique, no? Labot na ta San Enrique. Maylin or Daniel Docto, no? Kung di pwede ang Carol o perhaps. Amat-amaton na lang. Amat-amaton, yes. Okay lang kami. Subong great daw si Lolo Mododong Caballero. Halin na yun sa akon nga mismo nga tiya nga si Glandina Ponce Quijano, no? So mayong gabi dira sa kay Lolo Donong Caballero. Kagkaupod man, no? Sa dira sa may Villa Miramar 2 ang ako na dira nga makakatiyaan, no? Ginatamyaw tigid kamo kag condolence sa aton nga family. And mayong gabi dira sa inyo, no? Labi na gid kanday Uncle Binancio kag sa mga Quijano dira, no? Okay lang kami digra. Okay. Mayong gabi, Sir Denver, paliw ko greet sang akon nga bana nga si Gary Gaysa Gas nga nagapiyong-piyong gid pamati sang inyo nga mga matahom nga mga ambahanon. Madamo gid nga salamat from Ilupes, Silay City. Halin naman ini kay Nolita Villanueva Gaysa guys. O kung tsakto akong pang pronounce. Good evening, Sir Bombo Denver, no? Tamyaw ko sa pamilya Balsimo kag pamilya Kalagday. Request ko Pitbull Love, no? Ari naman din Pitbull Love. Yes, sir, ari na nakalista na ang Pitbull Love. Bali naman ini kay Rizal Balsimo. Pwede daw ka pa-request si Lolo mo Dodong Castilyong Buhangin. Bo, God bless. Yes, Tita Glinda, pwede gid nalista ko na direct bo ang Castilyong Buhangin ni amo ni ang permi man ang ginapamatian sang akon nga amay no nga subong sa Mindanao man kaupod man sila ni Tito Joffrey. Tita. Pwede daw ka pa good eve
Bombo Harana, kagiban pa, salamat. Alin naman ni kay Iloni Yvonne A. Kanyada. And good evening, mga London, watching from Kuwait. Wow, from Dayali, Anubgan, Nugis. No, mayong gabi dra, Daily. Oo. Kamusta dra sa Kuwait? Kamusta dra ang panahon naton dra? Medyo mainit o mabugnaw. No, good evening, kabombo. Paligot amyaw kay Lolo Taylok, si Bugan. Sa iya nga asawa nga si Mariposa. Kay Tatay Randy Abilay, kag Nanay Gamay sa Villa Dulid. Request ko tani isang kanta nga Walk Away. Salamat. Gidali naman ini kay Risa, si Bugan Abilay. Mayong gabi dira sa inyo, no? And last is, good evening. Bobo Denver, ma-request si Larry V. Filomeno sang kanta nga Sa Mata Makikita. Kay nagapamiti, gidi siya subong, paapas yang request. Salamat, Gidbo. Doon ka namin sa mata mo makikita. Anong makitaan sa mata? Ang mataho mo nga itsura o kung ang matamis mo nga ngayhum. No? Mayong gabi dira lahat sa inyo ni Ma'am Jimina. Bomba mic okay na dira. Ato nini pa music, no? Ang ambahanon nga may tigulo nga O Carol. I'm so young and you're so old. This, my darling, I've been told. I don't care just what they say. Guess forever I will play. You and I will be as free as a bird up in the trees. Oh, please stand by me. Thrills I get when you hold me close. Oh my darling, you're the most. I love you, but you love me. Oh Diana, can't you see? I love you with all my heart, and I hope we'll never part. Oh, please stay with me, Diana. Oh, my darling, you're my lover. Tell me that there is no other. I love you with my heart. Oh, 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 oh. Only you can take my heart. Only you can tear it apart. When you hold me in your loving arms, I can feel you giving all your charms. Hold me, darling, hold me tight. Squeeze me, baby, with all your might. Oh, please stay by me, Diana. Oh, please, Diana. Oh, please, Diana. Oh, Carol, I'm but a fool. Darling, I love you, though you treat me cruel. You hurt me, and you made me cry. But if you leave me,
I will surely die. Darling, there will never be another. Guess I love you so. Don't ever leave me. Say you'll never go. I will always want you for my sweetheart. No matter what you do. Oh, Carol, I'm so in love with you. Oh, Carol, I'm but a fool. Darling, I love you. Don't treat me cruel. You hurt me, and you made me cry. But if you leave me, darling, there will never be another. Guess I love you so. Don't ever leave me. You say you'll never go. I will always want you for my sweetheart. No matter what you do. Oh, Carol, I'm so in love with you. So amo adto ang may ambahan nun nga may tigulong nga Diana no. So pagabusla naman ni Carol sa mga bulos no. Okay na ni na prepare na ini ato ni pamatian naman si Carol no. Pero before kita mamati no. Don't Cry for Me Argentina, Bobo Denver kung may type pa. Yes, Mama Eileen or Daniel Doctor aton ginaya karon i-play ang Don't Cry for Me. Nga hibian gidabi no. So, good evening, kabombo. Palihog tamyaw kay Lolo Taylok, Sibugan, sa iyang asawa nga si Mariposa kay Tatay Radi Abilay, kag Nanay Gamay, sang Bilyadulid. Request ko tani sang kanta nga Walk Away. Salamat gidalin ini kay Risa, Sibugan, Abilay. No? Mayong gabi, Bombo Denver. Lihog ko tamyaw kay Nanay Vangeline Sinaon, kag tiyay Majet La Chica sang Alihis Bacolod. Subuman kay Tita Ismay Galve Gallarde kag Tita Luding Bernada sang Giwanon Nueva Valencia Guimaras. Halin ini naman sa kay Francisco Sinaon. No, mayong gabi dira sa inyo labi na gid kay Nanay Evangeline Sinaon, Tia Majet La Chica kag kay Tita Ismay Galve Gallarde kag Tita Luding Bernadas sang Giwanon Nueva Valencia. No, ginatamyaw gid kamo ni Sir Francisco Sinaon. No. Good evening, watching from Barangay Gimbalaon, Silay City ha. Mayong gabi mada Sir Linmar pagdato no. And daw si Daniel Padilla kakuno nga nagpulaw, batian lang man sa imo halin kay Pretty Mia. Pero ti ginibala no si Pretty Mia. Halin naman ini komento halin kay Mylene or Daniel Docto. Buka nami ginibala sa akon nga partner diri si Bumbo Mia no. Kay daw ako iya ginabardagulan. Paano nga nagdandel Padilla nga nagapulaw? So how much more kung wala ko nagapulaw, sino na lang ngayon ako ni Tsura? No, mayong gabi dira sa inyo sa liwat. Good evening, Bombo Denver. Shout out lang ko. Ari kami sa Silay. Great lang ko sa Haro family. Mayong gabi dira Haro family no. Halin ini kay Thel Haro. Mayong gabi, Bombo Denver. Watching here from EB Magaluna. Kaupod ang akon nga mama nga si Mama Tisay kag akon nga hinablos nga si Charlie. Ginapag-request ang mama ko ang Ukabuhi ni Victor Wood. Madamo gid nga salamat. Halin naman ini kay Jeneline Baba Jimeno, no. Mayong gabi man dira kay Mama Tisay no. Kag sa hinablos man ni Ma'am Jeneline nga si Charlie. Yes, ma'am, aton ini pa music. Ipatukar ang inyong naging request nga Ukabuhi ko ni Victor Wood. Kapamilyar sa kanta nga ni Victor Wood na ako lang nakilala si Victor Magtanggol. Jim. No. Good day, Bobo Denver, pa request My Way from Silay Bob. From Tel Haro. Yes, Bob Tel Haro. Ato nyo pa-play ang My Way, no? Ang akon nga alagyan kung sa Ilonggo pa. Pa-request daw si Lola mo Perning kag si Lolo mo Junior.
Amazing Grace, no? Mayong gabi dira, Lolo Junior, no? Kag Lola Perneng, dira sa inyo, no? Sa Miramar 2. Ato ni play karon ang ambahan nun, no? Kay isa ini sa manami nga ambahan nun, no? Para ini sa aton nga buhi nga Ginoo ang Amazing Grace, no? Maka-amaze gid ta sa matag adlaw nga grasya nga ang ginghatag sang aton nga buhi nga Ginoo. Bumamay ko kay na dira ang aton O Carol. So mga kabombo, ato niya pamatian ang ini nga ambahan nun nga may tigulo nga O Carol. So, amoyad to ang mga ambahan nun nga may tigulo nga O Carol, no? So, magabalik kita mga kabombo pagkatapos sa mga importante nga mga pahanumdom. Standby! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Kabalik na kita sa aton nga palatuntunan, bombo, harana, kag iban pa. Oras, alas 7:41 na sang gabi, Enero 7, tuig 2024, no. Bombo Mike, ato niya na palihog i-prepare ang magasunod nga sunata o kung nambahanon nga may tigulo nga it's hard to forget, no. I-prepare na ni Bombo Mike, no. So subuman makadton man kita sa aton nga mga shoutout. Watching you live, Bobo Denver. From Sambuanga, kaupod sang imo nga pinalangga nga amay. Mayong gabi dira, no, Tito Joffre Baynosa, no, kagay sa akon man nga amay nga nagapamati dira subong sa Sambuanga. Kamusta ang inyo nga biyahe? Okay man lang ayan, di man balod sa dagat. Sana ka mo mapuli, do gidlawon gini si mama sa akon nga amay sinimo. And shout out ni, no. And Bombo Denver, good evening. Ginatami ako gid dira sa Kanluyan si Palay. Sila ni Esther, Aming, Estela, Joy, Danilo, Inday Bella. Labi na gid kay Don ang nagapanamyaw halin kay Blue Alera diri sa si Palay, no. Mayong gabi dira sa tanan nga gipang tamyaw, no. Good evening Bombo Denver kag sa tanan nga nagapamati sa taga Moises Padilla, sa Sait Family Battalion, Family de la Cruz, Family Magbanwa, kag Family Salamat. Magbanwa Family, no. Salamat, request ko bilanggo ni Pirot, watching from Baguio City. Wow, ma'am. Ini nga shout out no halin kay Sir Antonio Marita Sait, no. So kamusta dira sa Baguio, sir? Matugnaw daw ako no ayan ang panahon. Mayong gabi dira luwat sa inyo, no. And good evening. Ginatamyaw ko lang ang Family Donasco,
Anton Dukan, Gador, Zerodo, kay Lai, kay Papa, no, nga gapamati subong si Rene Donasco. Anton Dakan, kag sa manghud ko nga si Tyron. Salamat gid. Halin ini kay Sharon, no. Mayong gabi dira sa tanan sa inyo, no. Bubumay ko kay na dira ang aton nga ambahanon nga may tigulo nga it's hard to forget, no. So aton ini pamatian. So much, ikaw akong pinalanga. You're the only one sa dughan ko kapag nag-iya. I miss you so kung hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nagakagha. Promise me nga ako lang ang tanan. Until the end, imo ako pagaunungan. Where are you now? Nga ako gintalikdan. You left me alone. Ano gid ang kabangdanan? Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. Hindi ka gid malimot, you're always in my mind. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pamatuod, you bring the sorrow in my life. Pagkabatunon ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. So amoyad to ang ambahanon nga may tigulo nga it's hard to forget. O ano gid ang kabudlay ko, no. Nga kalipatan naton, no. So ang aton bilang nga mga loved ones, no. O kon nga mga pinalangga naton nga mga nagtaliban na. So kabudlay man ginatod sang kalimtan. Kay bangon na ina naton nga ginpalanggaan. Bumbumay katon ni na preparanda ni ini nga ambahanon nga ikaw ang lahat sa akin, no. Samtang ginaprepara ni Bombo Mike, makadto kita sa pagpanamyaw. Shout out mayong gabi Bombo Denver, no. Pa-shout out man da bi kay halin kay Ray Ray. Di way da duty, wala gid da kapida. And mayong gabi dira sa imo no. Kung kaupod man da kung sino man ang imo kaupod nga mga tagpalamati.
Good evening, ginatamyaw ko lang ang Vicentino family, lalo sa tatay ko nga si Ruben Vicentino. Pa-request ako Bombo Denver, ako ay namunit by Pirot. Halin ini naman kay Rensom Vicentino. No? Anong ginabunit ni Pirot ni Manang tilapia bala na ini or kung ini isa ka Bulacan? No? So, okay na ba mamahik ang aton nga kan? So, aton ini matamaton ang aton nga mga ambahanon no sa diri pagpa-play kay para pasunod lang kay hindi man lang ini pay nagusto lang ang pagpa-play mo. So, aton subong nga pamatian ang ambahanon nga may mga tigulo nga ikaw ang lahat sa akin. Sa akin, kahit ika'y wala sa aking piling, isang magandang alaala, isang kahapon, lagi kong kasama. Sa akin, kahit ika'y di ko dapat ibigin, dapat ba kitang limutin? Paano mapipigil ang isang damdamin kung ang sinisigaw ikaw ang lahat sa akin? Kung hindi ngayon ang panahon upang ikaw ay mahalin, bukas na walang hanggan do'y maghihintay pa rin. Ikaw ang lahat sa akin, sa may kapal aking dinadalangin, dapat ba kitang limutin? Paano mapipigil ang isang damdamin kung ang sinisigaw ikaw ang lahat sa akin? At kung hindi ngayon ang panahon upang ikaw ay mahalin, bukas na walang hanggan, hanggang matapos ang kailan pa man, bukas na walang hanggan, do'y dapat kitang limutin? Paano mapipigil ang isang damdamin kung ang sinisigaw ikaw ang
So amayad to, amay tigulo nga ikaw ang lahat sa akin mo. Do ka nami sa nga ikaw ang tanan sa akon, no? And bombomay katon lahat ang prepare dira no, iniibig kita, no. Ama na aton ya ikabulos nga ambahanon sa sining gabi, no. Oras Philippine Standard Time, 6 minutos na lang ang nabilin para mag alas 8 na sining gabi sa tuig 2024 Enero 7, no. Mga kadto kita sa mga greetings, no, kag shoutouts diri. Pugan. Naulihi ko ba? Amo ni gali oras ang nga programa. Dexter Maloko, you know the drill, no? Pa-shoutout kay Papi. Papi ano ni? Papi Chulo. Halen kay MM, no? Boss MM ni Yogi ni mo. Bomba Denver pa-shoutout kay Cristbal from Cadiz City, no? Sparkle, kamusta ka na dira? Ang kapid sang akon nga manghod. Halin naman ini kay Kate Ronsales. Boss, si Kate Ronsales na yun, ang gina-shoutout ng diligad ni Mia. Subong naga-comment na, no? Ngayon gabi dira sa inyo, no? Sa kung sino man dira ka-upod ninyo, subong nga nagapamati. Gid sa palatuntunan nato, no? Hi, Papi Denver. I mean, Bobo Denver. Crush kay bala ni Dexter Maloko. Heart man sa AMM. Ikaw ang kadungol lang gid, no? Bobo Denver, pa-shoutout kay Chelsea Jai Benyobon, John Vincent Sigubia from Cadiz. Jahay. Kamusta ang lagaw sa bantayan? Way gintada, biskan balas lang. Amo man ang sa kay Jimboy. John Vincent Sigubia, all the way from Jimboy, no? Mayong gabi dira sa inyo, no? Sa inyo dira kaupod mas nami nga pagpanyapon dira sa Tito Rods, no? Hi, Bobo Denver, basi pwede ka pa-shout out sa mga abyan ko da sa The Land of the Star and FM. CSMM, shout out tagida, no? Bobo Denver, pa-shout out kay Kate Ronsales. Sa iya pagpuli sa Bacolod, kabay pa nga gahalong sa yes kabay, no? Nga magahalong si Kate pabalik diri. And tani, paminsaron niya nga dugay-dugay ang last trip na sa series pa kadto diri sa Bacolod, no? Kay base magamba naman sa nga gasakay sa ara pa lang sa gali Subo, ara pa lang sa gali Japon sa may terminal, no? Kate, agi paghalong sa imo nga biyahin, no? And Bobo Denver ton, shoutout ko na hambal ng Dexter Maloko. Mga volume 95.9, no? Hello, bro. Tay musta ang jogging ta kagain na, no? Gusto umayo ning pulu pabalhas ta haw. Bobo Denver, yes, MM ano aton? Pa-shoutout gali kay Nanay namon Adela Ronsales, do. Hello Nanay Adela, kamusta ka dra, no? Dra sa may bangkiruhan sa syudad sang Bacolod, do gapamati. Nami ginagapamati gini si Nanay Adela mo. Kilala ako gali. Mayong gabi dra nay, no? Good evening, Bombo Denver. Ginatamyaw ko lang gali ang akon nga lovely lola Nanay Sing nga always gid nga nagasubaybay ka nagapamati sang Bombo Harana kada Domingo. Kag palihog play sang ambahanon nga mundo ko'y parang langit. Thank you gid. Inihalin sa kay Jojelyn Halandoni season, no? Mayong gabi dira Nanay Sing, no? So sa ako na inyo per mega kaupod do sa Bombo Harana kada gabi sini nga Domingo, no? Kabay inyo manami ang akon nga tingog. Kay daw damo ginagahambal. Ang akon ko nga tingog perti kadalom, yung tsakto na bala. Daluman magid kamoyhan. Good evening, Bombo Denver. Ari lang kami nga nagamonitor sa Purok. Ilang-ilang dulid. Tamyaw ko, Romar, Arivalo. Kag Janjan, Arivalo. Halin naman ini kay Rosemary Malapitan, no? Boba Mike, okay na dira ang aton nga ambahanon nga may palatuntunan. Iniibig kita. Sa dumadumduman ko ni inigid ang request, no? Ni Bombo Mia, no? Aton ni pamatian. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay napapalis
minsan. Dahil bang puso ko'y labis na umiibig sa'yo. Hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko? Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para pang hangin na kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para pang hangin na kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para pang hangin na kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. So amo yadto ang ambahanon nga may tigulo nga iniibig kita bo si sando dumako sa liwat no si Bobo Mia gini nag-request sang sini nga ambahanon no. So para iniguro sa iya nga partner no. Kay do ka lovely gid sila nga couple no. Sa liwat ng mayong gabi dira sa aton nga tagpalamati diskan sa diin man nga bugos nga Western Visayas kag bugos ka Pilipinas kag bugos nga kalibutan no. Sa may nabasahan ko di kagainang no watching from Kuwait pa to no ang iban ara sa Baguio no. Bobo Mike aliw ko da prepare sa next nga bakas ng lumipas no para aton ini pamusikan dugay-dugay and padayon kita gihapon no sa pagpangalagad sa diri sa Bombo Harana kag iban pa no 3 minutos ang nakalipas sa takna nga alas 8 Enero 7 to 2024. Bombo Mike okay na dira ang aton pan. So samtang ginapreparar ni Bombo Mike no ang mga ambahanon dira nga aton iga play diri gina shout out ko kay Arlan Alob Alon sabi no pinalangga gini ko no si Richie Lynn
maninggo, wow, grabe. Basta mga lovers, no? Lupig ko kung perdi ko di perme, basta lovers ng istoryahan, no? Okay na ba, Mike? So, ato nini pamatian, no? Ang bakas ng lumipas. Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisin mo pang maglaho sa mundo. Gabi at araw ay lagi nalang ako ay nagdarasal, at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik at hiray. At kung ito ay wala na, at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Gabi at araw ay lagi nalang ako ay nagdarasal, at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik at hiray. At kung ito ay wala na, at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. So amo yan to ambahan nun, no? Nga may tigulong bakas ng lumipas to. Bo ano ginagawa sa Ilonggo ang bakas do inagyan, no? Lumipas na nagtatapos na, no? Bobo may gato na i-prepare, no? Alaala ay ikaw. Kung nami bila sa mga ginapang request diri sa ato do sa ato mga kabombo, no? Nga do ka memorable mablang ang mga kanta person na ang bakas ay lumipas. Kung si Papa sa una magasunlog kay Mama, amoy direct na pa music, ang mga karaan ng mga music. Pero ako man sa una, no, hindi mo ko nanamian sa mga karaan ng mga music. Pero samtang nagadako, ako gatigulang magid batunon ang kamaturan, gatigulang nanamian man sa mga ambahan nun nga iya ko no kapang tigulang, no. Baari kita sa mga shoutout, no. Good evening, Bombo Denver. Present naman kami, lalo na si Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, Banaco, Sandro Ginsatao, TP Roming, Salinas, Kagnong Cesar Asildo, request ko, babe. Salamat, gid, no. Mayong gabi dra, Ma'am Cora Flores Ginsatao. Mayong gabi man dra kay Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, Sandro Ginsatao, ang bana ni Ma'am Nilia, no. Pasalamat naman ini Ma'am Maylin Doctor, no. Salamat gid Bombo Denver kag Sir Kim. Basi may request ka pa. Aton inapasunuro ng tanan nga mga request. Why ginaiya problema, no. Bombo may ko kay naton ra
nga aton ambahanon nga may tigulo nga alaala ko ano rin alaala ay ikaw ano niyang panumduman ko ikaw o kung gakadumduman ko ikaw ano man ako biba sa magamba kang madumduman ang ano man no and dira aton ini nga pamatian kay madamo pa nga nagaraya nga mga request nga mga kanta diri sa palatuntunan nga bombo haran na sa gabi. Bubamay ko kay na. Ato ni pamatian na may tigulong alaala ay ikaw. Malilimutan ko pa ba aking mahal ang maligayang araw nating nagdaan habang ako'y nag-iisang nalulumbay ang alaala ay ikaw ang ating suyuang walang kasing tamis sa gunita pala ay ubod ng pait ang nagtampong pag-ibig mo'y di ko batid kung minsan pang magbabalik kaya wala nang nalabi sa dibdib ko kundi ang alaala ng pag-ibig mo asahan mong hindi ka na mawawala dito sa aking gunita malilimutan ko pa ba aking mahal ang maligayang araw nating nagdaan habang ako'y nag-iisang nalulumbay ang alaala ay ikaw habang ako'y nag-iisang nalulumbay ang alaala ay So amuyad to ang ambahanon nga may tigulo nga alaala ay ikaw no. So base sa liriko sang kanta bla alala kong siya kunuga kami nga one. Ang madumduman niya siya lang no. Gabay ang iba no. Kung aming nga one no, ang madumduman ang mga pinalangga man no. Bubumay kato ni prepare ang next naton nga kanta is Dandan Soy no. And makadto naman kita sa shout out diri okon sa pagpanamyaw. Pwede ko da ka request mabugnaw ang lasang, sir. Yes, halin ini naman kay Renz Eras no. Magambal ka mabugnaw nga lasang. Do ano na inang nang matugnaw nga ano na inang forest kung sa English pa no ang forest mabugnaw nga lasang. Bubamay ko kinadira nga ton nga ambahanon nga Dandan Soy. Ay aton ni play dugay. Okay na yun. Ato na yung pamatian ang ambahanon nga mitgulo nga Dandan. Dandan Soy bayan ta ikaw pauli
Galing kung ikaw hilaw, ang payaw imo lang lantaw. Dandan soy kunin mo apaso, bisan tubig di magbalong. Ugaling kung ikaw hawon, sa dalan magbubon-bubon. Dandan soy payaan ta ikaw, pauli ako sa payaw. Ugaling kung ikaw hidlaw, ang payaw imo lang lantaw. Babay, dayo baba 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 baba, do baba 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 baba, So muyad to ang ambahan no nga may tigulo nga dandan soy. No, Bombo Mike ato na next nga ay pa-play no. Ang ikaw ang ligaya ko sa dira ato na pamatian. But before kita magpamati no, magabalik kita sa pagpanamyaw diri. Halin naman ini kay Sir Amrafael Senior Sir Ombion o Senior Ombion. No, Bombo Denver, thank you for playing. God bless sa gwao. O kung gwapo ni mo. O kung sa gwapo nga host sa Bombo Harana. Bo ang yuhom ko sir, kita mo do kadagko gidso mo. May gabi dira luwas sa inyo no. Sa aton nga tagpalamati sa Bombo Harana kagiban ba pidigid ka mo maka-request ang inyo nga gusto nga ipa-play o kung gusto nyo man nga igatamyaw ang inyong nga pamilya o kung nga mga loved ones man no. Aton ginakalipay ko nga paggabasahon ang inyong nga mga request kag mga kanta no nga gusto pamatian subong nga gabi. So aton ni pamatian ambahanon nga may tigulong ikaw ang ligaya ko. Ligaya ko, panaligan mo, o giliw ko. Ngayon at kailan pa man, ang aking pag-ibig di magbabago. Ikaw ay umasarin sa suyuan ay di magtataksil. Kahit buhay ay makitil, ang aking pagsuyo'y di magmamali. Lahat ng hanap ko sa buhay, sa'yo ay aking natagpuan. Kaya iyong paniwalaan na labis
sa kandungan mo, parang nasa langit ang sarili ko. At sa habang may buhay, ang puso ko ay tanging sa iyo. Sana'y panaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Lahat ng hanap ko sa buhay, sa'yo ay aking natagpuan. Kaya iyong paniwalaan na labis kitang minamahal. Ikaw ang ligaya ko at siyang lahat sa buhay ko. Kung nasa kandungan mo, parang nasa langit ang sarili ko. At sa habang may buhay, ang puso ko ay tanging sa iyo. Sana'y panaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Sana'y panaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. So amuyad to ang ambahan nun nga may tigulong ikaw ang ligaya ko. So ako manong kung may ara lang nga miga. So siya man ang ako nga kalipayan no. Pati Bombo Mike atunda next nga ay pa music no. Ang minsan. Tada pagabulos but magabalik kita no diri sa pagpanamyaw no. Bomodan, good eve, pag-greet lang sa apo ko nga si Ace sa iya nga birthday, 6 years old, kag sa umangad ko nga si John Lee sa buwas nga adlaw sa ila nga birthday, no? And halin ini kay Ma'am Tisa Bolivar Ihar, no? Happy birthday, ma'am, sa imo nga apo kag sa imo nga bayaw, no? And solid listener ginisa ko, no? Sino ni? Oo. And John Lee. Apo ko sa liwat, no? Si happy birthday sa para sa buwas kay Ace kag sa 6 years old sa buwas sa umagad naman ni ma'am nga si John Lee sa buwas nga adlaw ilang nga mga birthday. Happy birthday sa ila. God bless, Bamudan and more power sa inyo nga program. And Bombo Denver, ipa-shoutout ko lang ang ako ano ni. And Bombo Mike, ready nato na ay pag-play. So sa subong pagabalikan naton ang dini nga mga pang panamyaw, no? And pagkatapos lang sa sini nga ambahanon nga may tigulong nga minsan. Minsan sa may kalayaan tayo'y nagkatagpuan, may mga sariling gimik at kanya-kanyang hangad sa buhay. Sa ilalim ng iisang bubong, mga sikretong ibinubulong. Kahit na anong mangyari, kahit na saan ka man patungo, ngunit ngayon kay bilis maglaho ng kahapon. Sana'y huwag kalimutan ang ating mga pinagsamahan, at
sakaling gipitin ay laging iisipin na minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan. Minsan ay parang wala nang bukas sa buhay natin, inuman hanggang sa magdamag, na para bang tayo'y mauubusan sa ilalim ng bilog ng buwan. Mga tiyan natin walang laman, ngunit kahit na walang pera, ang bawat gabi anong saya. Ngunit ngayon, kay bilis maglaho ng kahapon. Sana'y wag kalimutan ang ating mga pinagsamahan. At kung sakaling gipitin ay laging iisipin na minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan. Minsan ay hindi ko na alam ang nangyayari, kahit na anong gawin, lahat ng bagay ay merong hangganan. Dahil ngayon, tayo ay nilimot ng kahapon. Hindi na mapipilitan buhay ng ating pinagsamahan. Ngunit kung sakaling mapadaan, baka ikaw ay aking tawagan, dahil minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan. So amuyad to ang ambahanon nga may tigulo nga minsan minsan sa may ano na ang liriko sina do ka nagmi man sina ba. Bumamay ka liog ta prepare sang Kastilyong Buhangin nga pag sunod naton nga iga play mga kakadto naman kita subong sa aton nga pagpanamyaw sa diri lang aton di basahon no. Bobo Denver, ipa-shoutout ko lang akon nga lola. Si Lola Nioning sang Espinos Village. Kay solid listener ginisa. No, halin ini kay Peter Adrian Suela Tingson. No? Mayong gab-idra sa imo Sir Peter kag sa kay Lola Nioning man. No? Mayong gabi, Bobo Denver. Ginatawa patamyaw ko si Mama Ditik kag si Chay Rindi nga nagapamati sa lanutan kag sa lawud. Maayong gabi dira sa inyo Ma'am Ditik kag Chay Rindi, no? So mas maayong gid nga gapamati. Basta may mga request kamo, no? Halin ini kay Ina Isabel, no? Mayong gabi. Mayong gabi, Bobo Denver, watching from Melbourne, Australia, from Randy. Sir Randy, no? Kamusta dira ang sitwasyon sa Melbourne, Australia? No, mas nami ginaguro ko makakadto ko sa Australia kuguson. Kung gid ang mga kanggaro hindi gani abahon o kung mapaaba man ko sa ila, pati lang no? At ginatamyo ko man dira, no, si Sir G-Boy Jan Roderogion, no? Maayong gabi dira sa imo Sir G-Boy. Kamusta ang pagbiyahe naton? Hinahinay lang sa pagpadalagan, no, sa salakyan kag
halong sa pag-drive no kaga permigid ibutang ang kamot sa aton nga kamot langhid no. And Babadenberg na tamyaw ko sila ni Biggie, Liling, Japti, labi nagiyed kay Munet. Ang gapanamyaw si Mikayo o kon Mitio o Mikayo from Japan. Wow, from Japan naman no. Kamusta dira sila sa Japan no? Alin ini kay Blue Alera no. Bumbumay ko kini dira ang aton nga ambahanon nga may tigulo nga Kastilyong Buhangin. Every time bala nga mabatian ko ang Kastilyong Buhangin, madunduban ko ang sa Boracay na nga ang ilang nga mga castle, Sun Castle ano. Amo na yan. Amo na ba si ang ilang nga gingkuhaan sang ideya nga para matiguluhan ang ini nga ambanon. Adto nini pamatian. Minsan ang isang pangako'y maihahampin sa isang kastilyong buhangin. Saktan, dupok at huwag di masaling guguho sa ihip ng hangin. Pagmamahal ang siyang kalaban niyang mortal. Kapag dalang pasikay nahagkan, ang kastilyo ay nabubuwal. Kaya't bago natin bigkasin ang pagsintang sumpa sa minumutya sa diwa't gawa, pagkaisipin natin kung pag-ibig ay wagas. Kahit pa magsama ng landas, minsan dalawang puso'y nagsumpaan, pag-ibig na walang hanggan. Sumpang kastilyong buhangin pala, pag-ibig na pangsamantala. Kaya't bago natin bigkasin ang pagsintang sumpa sa minumutya sa diwa't gawa, pagkaisipin natin kung pag-ibig ay wagas. Kahit pa magsanga ng landas, minsan dalawang puso'y nagsumpaan, pag-ibig na lang hanggan. Sumpang kastilyong buhangin pala, pansamantala, luha ang dala. Yan ang pag-ibig na nangyari sa atin. Gumuhong kastilyong buhangin. So moyad to ang ambahan no
nga may tigulo nga kastilyong buhangin. Magabalik kita sa aton nga palatuntunan nga bombo harana kag iban pa para sa importante nga mga pahanondom. Standby! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunahan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang... Kita sa aton nga palatuntunan, bombo, harana, kag iban pa. Bombo Mike, liyog tada preparar no sa ini nga ambahanon nga pet po love. Kung may pet po love, nara, do wala, mabot lang. And balik kita sa aton din nga mga pa-shoutout o kung patamyaw. Nalin naman yung Bombo Denver, kagwapo kuno sa imo, daw si Piolo Pascual ka. Kuno, hambal sa akon nga Lola Telma. Ay abaw no. Piolo Pascual daw. Hello dira no Lola Telma, mayong gabi dira alin ini kay Blue Alaera no. So kamusta? Kamusta ka mga kabombo no? Nakapanyapo na bala ang tanan? Busog na bala? Kaya pinamati kita sa mga ambahado diri sa Bombo Harana no. Kaya para do mga pahunay-hunay samtang nagapamati sa mga ambahanon kinaraan man o kon latest nga mga kanta no. And standby kita no. Ato nini pamatian ang ambahanon nga may tigulong Pet to Love. And yes, no, sa liwat may hindi kayo nga gawin pa shoutout diri ko. Shoutout ko no sa kay Jesse Mercurio, kag kay Arvin Orca, kag kay John Mark Sargado no. Ini ang akon nga mga suod nga mga classmates ang ako sa eskwela pa Koloy hiyon no. And good luck sa mga classmate ko nga magakuha sa iyang board exam no, LPT no, LET o licensure examination exam para sa pagka-maestro or maestra no. Ako din ang mga classmates. And shout out si Jason Bayona no, hambala nga may gahulat di nga lago saya. Bao Jason Bayona no, ang lago mo ko no, gahinulat na to sa imo. Palihog na ko doon niya laban no. Para hindi na madugayan kag kabalo na kita kung ano kahamot ina o masimutan no. So pagkabalik kita sa aton nga ambahan no, pagkatapos ni isang isa pag shout out si Rona May sa Torno Love Romel Angelo Tanghal. Wow, gabi gid si Black Jollibee no. Rona May sa Torno ga uyab na kita no. Sa kanday love ya gani ko katama si Romel Tanghal no. Bobo Mike do ka nami gini sa ambulos nga music no. May tigulong sa mata mo makikita no. Naliog lang kita preparar bla. Kay do nanamian man ko sang sininga ambahan no. Sa mata mo makikita. Ang ano nga makitaan sa mata? Ang kagwapa sang imong nobya, ang kagwapo si imong nobyo ukon ang matamis mo nga mga yuhom no. Dili kita atong magabusda no, gwapo ka daw Bobo Denver.
hambal sang bata ko nga si Tyler Jan Kadagat. Talin ini kay Myra Resguardo, no? Hello dira Tyler Jan Kadagat, no? Maayong gabi dira sa inyo. And maayong gabi man, no? Ma'am Myra Resguardo, no? Wow, do ka nami gidla din mabasahan mga amo nga komento. Do gayuhom. Do ka dagko gid sa akon gayuhom no ko makit-an ninyo. So, subo nga to ni pamatian. Ambahanan nga may tigulong mo sa mata mo makikita. Bang ako ay tanungin, kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin na mahal kita at wala nang iba, basta't mo't makikita sa aking mga mata. Kailangan pa bang ako ay lumapit at sabihin sa'yo ang laman ng dibdib, na mahal kita at wala nang iba, basta't mo't makikita sa aking mga mata. Sa tuwing magtatama ang ating paningin, sa mata makikita ang aking damdamin. Sa tuwing magtatama ang ating paningin, sa mata makikita ang aking damdamin. Kailangan pa bang ako ay tanungin, kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin, na mahal kita at wala nang iba, basta't mo't makikita sa aking mga mata, basta't mo't makikita sa aking mga mata, basta't mo't makikita sa aking mga mata. Amuyad to ang ambahanon nga may tigulong sa mata mo makikita. Sa ginapamatian ko balang liriko, no? Ano gibla makitaan sa mata? Kay para aton ni na himutaran, no? Apo Mike ang aton ini pagabuslan nga ambahanon. May tigulong nga Don't Cry for Me Argentina.
no? Ano ni nga kagay na sa mata mo makikita subong hindi naman ka magluha. And kadto kita balik sa aton nga panamyaw, no? And shout out ko o kung ginatamyaw ko ang akon mismo man nga tiya nga si Jocelyn Quijano nga all the way from the Manila. And nagapamati gid sa subong mayong gabi dira sa inyo. Tiya kag mayong gabi man sa makaupod mo dira sa inyo balay kung sino man dira ang imo kaupod. Subong nga makatiwan ng mga katiya mayong gabi dira sa inyo tanan. And Bombo Mike, okay na nga aton nga wala. Ang ato naman na next nga song is Amazing Grace, no? Ang ging request ni kagaina sa akon nga kalulahan, no? Ni request ni gano kagaina ni Lola Perning, no? Kag Lolo Junior na kagaina or asa sa subong sa Villa Miramar 2 sa syudad sang Cadiz, no? And liwat gonna shout out, no? Shout out liwat kay Ryan Axel Franco nga nga ara sa Manila, hidlaw na kami sa iya. Ryan Axel, hidlaw na ang kanday Ruth, kanday Mickey, kanday Mickey kag si Jason Bayona sa imo, nga rakadaan sa Manila. Kamusta ka dira? And kabay mas maayo ang imo nga kahimtang dira, and as well as ang imo nga pagskwela man, no? And nalipay ko sa inyo nga pagberkadahay nga biskan tatlo ka mo o apat ka mo mga lagyo o kung naglainay nga eskwelahan, parehas ka mo sang kurso nga ginakuha nga isa man ka maestro o kon maestra, no? Shout out dalin ini sa kay Ruth Quijano na man, no? And ato nini pamatian ang next song nga may tigulo nga Amazing Grace. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood His mercy reigns, unending love, amazing grace. The Lord has promised good to me, His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood His mercy reigns, unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior is ready.
Amazing Grace. Amuyad to ang manami nga ambahanon nga may tigulo nga Amazing Grace, no? So pagka-amaze gid ang ina nga ambahanon, no? Kaya amazing gid ang grasya sang Ginoo sa aton sa matag adlaw. And sa aton nga next song is may ara kita dira Bombo Mike nga Talking to the Moon. Kung may ara aton ni na chikaron kung may ara, no? And ginatamyaw ko ang akon nga pamilya all the way from ara dira sa Cadiz City, no? Ginagapamatigid ang akon nga iloy nga si Teresita o kon Mama Terry Kihano ko pudra akon mga kamanghuran man, no? Maayong gabi dira sa inyo man, no? Sa akon man mga utod, kamusta kamo dira? Kapanya po na? Oo, no? Kabay, maayo lang ang kusog sa pag ubra sa matag adlaw kapag halong kamo dira permi man, no? And shout out man, no, kay Roxanne Lee Baras, Baras. Why gid chismis mangkot zero na may sa Toronto Bao. Ang ini nga mga magbarkadahay manamian gid ni sa mga chismis, no. Bumabay kung ang wala ang Talking to the Moon, ang kuan na lang. Mundo ko'y parang langit, no. Aton ini bati subong gabi diri. Ang mundo ko'y parang langit. Umano, kung paminsaron naman gid, ang mundo ko'y parang langit do kung aton tulokon ang kalibutan diri langit man gid. Depende sa pag-apresyar sang tawo kag pagtulok sang tawo, no, nga kung ini aton ginatulok nga negativity bala. Which is hindi ta ma-apresyar ang kanami sang kalibutan. Pero kung nagatulok lang kita sa positivity way, langit man gid matuod ang kalibutan, no? Kung kita gina-apresyar naton ang nature and as well as mga bukid na bala. Persubong sa akon nga background do, kanami no sa golden hour hapon, no, hapon na akon nga background, no. So subong aton ni pamatian ang bahanon nga may tigulong nga mundo ko ko'y may parang langit. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako ay magkawalay, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa, kapag ikaw sa akin ay mawawala. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong iyo,
Ang puso ko'y iyo at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. So amo adto ang aton nga ambahanon nga may tigulo nga mundo ko ay langit na, no. Oras alas 9:01 na sang gabi, no, sang Enero 7 tuig 2024, no. Sa liwat madamo gid nga salamat no mga kabumbo sa pag-upod sa akon sa sini nga palatuntunan bombo harana, no, sa gabi, no. And always gid nga nagakalipay ko nga ako nga magaserbisyo sa inyo nga magakaupod sa kada Domingo ninyo sa diri sa palatuntunan nga bombo harana kag iban pa ang inyong tagpagpangalagad ini si Bombo Denver Quijano para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
prutas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagibalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsa sa krus na manaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan.
gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga nagatan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga anak sa langit, na binagidyattong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutan nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sa imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga gintudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society.
Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.